effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, Petsa 1. Una nga adlaw sang Disyembre sini nga tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 24 kaadlaw na lang nabilino kon 24 days to go before Christmas.
Kagkaroon, sa ilo naman kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal, pinuno sang 303rd Infantry Brigade nagapati nga lain ang katuyuan sang National Democratic Front sa gilayon nga pag-ako nga consultant sang grupo ang napatay sa engkwentro sa Kabangkalan. 7 ka bulan nga lapsag nga babayi patay matapos nalapakan sang truck sa Banwa sang Binalbagan. Sa balita nasyonal, mga eksperto nagapanugyan sa mga Pilipino nga magpatigayan sang Christmas party sa open areas. Officer in charge ng Department of Health nagbisita sa Disease Control Agency sang South Korea. Sa balita international, South Korea nagpalupad man sa mga fighter jets matapos magpalapit ang Chinese kag Russian warplanes. Former leader sang China nga si Jiang Zemin nagtaliwa na. Sa balita espesyal, mga pumuluyo sang Iran naghugyaw matapos mapiyerde ang ilang football team sa FIFA World Cup sa Qatar. Sa balita sa negosyo, presyo sang itlog kag sang manok nagsaka na naman. Pila ka mga factors ginpatpat sang Egg Board Association. Sa balita sa hinampang, France kag Australia sulod na sa round of 16 sang FIFA World Cup 2022. Sa balita sa entertainment, pambato sang Pilipinas sa Miss International 2022 nga si Hannah Arnold nagpadulong na sa Japan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombo ng aton nga mga headlines at karon sa ilo nakita sa detalye na sa aton kapangunang mga balita. Upod sa inyo, mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi, Foro, da Sakan kag karon. Sa ilo nakita sa detalye nasa aton nagapanguna nga balita lokal. Ginalantaw sang pinuno sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga may lain nga tinutuyo ang National Democratic Front o kon NDF Negros sa madasig nga pagkumpirmar nga isa sa mga miyembro sang ilang grupo ang napatay sa engkwentro sa syudad sang Kabangkalan kahapon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, natingala man sila sa madasig nga pag-ako sang NDF Negros nga isa sa miyembro sang ilang grupo ang napatay sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sang 94th Infantry Brigade kag 47th Infantry Brigade sa Sitio Makilo, Barangay Kamansi, Kabangkalan City, Negros Occidental kahapon sa kagahon nga dapat ang mga soldado ang matumod sini paagi man sa ilang mga reliable sources. Apang nag-una na pagwa ang grupo sang version sang ilang kumpirmasyon. Suno kay Pasaporte ginalantaw sini nga ang version sang NDF nga gilayon nga pagkumpirmar ang kaangay nga may luyag ang mga ini nga tabunan sa kung sino ang persona nga napatay. Nagin pahayag man sini nga ang version sa pag-ako sang NDF ang mahimo luyag nga patalangon sa mga ini ang mga pumuluyo. Nagpanugyan ng Army official sa mga pumuluyo nga hulaton ang opisyal nga pahayag sang Philippine Army angot sa identity sa mga napatay sa nagluntad nga engkwentro sa syudad sang Kabangkalan kahapon. Suno kay Pasaporte, gina-verify pa nila ang identity ni Erickson Acosta, ginapahayag nga consultant sang NDF. Ginaulat pa sa karon sa mga otoridad ang pamilya sang duha ka mga napatay nga magpadulong sa punerarya agud nga matumod ang identity sini. Nagpasalamat man ang pinuno sang 303rd Brigade akan sang Philippine Army sa mga pumuluyo nga nagahatag sa impormasyon angot sa presensya sang armado nga mga tawo bangod sa kahadlok kag sa extortion nga ginapanghimo sang mga ini. Nagpanawagan man ini sa may kilala nga yara pa sa grupo sang hublag nga inganyohon nga magbalik na sa sabak sang gobyerno kag mag-avail sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIP agud nga makaumpisa sang maayo kag malinong nga pagpangabuhi kag makaupod ang pamilya ilabi na nga nagahilapit na ang adlaw sang Paskwa. Version naman siguro na sang NDF. So, kung lead siguro sa amon while waiting, nahulat naman nga ang confirmation ng identity sa ining napatay. But daw natingala kami nga daw ka dasig ang NDF subong nga nag-identify dayon So, in-identify nila dayon nga NDF consultant. Ang tanaw namon diri daw may gina-project sila iba diri So, gusto nila takpan ining personahe nga napatay. Ang kabayan sa pagpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Samtang patay ang 7 ka bulan nga lapsag nga babayi matapos malapakan sang truck kahapon sa dalan sa Sitio Pucatod, Barangay Payaw sa Banwa sang Binalbagan, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ellen D. Rebusquillo, hepe sang Binalbagan Municipal Police Station, papauli na kuntani ang iloy kaupod ang 7 ka bulan nga lapsag samtang sakay sa motorsiklo nga ginamaneho mismo ni Jose Jingo Gantes. 32 anyos ang amay sang bata matapos nga nagpa-check up bangod may ginabatsyag ang lapsag sa nagluntad ang
ang aksidente. Suno kay Rebusquillo ang motorsiklo ang nag-overtake sa ginasundan nga truck ang ginamaneho ni Noel Pabores, 38 anyos, apang nalang-alang ini bangod mayara sang nabungguan nga pedestrian nga si Annabel J. Okada nga nagalakat sa kilid sang dalan. Nadulaan sang kontrol ang amay nga nagamaneho sa motorsiklo rason kun nga anatumba kag naglabog ang lapsag nga nagtupa sa roida sang 10-wheeler nga dump truck kung sa di nalapakan sang nasambit nga truck ang gintunaan sang gilayon nga kamatayon. Nakaunong na si Pabores sa Binalbagan Municipal Police Station kag pagwaon man ini matapos ang 18 ka oras nga reglementary period. Ginalantaw nga mayara sang settlement nga matabo sa tunga sang tag-iya sang truck kag sa ginikanan sang lapsag bangod kilalahay man ang mga ini. Ginatag man ni Rebusquillo nga wala na sang iban nga masakyan ang mga tawo sa nasambit nga lugar bangod indi pa sementado ang dalan. Wala man nagkulang ang mga kapulisan sa Banwa sang Binalbagan nga magpanumdom sa mga pumuluyo kag pagpaintindi nga gradumilian ang pagsakay sa motorsiklo sa mga menor de edad. Nagpanugyan man ini nga maghalong sa pagmaneho o kon pagbiyahe kag hindi man pag-abusaran ang ginahatag nga konsiderasyon sa mga otoridad sa pagsunod sa nakasaad nga kasuguan. Bali ng single nga motorcycle, naga-traverse na pakadto halin diri sa Tapper Binalbagan papulo na sa ila area dito sa Barangay Diaw apang sa pag-abot nila sa may barangay kag ang dump truck mahanak sa magwa sa linya kay tungod may mga tricycle man yung parking. So pag overtake na konman timely man nga may naglabay nga may nagwa nga distriyan. Nabatian si Police Major Ellen D. Rebusquillo ang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station. Samtang wala ginalauman sang isa sa mga board passer sa bago lamang natapos nga nurse o licensure exam nga madala ini sa top 10 sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay John Philip Rolyo nga number 9 sa exam. Aminado ini nga nabudlayan sila bangod sa sang naga-eskwela sila sa nursing natabuan man nga naghimugasa ang kaso sang COVID-19. Suno kay Rolyo bangod online ang ilang nga klase, wala ang mga inisang masyado exposure sa clinical area sang ilang nga kurso. Ginpayag man sini nga wala sila maayo naka-duty sa ospital nga makabuligid kun tani si ila sang dako. Apang nagpasalamat lamang ini sa Excelero Review Systems nga ginbuligan man sila agad nga mahangpan ang ilang nabudlayan sa clinical area sang ilang kurso. Dako man ang pagpasalamat sa mga ini nga nagwa sa licensure exam ang halos tanan nga ginpang review sa mga ini. Suno kay Rolyo sa 72 nga nagikan sa Kolehiyo di San Agustin Bacolod, 70 sila ang nakapasar samtang ang duha ang wala man sinigin dumdum nga mangin top 9 siya si Rolyo. Ang ginbunag sa barangay Takuling apang nagtinir sa barangay Pahanukoy, Sudad sang Bacolod. Siya ang naggraduar sang elementary sa Don Crispino V. Ramos Elementary School bilang valedictorian. May honor man ini sa naggraduar sa Bacolod City National High School. Nagpangaduha man ang senior high school sa University of Negros Occidental Reculato sa UNOR kag sang college na sa Kolehiyo San Agustin Bacolod. Siya ang nag-graduate nga cum laude. Ginpahayag man sini nga ang ilang nga batch ang pioneer nga K-12 nga nursing board passers. Siya ang anak sang isa ka midwife sa City Health Office sa siyudad sang Bacolod samtang ang amay sini ang ginadialysis pila ka adlaw antes pa man ini nagkuha sang board exam. Ginpahayag man sini nga magatrabaho ini sa mga government hospital sa pungsod bangod nagapati ini nga isa sa rason nga madamo ang passers ang bangod sa kakulang sa mga nurses sa Pilipinas. Ginpasalamatan sini ang tanan nga nagsuporta agod nga mangin registered nurse na ini. Nagpanugyan man ini sa tanan nga magakuha man sang board nga magtuon sang maayo kag magpangamuyo sang todo bangod ini ang isa ka sa nakabulig sa iya nga nakapasar sa pasinawan. Sang elementary ko sir from Takuling, valedictorian ko, and then from high school nag-graduate man ko sir within the top 15 sa mga class, and then pag senior high, second ako, and then sang pag-college na, nag-graduate ako as cum laude sa Colegio San Agustin. Sa amon, sir, 5 kami, sir, kamagutod, kag ako, sir, ang LDET. Ang kabayan sa pagpayag ni John Philip Rolyo, number 9 sa licensure examination.
Ginako ni punong barangay Hershey Sibog sang barangay 7 syudad sang Bacolod nga kulang pa ang iyang ginbayad sa artist nga ginkuha sang barangay agod nga mag-train sa ilang nga nangin pambato sa Street and Arena Dance Competition sang Mascara Festival 2022. Sa Facebook post ni Jonel Borromeo Piñol, gintag sini ang Bacolod Youth Foundation kag si Mayor Alfredo Benitez sa pagpanawagan kag pagreklamo bato kay punong barangay Hershey Sibog bangod sa masobra isa ka bulan na nila nga hulat sang ila bayad nagikan sa barangay. Sa interview sa Bombo Radyo kay Sibog, naintindihan sini ang bashing nga iya nabaton sa social media. Suno kay Sibog, hindi siya ang personal nga nagkuha kay Piñol bilang artist. Apang antes ang Nobyembre 12, nag-update ini sa choreographer kag sa workers angot sa balanse nga balayran sang barangay. Suno diri 53,000 pesos ang ilang nga balanse antes ang November 12. Apang nagbayad ini sang 15,000 pesos sa choreographer nga si Iver Lobaton matapos nagayo nga siya ang unahon bayad. Suno sa punong barangay nakibot na lamang ini nga ginpost ni Piñol sa social media nga wala siya nabayaran sang barangay 7. Panindugan ni Sibog mayara sila sang kasugtanan nga hulat-hulaton lang ang duga nga bayad apang kompletohon nila ang dokumento para sa liquidation. Suno sa barangay official 38,000 pesos na lang ang balanse sa mga natungdan nga ginalakipan, sang 9,500 pesos kay Piñol, 13,500 pesos sa mga workers kag 15,000 pesos sa choreographer. Ginpaatag ni Sibog nga indi tingob na release ang 500,000 pesos nga assistance ng city government, gani nagpangutang ang mga inis ang ginbakal sang materyales para sa costume, transportasyon, kag iban pa. Ang dancers na fully paid ko na yan mo, wala naman po kulang sa ila. So doon mo lang naging ni siya, sa workers, may sila ginaano sa kanya 13,500, pero may mga 13,500, pero may ari, panili sila nga mga members sa workers, nga may mga ginapanidak bala, kaya may ara sila naging advance, or may mga materials na ginkuha bala sa diriman sa barangay, so ginapa-minus lang na nakon. Ang sa artist, ang muna siyang 9,500, then ang sa choreographer nga is 15K. So doon total nga ako naman ang balanse sila 38,000 mo. So Nabatian si punong barangay Hershey Sibog sang barangay 7 Bacolod City. Samtang aminadong pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o Bitaw nga madugay na sa mga ini nabato ng reklamo nga may mga tricycle driver sa syudad sa Bacolod nga nagapanigusto lamang sa pagpanukot sang pamasahe. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Junji Liba, madugay na sa mga ini nga nabato ng mga reklamo nga may mga driver sang tricycle nga overpriced kung manukot sa mga pasahero. Suno kay Liba, gilayan Manila nga ginahimuan sang solusyon ng reklamo sa mga pasahero kung sa diin gina-validate Manila impormasyon nga ilang nga nabaton apang sa tion nga mag-validate sila wala man sa nagaako kag indi man maaktuhan. Suno sa pinuno sang Bitaw sa tion nga magpatigayon sila sang validation normal man nga nagapanukot ang maaktuhan sang mga ini gani ang ginahimo na lamang sang Bitaw ginaistorya ang mga driver sang tricycle kay ginawarningan nga magpanukot lamang sang nasanto sa ilang taripa. Pila sa mga nabaton sini nga reklamo ang nagikan sa barangay Kabog, barangay Mandalagan kag barangay Sumag nga nagabiyahe sa tabunan abunan apang ang ginavalidate nga ang impormasyon normal lang ang ilang ginapanukot. Konsuspetso ni Liba nga mahimo nga jutay pa lang ang pasahero nga ginpalakat na sang driver gani mahalang sukot bangod angwa akupar na. Nagpanugyan man ni sa mga tricycle driver sa syudad sa Bacolod nga magpanukot lamang sang nasanto sa taripa. Ginaaksyonan mo na sige basta makabaton tayo sa mga complaint tapos sila automatic na ginaano ko dayon na gina-validate namon. Galing tayo mabudlay man kung during validation di wala man si maako tapos hindi man na maaktuhan. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Junji Liba, pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Kag sa katapusan nga balita lokal sa aton nga good news, dako ang pagpasalamat sa ikaduha nga tagdaog sa Daily Winner o kan sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM kahapon matapos nga magabutan nga tagdaog. Suno kay Messi Bansag sang Barangay Vista Alegre, Bacolod City, madamo siya sang entries nga ginhulog kag naswertihan man nga siya ang nagabutan sa Daily Draw sang promo. Gamiton sini ang 500 pesos cash para ibakal sang gatas ang tatlo sini ka mga kabataan kag dugang para ibakal sang bugas. Ginpasalamatan sini ang Bombo Radio, Star FM ka mga sponsors nga nagpatigayon sang promo. Nagpangagdaman ini sa iban nga mga tagpalamati nga magbakal kag maghimo man sang proof of purchase agod nga may grasya man nga mabaton. Una hotdog 100. Ikaw 200.
Ika-3, 300. Ika-4, 400. Ika-5. 500. So, mga mo ni ang 500 pesos nga nabatunan mo. Nang ibakal sang bugas kabat. Si Messi Bansag sang Barangay Vista Alegre ang daily draw winner sa 1-2 panalo sa promo sang Bombo Radyo kag Star FM. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Amoy adto mga kabubukaton mga balita lokal. Karon bantayan naman naton balita national, international kay iban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligad gid lamang sa pila ka importante nga pahanumdum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 sa aga. Balik kita mga kabombo diri sa aton nga pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga katuan ang aton balita national, international kag iban pa. Aton danay hibaluon ang aton nga weather update ang dalagan sang panahon. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Yan ang sa piya kalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, ang shear line ang makaapekto sa eastern section sang Luzon. Samtang ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang mag-apekto naman sa Mindanao. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguog sa Batanes, Apayao, Cagayan, Rizal, Laguna, Quezon kag Camarines Norte tugas ang shear line.
Ang Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, kag Zamboanga del Norte ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob tuga sang ITCZ. Ang nabili niya bahin sang pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms kag ITCZ. Mabatyagan sa Northern Luzon kag Eastern section sang Central kag Southern Luzon ang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin. Padulong sa nasidlangan tubtub na aminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa nasidlangan tubtub na aminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 32 degrees Celsius, 85% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 4.8 kilometers per hour nga may moderate rain. Sa Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 3% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 5 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Tugigaraw, 23 to 32 degrees Celsius, 89% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 1 kilometers per hour nga may overcast clouds. Kalibo, 26 to 30 degrees Celsius, 79% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 6.1 kilometers per hour nga may overcast clouds. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius, 92% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 1.6 kilometers per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:51 subong nga aga kag magatunod alas 5:24 karon sa hapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Amoyan ito mga kabumbo aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center o pod kay Bombo Macy of Amen kay karon. Kadtuan naman nato ng aton nagapanguna nga balita nasyonal. Karon nga madamo nasa mga nagaplano para sa pagpatigayunon nga mga aktibidad sa palaabuton nga holiday season. Ginarekomendar ni former Philippine Medical Association President Dr. Benito Atienza nga ini ang patigayunon sa open spaces agod nga malikawan ang risgo sa COVID-19 transmission. Sa isa ka public briefing, si Atienza nga amo sa karon ng Vice President 3 sa Philippine Federation of Professional Association ang ginpangayuan sang abiso sini may kantanan sa pagtidilipon sa Paskwa agod nga hindi mangin COVID-19 super spreader events. Suno kay Atienza, ang pagpatigayon sa mga parties ang dapat nga hiwaton sa mga open spaces agod nga hilway nga free flowing ang hangin samtang ang pagkaon ang dapat naman nga iserbi individually kag indi buffet. Inibangod may mga kaso nasa ang pagsaka sang numero sang COVID-19 infections. Bungod sa pagpatigayon sang buffet, panugyan man sini sa mga nagatrabaho sa hotels kag party venues nga ipanugyan sa mga guests nga ipabilin ang pagsuksok sang face mask pakagpaluson lamang ini sa tion sang pagkaon. Dugang pasini nga dapat nakasunod man sa physical distancing ang seating arrangement sang mga guests. Ginapanugyan man ni Atienza nga likawan ang pagdala sa mga kabataan nga manubo sa 4 ka tuigang edad bangod ang mga ini ang wala pa makabaton sang COVID-19 vaccines. Samtang nagbisita si Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeres sa Korea Disease Control and Prevention Agency, karon nga ang pungsod ang nagapreparar man sa pagtukod sa kaugalingon nga Center for Disease Control and Prevention. Ang pagtukod sa kaugalingon nga version sa CDC sa pungsod ang isa sa mga prioridad sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa statement sa Department of Health, ginpahayag ang health official ang nagbisita bilang preparasyon sa pagtukod sa Philippine Center for Disease Control and Prevention. Ginpahayag ang kinahanglanon sa Public Health Agency nga CDC kadungan sa pagduging sa COVID-19 pandemic. Ini ang nagatuyo ang mapreparar ang pungsod para sa mahimo masunod nga pagtuhaw sa makalalaton nga balatian. Santo sa statement sa DOH, ginpahayag ni Vergeres nga ang matun-an sini nagikan sa mga ginpakigbahin sa pagbisita sa KDCA ang magaporma sang paghuman sang CDC sa Pilipinas. Sunod dire ginalook forward na niya ang pagkolaborar sa international partners sa pungsod
Kasubong mas naglain-lain nga pungsod sa pagsiguro agod nga mangin preparado ang Pilipinas sa mga pandemics kag outbreak nga mahimo magluntad sa palabuton. Santo sa DOH, si Vergere ang ginupdan sang iban nga public health officials kung sa diin na kabahin sa diskusyon nila sa KDCA ang mga posibleng areas of collaboration kag suporta. Dugang pasani nga gin-highlight sa mga opisyales sa KDCA ang ila best practices kag experience kadungan sa COVID-19 pandemic. Samtang sa aton nga katapusan ng balita national, ginpanawagan sang House Appropriations Committee ang restoration sang 10 billion pesos allocation para sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa idalom sang proposed 5.26 trillion pesos budget para sa 2023. Sa statement ni Appropriations Panel Chairperson Elizalde Co sang Ako Bicol Party List, ginpaigsining ang House Bicameral Panel ang magatrabaho kaupod sa ilang Senate counterparts. Agod nga mabalik ang ginbuhin sa budget sang ahensya santo sa instruction ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ug Deputy Senior Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos. Sunukay ko, ginakilala sang Kongreso ang bilidhon nga papel sang NTF-ELCAC sa pagbulig. Agod nga matap na ang delikada na nga insurhensya sa pungsod. Bungod sinid, pagakumbensihon sa mga ini ang ilang Senate counterpart sa Bicameral Conference Committee. Agod nga ma-restore ang proposed budget sang ahensya. Dugang pasini nga kabahin man ang programa sa key priorities ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga maatag nga nalakip sa National Expenditure Program o NEP nga ginpadala sang administrasyon sa Kongreso. Naibaluan nga ang 10 billion pesos proposed budget sang organisasyon para sa 2023. Ang ginpanubo sa 5 billion pesos ang Kamara. Madumduman nga una na ang ginpaanggid na Senate Finance Panel Chairperson Sonny Angara sa pork barrel o kon discretionary funds sang pondo sang NTF-ELCAC nga gindeklarar naman sang Korte Suprema bilang unconstitutional sang 2013. Samtang kanto naman kita sa ato nagapanguna nga balita international. Una kita sa South Korea. Ginpaeg sa military sa South Korea nga giliyon sila nga nagpalupad sa mga fighter jets kahapon matapos nga 6 ka Russian kag 2 ka Chinese warplanes ang nagsulod sa ilang nga air defense zone nga wala nagpahibalo. Santo sa Joint Chiefs of Staffs sa Seoul, makapila ka beses nga nagsulod guwa ang Chinese H-6 bomber sa Korea Air Defense Identification Zone o kon KADES malapit sa southern kag northeast coast sang South Korea kahapon sang aga. Makaligid sang pila ka oras sila ang nagbalik sa zone gikan sa East Sea o kon kilalaman sa tawag nga Sea of Japan. Upod na ang mga Russian warplanes nga ginalakipan sang 2 ka Su-35 fighter jets kag 4 ka Tu-95 bombers. Santo sa Seoul, ang mga warplanes ang gilayon man nga nagbiya sa zone kag wala na nagviolar sa airspace ang South Korea. Ang ADES ang isa ka area nga mas malapad sang sa airspace ang isa ka pungsod kung sa diin ini ang nagakontrolar sa mga aircraft para sa security reasons. Apa ang konsepto ang wala napagkit sa bisan ano nga international treaty. Sa statement sang GCS, ginpahayag nga ang militar ang nagadeploy na sang Air Force fighter jets antes pa man ang pagsulod sang Chinese kag Russian aircraft sa Cadiz agod nga magpatigayon sang troop akon tactical measures. Sa tion nga may nagaluntad nga kaangay nga mga hitabo, ginalantaw nga ang Beijing kag Moscow ang nagapatigayon sang combined air exercises santo sa pila ka mga wala ginhingadlan nga observers. Kag sa katapusan nga balita international, sa China nagtaliwa na sa edad nga 96 anyos si former Chinese leader Jiang Zemin nga nakilala bangod sa pagdala sa pungsod padulong sa transformational era umalin sang late 1980s padulong sa new millennium. Si Jiang ang nagpungko bilang presidente kasunod sang Tiananmen Square crackdown kag ini ang nagpanguna agod nga ang world's most populous nation ang magtuhaw bilang powerhouse sa global stage. Si Jiang Zemin ang nagtaliwan bangod sa leukemia kag multiple organ failure sa Shanghai alas 12:13 kahapon sang udto Nobyembre 30. Manunduman nga sang ginbuslan ni Jiang si Deng Xiaoping bilang presidente sadtong 1989, ang China ang yara pa lamang sa early stages sa economic modernization. Matapos ang pagretiro sini sa pagka-presidente sang tuig 2003, ang China ang miyembro na sang World Trade Organization, ang Beijing ang nakasulod sa 2008 Olympics kag ang pungsod ang padulong na sa superpower status nga mayara ini sa karon. Santo sa mga analyst nagapabilin gihapon ang impluwensya ni Jiang kag sang iya Shanghai gang faction sa communist politics apisar nga madugay na ini nga nagbiya bilang pinuno sang pungsod.
Si Jiang ang may duha ka kabataan nga lalaki sa iyang asawa nga si Wang Yeping. Kag sa balitang espesyal, sama sa mituman nga kalipay kag selebrasyon ang dalasang pagdaog sa World Cup, samtang nagahuy-huy man ang abaga sa mga pungsod nga temprano pa nataktak sa kompetisyon. Apang nakahibalubala kamo nga sang malutos ang Iran sa 2022 FIFA World Cup kag wala makasulod sa round of 16, sila ang ginsugata pa sang hinugyaw kag selebrasyon sa Tehran kag iban pang Iranian city sang Martes sang gabi. Ini bangod ginakabig sa mga protesters nga dako nga impact sa nagapamuno nga regiment sa pungsod ang kapierdihan sang Iranian national football team. Ang pungsod ang na-eliminate nagikan sa tournament sa Qatar matapos ang 1-0 loss sang Martes nga amo nang nagtapos sa kampanya sang Iran nga nagtugas ang binulan nga anti-government protest. Apang mayara sang kahangawa sa kailwayan sa mga Iranian players sa ilang pagpauli nagikan sa Persian Gulf matapos nga ang team ang nagbalibad sa pagkanta sang national anthem sang Iran antes ang ilalabing unang hampang bilang pagpakita sang pagpakigisa sa mga demonstrators. Ginpahog, ginpriso kag gintorture ang pila ka pamilya sa mga players antes pang hampang santo sa source nga may kaangtanan sa seguridad sang pahampang. Ang mga pumuluyo sa Iranian cities ang nagselebra sa sulod sang ilang mga panimalay kag sa mga residential buildings kasunod sang final whistle, samtang may iba naman nga nagabusina sang ilang mga salakya nagahinugya o kung nagapamito. Santo sa isa sa mga witness sa selebrasyon sa Kurdish region nga ila ginakalipay ang natabo bangod ini ang nagapakita sang kapierdihan sang gobyerno batok sa pumuluyo. Ang Norway-based Iranian rights group nga Hengyao ang nagpost man sang pila ka mga video sang kaangay nga scenes. Ang kapierdihan sang Iran national team batok sa Amerika ang ginselebrar man sa mga pumuluyo sa syudad sang Pave kadungan sa pagsinggitan sang Down with Josh o kon traitors. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Karon sa ilo naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Ginpahayag ni Gregorio San Diego, ang chairman sa Philippine Egg Board Association, nga madamo sa nakita nga factors nga naka-impluwensya sa pagsaka sa presyo sang itlog, ining nilakpan sang bird flu, manubo nga produksyon, kag pagsaka sa presyo sang feeds. Suno kay San Diego nga madamo sang poultry traders ang nagsaylo sa itlog matapos nga nagnubo ang demand bangod sa coronavirus pandemic. Sunod diri ang mataas nga importasyon sang meat products kag bisan sa mga utan ang nagaduso man sa poultry kag pork producers nga magsaylo sa egg production. Ginpahayag man sini nga ang mataas nga production cost ang isa man sa rason sang mataas nga presyo sang itlog. Sunod pa kay San Diego sa karon, ang egg producer ang dapat magastos sang 4 pesos and 41 centavos sa feeds agod nga makaproduce ang isa ka itlog kag wala sang labor cost. Samtang sunod naman sa Department of Agriculture o DA nga normal lamang ang magnubo ang supply sang itlog sa tion nga magtugnaw ang season. Ginainganyo man sang chairman sang Egg Board Association ang gobyerno nga i-subsidize ang egg producers bangod sa manubo nga demand bangod sa pagtipid sang mga konsumidor. Samtang para naman sa aton nga foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong nga 58 pesos and 55 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylong nga 41 pesos and 27 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylong nga 7 pesos and 47 centavos. Ang euro may baylong nga 65 pesos and 50 centavos. Kaya ang Saudi Arabian rial may baylong nga 15 pesos and 61 centavos. Samtang sa average nga presyo ng produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kay Petron Station, 66 pesos and 30 centavos ang presyo sang unleaded, 66 pesos and 40 centavos tubtob 66 pesos and 70 centavos ang presyo sang premium, 70 pesos and 15 centavos tubtob 73 pesos and 15 centavos naman ang presyo sang diesel. Samtang kadto naman kita sa ating balita sa hinampang sa FIFA World Cup 2022 update sa Group D. Sulod na sa Group of 16 ng France kag Australia. Kasunod sang pagtakop sang ilang ikatatlo nga hampang para sa Group D matches nga dungan niya ginpatigayon na alas 11 kagabi. Nakasumpong sang France National Football Team o kon Les Bleus, ang Tunisia National Football Team o kon Eagles of Carthage sa Education City Stadium kung sa diin nagtakop sa 1-0 ang score sa nanginhampang pabor sa Tunisia.
Nangin mapago ng depensa sang parehas nga team sa first half sang hampang. Tubtob sa mahimo nga makapasulod sang goal ni Wabi Kazri sang Tunisia sa ika-58 minutos sang football match. Naibaluan niya bangod sa duha ka nauna nga kadalagan sang France batok sa Australia kay Denmark. Sila ang nakaangkon na sang spot sa group of 16 antes pa man ang paghampang sa Tunisia. Bangod sini ginapakamayon ni Le Bleu manager Didier Deschamps nga papahuwayon ang top talents ng team kaya ginagamit ang second choices ang lineup agud nga maghampang sa ika-3 round sang group matches. Gani apisar nga nalutos ang sang Tunisia ang France sa ulihing nga hampang. Nagpabilin gihapon ang Les Bleus sa pagpanguna sa Group D points table sa 6 ka puntos. Samtang apisar nga nagdaog ang Tunisia sa third game, sila ang nataktak gihapon sa kompetisyon matapos nga makatipon lamang sang 4 ka puntos tuga sang draw sa una nga hampang batok sa Denmark kag pagkaluto sa Australia sa ikaduha nga round sang Group D match sa piya ka bahin. Nalutos naman sa Australian National Football Team o kon Socceroos ang Denmark National Football Team o kon De Rodhev o kon ang The Red and Whites sa ika-3 round sa Group D matcha sa score nga 1-0 sa hampang ginpatigan sa Al Hanoub Stadium. Nagapabilin man nga 0-0 draw ang hampang sa duha ka team sa first half samtang nahimo sang Australia ang 1-0 lead pinagi sa pag-goal ni Matthew Leckie sa ika-60 minutos sang second half. Kasunod sang kadalagan ang Australia ang sulod na sa round of 16 sa pag-angkon sang 6 ka puntos. Madumduman nga sa Group D matches una nga nalutos ang Australia batok sa France samtang nakadaog naman batok sa Tunisia kay Denmark sa duha ka magkasunod nga hampang. Ang Australia ang karon lang liwat nakasulod sa knockout stages humalin sang 2006 FIFA World Cup. Samtang ang Denmark ang nadagdag naman sa pinakaidalom sang Group D points table matapos ang draw sa unang hampang batok sa Tunisia kag kalutusan sa duha ka magkasunod nga hampang batok sa France kag Australia kung sa diin sila ang nakaangkon lamang sang 1 ka puntos. Samtang kadto naman kita sa Group C, mapalaron nga makasulod sa knockout stages sa FIFA World Cup 2022 kung Group of 16 ang Argentina kag Poland para sa Group C. Samtang nataktak naman sa kompetisyon ang Saudi Arabia kag ang Mexico. Ang hampang sa tunga sang Poland kag Argentina ang ginpatigan sa Stadium 974 alas 3 subong nga aga kung sa diin ang hampang ang nagtakop sa score nga 2-0 pabor sa Argentina. Nanginhugot ang depensa sa magkatuhay nga team sa first half. Apang nahimo nga mapiyade sa Argentina ang Mexico sunod sang duha kasunod-sunod nga punto sa second half. Ang goal ang nagikan kanday Alexis McAllister sa ika-47 minutos ang hampang ukon sa pag-umpisa pa lang sang second half. Kaya gining ginsundan pa sang pagpuntos ni Julian Alvarez sa ika-67 minutos. Ang Argentina ang mga nagapanguna sa Group C points table kung sa diin sila nakatipon sang 6 ka puntos gikan sa nauna nga kadalagan batok sa Saudi Arabia kag ang pagdaog batok sa Poland. Apisar pa nga nalutos ang team sa hampang batok sa Mexico. Samtang ang Poland ang nagpangaduha gihapon sa pag-angkon sang 4 points apisar nga naluto sa ulihing nga hampang sa Argentina. Kadungan sa hampang sang Argentina kag Poland, ginpatigayon man ang hampang sa tunga sang Saudi Arabia kag Mexico sa Lusail Stadium alas 3 subong nga kagahon kung sa diin niyang takop sa kadalagan sang Mexico sa score nga 2-1. Ang hampang ang tumad kabilidhon para sa Mexico. Ilabi na nga sila ang wala gid sang napasulod nga bisan 1 ka goal sa nauna nga duha ka hampang matapos ang 0-0 draw sa Poland kag ang kaperdihan sa Argentina sa score nga 2-0 sa ika-3 nga round sang Group C matches. Nahimo nga makapasulod sang Mexico sang duha ka puntos sa second half. Pinaagi kanday Henry Martin sa ika-47 minutos kag Luis Chavez sa ika-52 minutos ang hampang. Apang antes matapos ang hampang sa adisyonal nga 5 ka minutos, nahimo naman nga makagol ni Salim Aldawsari sang Saudi Arabia nga nagresulta sa 2-1 pabor sa Mexico. Apisar nga kaangay sa Poland ang Mexico nga nakaangkon man sang 4 ka puntos. Ini ang wala ma-qualify para sa round of 16 bangod sa mas manubo nga goal difference kung ipaanggid sa Poland. Kag sa balita sa entertainment, naglupad na padulong sa Japan si Hannah Arnold, ang pambato sa Pilipinas sa Miss International 2022. May chika si Bombo Cherry Grace Santillan. Lahat sa masobra sa 1 ka tuig bangod sang pandemya, naglupad na padulong sa Japan para sa Miss International 2022 si Hannah Arnold. Gin-anunsyar sa Binibining Pilipinas Charities Incorporated o kuna BPCI
sa Facebook na si Arnold ang nagabiyahe na padulong sa Tokyo, Japan, kung sa diin patigayunon ang Miss International Coronation Night sa Disyembre 13. Duwa na kasimana ang nakaligad, nagpatigayon man sang send-off event ang BPCI para sa beauty queen kung sa diin ginako ni Arnold na daw na loss ini sang una nga kigayunan na ginpaiway ang pageant sang 2021. Bangod, hindi na inisigurado kung masarangan pa sini ang irepresentar ang pungsod sa Miss International stage. Madudungan ang ginalantaw man ni Arnold nga ang delay ang isa ka blessing, bangod mayara ini sang malawig nga tiin, agud mapreparahan ang pageant kag matutukan ang advocacy work sini. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Amo yadtong kabugusan namon nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, Petsa 1, unang adlaw sa bulan sang Disyembre sining tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 24 kadlaw na lang nabilino kon 24 days to go before Christmas. Kagkaroon standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Report sa kandidisyon upod kay Bombo Erlin Bayunita. Sa katapusan, kami na inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod niya tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lection na may tigulo magalumapaw ang presyo. Aha! Ano ang natabo? Mga nanay karon kung magluto nagapisngo. Ang iban luha nagatulo, dala palalambiton, abi mo nabigo. Halin sa tiyenda, diretso sa kusina. Halos di na madrawing ang guya. Bilog ngadlaw, nagapasingit na. Yutay tingki, ikaw, masangtan pa. Asus, sibuyas Bombay gali ang dahilan. 400 pesos sa tag sa kakilo nga presyo, ginakabalakan. Kumo diri kumo dito, sarang babatian. Sweldo ni tatay, kulang na kulang. Signs of times na bala ang nagakatabo. Presyo sang lamas, ikaw matumbo. Economic inflation, ginatudlo, kabangdanan sang tanan, gani masubo. Presidente Bongbong, wala may mahimo. Agriculture Secretary pa naman, pero anhon mo. Umisa nga aahon tayo, daw pakulo. Ang ending, tanan, super bakho. May bukas pa kaya. Waiting sa isa-isa. Kung presyo sa tanan, wala untat ang saka. Bugas, karne, manok, utan, isda. Daw kita ginatorture, kahalimbawa. Everyday na lang pangamuyo. Hard knock sa buhay may ending na po. Bangod kon hindi. Mental stress gid matabo. Kibot ka lang nagasipa lata si Tuto. Ang ini nga panguna-una nga pananaawa naging padala ni Erwin Ambo Dililan sang syudad sang Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag 8 minutos ang nabilin antas ang alas sa Shuttle Saga. Welcome diri sa pagkapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes Petsa 1 sa bulan sang Desyembre sa 2022. Unang adlaw sang Webes sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pumunta kita asala sa siyatang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa atin ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod Kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Padayon sa bungang investigasyon sa Cadiz City Police Station kung sino ang nagtiro o nagpatay sining isa ka lalaki malapit sa Subadra sa Maya Barangay Magsaysay Syudad sa Cadiz. Sa puwan ni siya banwa nga wala na sang kabuhi matapos nga nagpadulong sa Subadra sa Maya na sambitang area. I-check naton kagadugang pang mga balita sa iban pang mga police stations diri sa Negros Occidental nagikan sa Bombo Patrol, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, may arada sang persons of interest, mga apat kabilog sa pagpatay sa kay Cornelio Solivio. 58 anyos, married, isa ka farmer, Bombo Erlin.
kag residente sang Barangay Mabini Syudad sang Cadiz. Marlene, na sa puan ining biktima sang wala na sang kabuhi kag may ara sang gunshot wound, no? So ang na-recover lang sa crime scene, Mambo Erlin, using or unknown caliber, no, of firearm, no, unidentified kag ang nakita ti ano lang gid, no, the empty shell, Mambo Erlin, kag ini siya ang nasapwan or nakita man sang iyang bata tapos nagpabalo sa Cadiz City Police Station nga ining biktima wala na sang kabuhi kag ang ano din lantaw nga motibo bali personal grudge, no, so wala ina matungod ko ano na klaseng grudge, Mambo Erlin. So pamatian ta Pasibligin lambatan. Yes, Basigin Mambo Erlin. lambatan. Posible na kay apat do ang ginalantaw diri nga mga sospetsado. Pero sa apat sini isa di ang may kaakigid sa iya siguro. Okay, so kahapon lang din siya, no? Nasa Puan, Momo Grace? Yes, Ma'am Berlin, kag ini siya halin pa sa suba kay ti nagpangkuha ini sang mga kasagbala. No? Pabalik yan eh. Amo na to natabo na ang insidente kag nasapuan na siya sang wala sang kabuhi. So Bamberlin, pamatian tang pahayag ni Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police sa Cadiz City Police Station. Actually, ang kwan ni siya, ma'am, team ni siya sang shooting incident dito sa Barangay Magsaysay. Actually, ma'am, ang victim natin is si Cornelius Olivio, 58 years old, married farmer ni siya, ma'am, ang resident sang Purok Palo, Barangay Mabini, Cadiz City. Ang iyang bata, ma'am, nga si Mary Olivio, na-discover nilang iyang father nga lifeless, allegedly victim sang shooting incident. Actually, ma'am, are sa left side of his back. So, based sa aton, ma'am, na ang pag-finding sang iya, bala, ma'am, nga igo is bala sang shotgun. Pero wala, may na-recover sa crime scene na mga empty shell. Actually, ma'am, possible ni may mga personal ni sila nga away sa aton mga persons of interest. So, may kita, ma'am, apat ka persons of interest nga under investigation at this time, ma'am. Actually, nagkadto ni ma'am ang victim sa river. May nagapangwa siya sang, ano bala, ma'am, sang crab. So, dito siya sa area, and then, ang apat ni ka person of interest, amo ini siya ang one of them, amo siya ang nagtiro git sa ato na victim. Okay. Merlin, i-correcta lang, wala sa mga recover sa crime scene, only that identified by using lang a shotgun, no, sa gamit sa sospetsado. Oo. So, Merlin, amo nang ton nga report, sining second edition, gainin si Bombo Grace Lawat na pasabang sa radyo ng Pilipinas. Consistent. So, overall, number 1 sa pakalabas na radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lawaton. So, wag na itong natin na sa Maya Cadiz City Police Station ang pag-asulbara dari sa kamatayon na sining manggunguma. Dira sa Maya Barangay Magsaysay sa nasambit ang syudad. Subong or kahapon na mayroon naman na isang panibaggo, no, nga sunod-sunod na nga enkwentro nga nagkaluntad rin sa aton sa Maya Province of Negros Occidental. Kag nagapagwas ang pahayag ang National Democratic Front Negros ang konsultant nila ang napatay kahapon na dra sa may area sang syudad sang Kabangkalan na kasunod sang enkwentro batok sa mga miyembro sang 94th Infantry Battalion kag 47th Infantry Battalion nga ini miyembro nila Banwa, pero doon natin nga lapas subong ang Philippine Army kung nga ang kadasig ang pag-confirm diri sang National Democratic Front, pero ang ilayang bahin sa bahin sang militar wala pa sila sang confirmation or impormasyon na binga na baton ngayon napatay nga si Erickson Acosta ang konsultant sa National Democratic Front. Manasta kapo na gani way payasang pangalan nga ginapagwa ang 303rd Infantry Brigade sini mga nagkalamatay dira sa Maya syudad sang Kabangkalan.
Istoryahan ta na karon dugang sa Bomboharay Big Time. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subo nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay base imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, unang araw ho sa buwan ng Disyembre 2022. Sa ating Christmas countdown, 24 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, taas presyo sa liquefied petroleum gas, epektibo ngayong araw pa man din ng Disyembre. Inflation naman sa Pilipinas, posibleng nag-peak na noong buwan ng Nobyembre. At mamaya may update tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa FIFA World Cup 2022. Yung knockout game sa Group C and D ay natapos na. Yung Tunisia pinahiya ang defending champion na France. Gobyerno naman ng Pilipinas, kumikilos na laban yan sa pagkalat at bentahan ng mga peking gamot. Samantala, House panel naman sinimula na rin ang investigasyon sa mga peking gamot. At presyo ng mga pailaw at paputok patuloy ang pagtaas ilang linggo bago pa man ang Kapaskuhan at Bagong Taon. 5 mga sasakyan naman nagkarambola sa bayan ng Sugod, Cebu. Isa ang naitalang patay. At pulisya doon sa Negros Oriental, may paglilinaw daw sa sunod-sunod na insidente ng pamamaril. May mga opisyal din ng Philippine National Police na nanawagan ng kapayapaan at kaayusan sa naturang probinsya. Sa international news naman, ang Spain patuloy ang pag-imbestiga sa pagsabog na naganap sa embahada ng Ukraine. Samantala naman ang Amerika nakatuon sa pagbibigay ng mga air defense system sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, dating Senador Manny Pacquiao nanindigan na hindi ito nandahaya doon sa laban niya kay Hussein. At ngayon sa mga detalye. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy ang pagtutok mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa mga itinatayong kadiwa stores ng pamahalaan. Na ang target ay makapagbigay daw ng murang bilihin, lalo na yung mga produktong agrikultura para sa publiko. Sa katunayan, bahagi ho ng kanyang schedule ngayong araw na ito ay puntahan ang kadiwa ng Pasko dyan sa lungsod ng Quezon ngayong araw. Alas 9 po ng umaga, mamaya inaasahan ang pagbisita ng Chief Executive doon sa kadiwa ng Pasko sa Quezon City. Mula roon ay magkakaroon naman ng stall hopping ang Pangulong Marcos na kung saan ay iisa-isahin ho na bisitahin yung mga pwesto para sa tinatawag nating kadiwa store na ito na nag-aalok ng murang pangunahing bilihin para ho sa consuming public. Nagsimula ang kadiwa ng Pasko nitong Nobyembre 16 at inilunsad ng sabay-sabay huyan sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa na nag-aalok ng murang pangunahing bilihin na di hamak na mas mababa talaga yan kumpara doon sa mga pamilihan, lalo na doon sa mga grocery stores at iba pa na mga lugar na ating binibilhan. Kaya naman ito'y pabor umano sa mga ordinaryong Pilipino. Sa mga dagdag pang balita, naging epektibo na ngayong araw ang dagdag na presyo ng liquefied petroleum gas o LPG. Ayon sa Petron Corporation na magtataas ng 2 pesos and 25 centavos sa kada kilo ng kanilang LPG, habang mayroong 1 peso and 26 centavos naman sa kada litro para yan sa auto LPG. Ipinatupad ang nasabing taas presyo dakong alas 12:01 kaninang umaga
umaga. Ito na ang magkasunod na buwan na tumaas ang presyo ng LPG. Kung magugunita nga noon lamang nga unang araw ng Nobyembre ay tumaas ng 3 pesos and 50 centavos ang kada kilo ng LPG, habang ang auto LPG naman ay mayroong 1 peso and 96 centavos na pagtaas sa kada litro. Naghatid na po yan sa atin sa oras na 4 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Posibleng nagpeak na raw ang inflation o yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo dito sa ating bansa. At yan ay naitala nung nakalipas na buwan ng Nobyembre, kasabay na rin ng inaasahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na panibagong pagsipa ng buwan ng pagtaya doon sa papalo sa 7.4% hanggang 8.2%. Yan ay sa opisyal na numerong nakatakdang ianunsyo ng Philippine Statistics Authority. Ay may inisyal na hong mga pagtaya ang ilang eksperto hinggil doon sa magiging paggalaw yung inflation rate ng ating bansa. Ito kasi ang barometro ng paglakas o paghina ng ating ekonomiya ay isa sa tinitingnan ng ilang mga eksperto. At batay nga dito sa data ng Philippine Statistics Authority ay may lalabas ang kanilang record sa Disyembre 6. Ang inflation ay tinatayang sisipa yan sa 7.7% na naitala naman noong Oktubre ay titignan kung magtutugma doon sa iba pang mga nakalipas na buwan. At sinabi nga ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang inflation noong buwan ng Nobyembre ay bunsod na rin ng mataas na singil para sa supply ng kuryente at ganoon din yung presyo ng liquefied petroleum gas o LPG, pati na ang agricultural commodities dahil na rin sa epekto ng nagdaang bagyong Paeng kung saan maraming nasalantan lugar na pangunahing pinagkukunan ng mga produktong agrikultura. Ito ang isa sa pangunahing nakakaapekto umano kapag may mga dumadaang bagyo ay tumataas din ang presyo dahil limitado ang nailalabas na produkto galing sa mga lalawigan. Ang mga factors na ito ay hindi agad ma-offset o mapapahupa ng tuluyan. At ang inflation noong Nobyembre sa pamamagitan huyan ng pagbaba lamang ng presyo ng ibang mga petroleum products. Nagkaroon ho kasi ng rollback ngunit hindi umano sumasapat ito para balansihin ang takbo ng ating kalakalan at yung record ng inflation at yung presyo ng baboy ay nagkaroon din ng ilang adjustment at paglakas ng halaga ng Philippine peso kontra naman sa dolyar. Kung kaya't ayon sa Bangko Sentral, posibleng aabot pa o posibleng naabot na ang tinatawag na peak o pinakamataas na inflation noong nakalipas na buwan at tinatayang unti-unti nang bababa sa mga susunod na buwan o babagal ang naturang inflation kasabay na rin ang inaasahan naman na paghupa ng epekto ng inflation ng mga bagyo at yung iba pang nakakaapekto rito at yung kasama na ho yung pagtaas sa pamasahe sa mga pampublikong transportasyon. Kung matatandaan mga kabombo, mga Kastar Nation, una nang sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na inaasahang magkakaroon ng peak ang buwan ng inflation noong Nobyembre at ganun din para ngayong buwan ng Disyembre. Samantala naman, kumpiyansa si Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP Governor Felipe Medalla na feasible pa rin o kayang maabot ang target na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas para yan sa taong 2023. Ito ay kasabay na rin ng inaasahang pagtaas pa ng demand at gayon din ang recovery ng sektor ng turismo mula sa pandemya bilang mga driving factors ng paglago ng ating ekonomiya. Target kasi ng Development Budget Coordination Committee o DBCC na lumago pa ang ekonomiya ng bansa sa 6.5 hanggang 8% na siya ring assumption hanggang sa taong pang 2028. Mas mataas na bahagya mula sa tinatayang paglago ng ekonomiya para ngayong taong 2022 na nasa 6.5 hanggang 7.5%. Batay naman sa forecast mula sa mga ekonomista at multilaterals sa domestic growth, tinatayang aabot ito sa 5 hanggang 6.3% para sa susunod na taon. Tinukoy naman ni BSP Governor Medalla na Nakuhan muna natin itong mga update sa FIFA World Cup 2022.
kupunan ng Tunisia at yung defending champion na France, susunod na round o ang last 16. Kahit na hindi nakapasok sa last 16, ay na-upset naman ng Tunisia ang France sa score na 1-0. Rank number 4 na France. Nilaglag din ng rank number 38 na Australia ang rank number 10 na Denmark sa score na 1-0 ng Group D. Sa unang half ng laban ay walang naitalang puntos ang dalawang kupunan sa laro na ginanap sa Al Janoub Stadium. Tanging si Matthew Leckie ang nakapagtala ng goal para sa Australia sa ikalawang half ng laro. Tinalo naman ng Mexico ang Saudi Arabia sa score na 2-1 sa Group C knockout games. Nagtala ng goal ang Mexico sina Henry Martin at Luis Chavez sa second half sa laro na ginanap sa Lusail Stadium. Kapwa hindi nakapasok sa last 16 ang dalawang kupunan dahil mas mataas ang puntos ng Poland at Argentina na nakaabanse sa susunod na round. Isa rin na inabangan na laro ngayong araw ay ang laban ng Argentina at Poland. Pinatunayan ng Argentina ang kanilang mataas na ranking sa FIFA matapos na talunin ng Poland sa knockout Group C stage game. Unang nakapagdala ng goal si midfielder Alexis McAllister para madala ang 1-0. Ang rank number 10 na Argentina sa laro na ginanap naman sa Stadium 974 sa first half ng laro. Pagpasok ng second half ay matagumpay na naipasok ni Julian Alvarez ang goal para maiwan sa 2-0 ang rank number 26 na Poland. Sinubukan ng Poland sa pangunguna ng kanilang star player na si Robert Lewandowski, subalit naging matindi ang depensa ng Argentina. Kahit natalo ay pasok pa rin sa last 16 ang Poland, kung saan makakaharap nila ang France habang ang Argentina ay makakaharap ang Australia. Yan ating pinakahuling FIFA update. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 12 minutos, makalipas na ho ang ikapito ng umaga. At dahil nga ho dyan sa tumitinding mga laban sa FIFA World Cup, eto, at nasa linya ng ating komunikasyon si Bombo International News Correspondent Jet Robern Castillo mula dyan sa Qatar. Kukumustahin po natin. Mainit na po itong mga laban, Sir Jet. Pero balita namin, medyo marami na rin ang sinisipon dyan sa Qatar. Lalo na yung mga dayo, no? Hindi pa sanay dyan sa lagay ng panahon dyan. Yung iba kasi pumunta lang dyan para manood ng World Cup. Kumusta na ho ba kayo dyan? Anong latest at anong balita dyan sa mga kaganapan dyan sa Qatar? Bombo International News Correspondent Jet Castillo, go ahead please. Nako, ang panahon dito ngayon ay winter na. Actually, malamig na, lumalamig na. Kaya pansin mo yung boses ko ngayon ay garalyal na din. At dahil may sipon ako at tubo dahil nga sa sumusobra na ang lamig dito sa Qatar. Pero ang FIFA World Cup ay painit na painit. Wow. Tinatapos na lang yun for elimination actually. So ayun, marami pang mga kaabang-abang at Sige. Anyway, talagang kaabang-abang at aabangan din natin yan dito sa Bombo Radio Philippines. Matapos ho kasi itong mabigo yung Qatar doon sa mga initial na laban. Siyempre kahit papano, kahit wala silang laban, pinag-uusapan pa rin. Kahit walang laro yung kanilang kupunan, hindi may iwasang pag-uusapan yung mga laban nila dahil siyempre sila yung host country. Sana ho na divert yung suporta ng mga Qatari, pati yung, alam ko, yung mga Pilipino. Siyempre, kahit papano, apektado rin dito sa medyo mahina yung naging takbo ng laro ng Qatar. Pero ano na ho ba ang kumbaga kasi alam ko hindi masyadong uubra yung sugal diyan ho sa Qatar. Pero ano na nga ba saan na ba nabaling yung suporta ng mga Qatari at ng mga Pilipino na rin, Sir Jet? Oo, Bombo Dennis, tama ka dyan. Maraming mga Qatari na din ang syempre may mga kanya-kanyang fans yan, though ang kanilang sinusuportahan talaga ay ang Qatar na team. Ayun na nga, gaya nga ng ibang mga Qatari dito, syempre may mga paborito sila sa Argentina, sa France, sa Mexico, at syempre kahit sa mga Arab countries, sinusuportahan din nila, lalo na sa Kingdom of Saudi Arabia dahil
syempre malapit sila sa bansang yan. Isa na rin ako sa mga nalungkot dahil syempre ito ang host country, kami ang host country dahil residente tayo dito. So masasabi kong malungkot ako nung natalo ang Qatar. Buti na nga lang naka-score ng kahit na isang goal. Ang kauna-unahang goal nung nakaraang Friday. Kaya tuwang-tuwa yung mga Qatari. Nung nanonood nga, nakita ko yung stadium sa Alto Mama. Nagsialisan na nung halftime pero nung naka-goal ng isa, yung spirit ng mga Qatari bumalik at saka yun, nag-cheer, naging maingay ulit at naging masaya pa din kahit papano. Okay, ano. Ito, Bombo Jet. Na, maliban doon sa mga common na naririnig na natin, mga players. Siyempre, nandyan si Messi, nandyan si Ronaldo, marami pang iba. No? May mga bago bang nakikita kayo ng mga players na gumagawa rin ng kanilang pangalan, ng kanilang identity dito sa nagpapatuloy na FIFA World Cup? Dahil siyempre, sa tuwing may mga laro, may kumikinang, ika nga, no? May mga gumagawa ng identity, kakaiba, di ba? Mga estilo ng mga players. Ano ho bang obserbasyon ninyo? Dahil kayo ay nandyan at nanunood din sa mga laban dito sa FIFA World Cup, Bombo Jet. Sa totoo lang, syempre meron din kaya lang yung mga pangalan nila, yung mga eksaktong pangalan, hindi ko talaga alam dahil ako personally dati hindi talaga ako fanatic ng football. Pero nung dito na ginanap yung World Cup, nakilala ko na may mga Messi pala, may mga Ronaldo pala na sikat sa larangan ng football. Mga Qatar talaga naman ay paborito din ang larong football. Though hindi sila dati nakakapasok sa mga torneo ng mga malalaking event kagaya nitong FIFA, favorite din nila ang larong ito kaya nga nag-dream sila na dito ganapin yung FIFA World Cup dahil isa ito sa mga favorite nilang laro. Sa bagay nga naman. Ano po ba yung mga matunog pang inaabangan na mga laban? Dahil syempre knockout part na ito ng FIFA World Cup. Pero meron bang mga sinusubaybayan pa dyan? Lalo na ng local fans. Kumustahin na rin natin yung bentahan ng tickets. Kumusta ho? Sabi ng iba, baka sa unang salbo lang mabenta yung ticket and then dun sa finale. Pero sa obserbasyon ninyo dyan sa pagbebenta nila ng tickets, kumusta naman? Bagsak presyo ba? Dahil siyempre hindi na gaano yung mga Qatari. Pero anong nakikita ninyo so far dun sa bentahan ng ticket, Bombo Jet? Sa laging inaasahan naman, yung France, yung Argentina, yung Portugal, yan yung mga malalakas na bansa. Pero nakita din natin na yung mga ibang bansa katulad ng England at USA, syempre malalakas din yan. Yan yung mga mahigpit na maglalaban sa finals. Sa tingin ko. Alam mo, mai-share ko lang bago natin matapos to. Kaninang 2:30 ng umaga, gumising ako para lang maghanap ng ticket online na napakahirap talagang makakuha dahil laging close, as bubuksan nila at mahal yung ticket. Ang binuksan lang nila kanina yung 800 reals at yung 600 reals which is napakamahal para sa isang ticket. So inaabangan namin yung mga murang ticket na 40 reals lang para kahit papaano, kahit maliit na lang yung nakikita namin. Iba kasi yung feeling pag nasa stadium ka. Nung una sabi ko, hindi ko naman paborito yung football. Kung basketball siguro po pwede. Pero nung nagkaroon, nung sinimulan yung opening ng World Cup, sabi ko, iba pala ang feeling kapag maraming taong manonood ng World Cup. At saka, iba kapag kayo ang host country. Makikipagsiksikan ka sa mga event, mapupunta ka sa bilihan ng ticket kahit alam mong wala kang mabibiling ticket. At sa trend, yung mga nag-cheer sa mga bawat bansa, kahit na hindi mo kabansa, ako taga Pilipinas, yung mga taga Argentina, nakikivamos Argentina din ako eh. Talagang damay-damay na to. Sige po. Sige. Sir Jet, thank you so much dito sa mga impormasyon na ibinahagi po ninyo. Ingat-ingat po kayo dyan at maraming salamat, Sir Jet. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tinhong nakausap ang ating Bombo International News Correspondent direktamente dyan sa bahagi po ng Qatar, si Bombo International Correspondent Jetro Bern Castillo. Regular ho nagbibigay ng mga update din sa atin tungkol dito sa mga laban ng iba't ibang mga kupunan dyan sa nagpapatuloy na FIFA World Cup. Balik tayo sa mga balita sa Pilipinas.
Importante para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lumabas na survey ng Okta Research na nagsasabing mayorya ng mga Pilipino ang naniniwalang nasa tamang direksyon ang Pilipinas sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Sinabi ng punong ehekutibo na sa pamamagitan ng nasabing survey ay nalalaman nilang ramdam ng lahat ng mga Pilipino mula sa iba't ibang kategorya ang pamahalaan. Pagbibigay din ng Pangulo na mahalaga sa kanya na malaman na lahat ng serbisyo ng gobyerno ay nakakarating sa lahat ng class category. Encouraging din ayon sa Chief Executive ang lumabas na resulta ng survey na kung saan ay positibo ang karamihan ng mga Pilipino na nasa tamang direksyon ang bansa sa ilalim ng kasalukuyang pamahalaan. Base naman sa tugon ng masa ng Okta Research, ang mga nasa lower middle class o Class D ang pinakaumaayon sa nasabing survey na nasa 86% na sinundan yan ng nasa hanay ng mga poorest of the poor o Class E na nasa 81% at sinundan naman ng nasa Class A, B at C o upper middle class na nasa 79%. Samantala, mga kabombo, mga Castor Nation, bumaba naman ng 43% yung kabuang bilang ng mga kaso ng COVID-19, Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Yan ay yung mga nai-record dito sa Pilipinas para sa buwan ng Nobyembre. Ito yung makalipas na makapagtala ang kagawaran ng kalusugan ng kabuang 33,000 mahigit na mga kaso noong nakalipas na buwan. Ito mga kabombo ay mas mababa kung ihahambing sa kabuuan bilang na dinapuan ng viral disease noong buwan ng Oktubre na nasa 57,700 mahigit na bilang ng mga kaso ng COVID-19. Ayon pa sa data ng Department of Health, ang daily average ng naitatalang kaso, ito ay para sa buwan ng Nobyembre, ay pumapalo sa 1,105 na mahalaga na mapababa kumpara doon sa daily average na naitatalang kaso na 1,800 mahigit mula nung Oktubre ng taong kasalukuyan. Ito na mga kabombo ang ikalawang sunod na buwan kung saan ang arawang case tally ay mas mababa kumpara sa 2,000 na bilang. Ang nai-record na kabuang kaso din noong Nobyembre ay pinakamababa sa loob lamang ng 5 buwan mula nung Hunyo na nakapag-record sila ng 13,800 mahigit na mga kaso ng COVID-19. Ang National Capital Region ang nakapagtala ng pinakamaraming dinapuan pa rin ng naturang sakit sa nakalipas na 2 linggo. Sinusundan naman ito ng Calabarzon o area dyan sa Southern Tagalog. Ganon din yung Western Visayas. Maging ang Central Luzon at Central Visayas ay nakapag-record din. Iniulat naman ng Department of Health na nasa 776 na mga bagong pasyente ang gumaling na o nakarecover mula sa COVID-19. Dahilan para pumalo na sa 3,900,000 mahigit ang nakarecover ng mga kaso ng COVID-19. Samantala, nakapagtala naman ng 21 bagong bilang ng mga nasawi kaya't umakyat na yung death tally sa 64,641 o 64,000 mahigit ang naturang bilang. Yan ay COVID-19 cases pa rin na naitatala sa ating bansa. Ayon nga sa Department of Health, ang bed occupancy rate dito sa bansa ay bahagyang tumaas sa 23.8%, kung saan ay nasa 6,700 mahigit na mga kamang okupado habang 21,588 naman ang bakante batay na rin sa record ng mga eksperto. Samantala, dumako pa tayo sa ibang mga balita dahil ang gobyerno ngayon ay kumikilos na laban yan sa pagkalat at bentahan ng mga peking gamot. Samantala naman, ang House panel ay sinimula na rin ang investigasyon hinggil dito sa mga peking gamot na ito. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ng Food and Drug Administration o FDA na kumikilos na ang pamahalaan laban sa pagkalat at bentahan ng mga pekeng gamot. Sa pagdinig ng House Committee on Health sa pamumuno ni Batanes Representative Ciriaco Gato na siya ay nababahala sa mga napaulat na paglipana ng mga pekeng gamot na ang direktang naapektuhan ay mga mahihirap nating kababayan. Naungkat din naman ni Bulacan Representative Agustina Pancho ang ilang mga insidente kung kailan nakasabat ng milyong-milyong pisong halaga ng peke at puslit na mga gamot. Noong November 21, 2021, anya nakasabat ang Bureau of Customs ng mga pekeng gamot na katumbas ng 15 million pesos. Noong January 2022 naman, aabot sa 30 million na halaga ng peke at puslit na gamot na mayroong Chinese characters ang nahuli. Noong February 2022 naman, mayroong nakumpiskang fake medicines mula sa 13 tindahan sa Maynila at noong April 2022 ay nasabat ang nasa 31.5 million halaga ng mga smuggled goods sa Santa Cruz, Manila. Dahil dito, kwinestyon ng mambabatas kung mayroon bang ginagawang group effort ang Department of Trade and Industry, Department of Health at FDA laban sa mga naglipa ng pekeng gamot. Pakinggan naman natin ang pahayag ni House Committee on Health Chair, Batanes Representative Ciriaco Gato. Proliferation of counterfeit drugs in great proportions within the Philippine borders has increasingly become a menace to our health security. In recent years, especially at our most vulnerable state in the light of the COVID-19 pandemic, counterfeit drugs, including substandard medical products, have found their way in the market and in the Filipino households, especially amongst poor families. In the United Nations Office on Drugs and Crime report, there are 460 pharmaceutical crimes committed within Southeast Asia from 2013 to 2017. Almost 42% of this happened in the Philippines. Accordingly, Pakistan, followed by India and China, were the reported countries of origin of counterfeit or diverted medicines that entered the Philippines from 2013 to 2017, while 13 other countries were also identified as sources. The Philippines was also reported as the source in 12 incidents of counterfeit or diverted medicines in the United States, Japan, and Germany. Ayon naman kay Attorney Emilio Polig, ang direktor ng Food, Drug Administration Legal Services Support Center, mayroon na umano silang tinatawag na National Coalition on Intellectual Property Rights na binubuo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ayon kay Polig, mayroon ng mga naisampang administrative at criminal cases sa korte laban sa mga sangkot sa mga pekeng gamot. At noong nakalipas na September, sinabi ni Attorney Polig na mayroong isang korte sa Iloilo na hinatulang guilty dahil sa paglabag sa Republic Act A203 o pagbabawal sa counterfeit drugs. Samantala, siniguro din ng Department of Trade and Industry na may mga hakbang na sila ukol dito para mapigilan ang pagkalat ng mga pekeng gamot sa merkado. Ayon kay Department of Trade and Industry Assistant Secretary Anne-Claire Cabachon, pinalakas pa ng kanilang ahensya ang pagmonitor sa mga pekeng gamot. Pakinggan natin si DTI Assistant Secretary Anne-Claire Cabachon. Under the Price Act, even as we also will admit that it is really the Department of Health, which is the implementing agency with respect to drugs. When we talk about illegal price manipulation, if an commodity is adulterated, which is usually the case for counterfeit medicine, it is already a violation of the Price Act. So with these laws in place, we know that there is also the need to impose stiffer penalties on those who sell adulterated or counterfeit medicine. So with that, Mr. Chair, I would like to reiterate our support, and of course, we are ready to work with. Ang pahayag ni DTI Assistant Secretary Anne-Claire Cabachon. Mula Kamara, Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Abangan ho mamaya sa ating tuloy-tuloy na mga balita. Alamin ho natin kung kumusta na yung presyo ng mga pailaw, pati na yung mga paputok. Baka ho kasi nagkakaroon na ng paggalaw. Hindi lamang yung presyo ng produktong petrol yung lumagalaw, pati na yung mga ginagamit na pailaw, paputok, pati yung Noche Buena items. Ay tuloy-tuloy ho ang monitoring dito ng mga hensya ng gobyerno. Sa mga dagdag na balita, tumibay pa ang pag-asa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa hinaharap ng ating bansa tungkol sa usapin ng bigas. Ito ang naging pahayag nga ng punong ehekutibo matapos ang kanyang personal na pagbisita sa International Rice Research Institute o IRI. At doon ho ay nakita ang mga bagong teknolohiya na may kinalaman sa pagpaparami at pagproseso ng bigas. Sinabi ng Pangulo na kanyang tinuturing na naging maganda ang kanyang pagbisita sa naturang tanggapan ng International Rice Research. Nitong isang araw ay nakita niya yung new technology na masasabi na akmang-akma para sa Philippine setting. Bunga nito ay naihayag ng punong ehekutibo na nakapagbigay ito ng pag-asa sa ating bansa sa kanilang hinahanap at yung target na rin ng pamahalaan at ng Marcos administration na mapaganda pa yung rice status ng ating bansa at mapababa rin yung presyo nito para sa mga karaniwang Pilipino. At sa gitna ng mga teknolohiya na available na may kaugnayan ho sa pagpapaganda ng rice status ng bansa, sinabi ng Pangulo na ang hamon ngayon ay kung paano ito maibababa doon sa tinatawag na grassroots level. Sinabi ni Pangulong Marcos ay nasa balikat ngayon ng gobyerno ang pagsasakatuparan nito. Una nang sinabi ng Chief Executive na target niya na maipababa hanggang 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas sa mga pamilihan kung saan ito yung common na nabibili ng ating mga kababayan. Pahinggil naman sa mga presyo ay alamin naman natin itong presyo ngayon ng mga pailaw at paputok. Patuloy ang pagtaas ilang linggo na lamang bago ang Pasko at bagong taon. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Mga ka-Bombo at Star Nation, hindi na lamang sa presyo ng mga pangunahing hilig sa bansa napapaaray ang ilan sa ating mga kababayan. Dahil ilang linggo pa lamang bago ang mismong pagdiriwa ng Kapaskuhan at bagong taon, ay patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga firecrackers at pyrotechnics ng mga pamilihan. Ayon sa ilang mga mamimili na mga puputok at pailaw, halos triple raw ang itinaas ng mga bentahan nito. Dahilan kung bakit kinakailangan din nila na mag-adjust sa budget at dami ng kanilang bibilhin. Karamihan kasi sa mga maagang namimili ng mga puputok ay para rin sa kanilang mga negosyo ngayong papalapit na nga ang bagong taon. Liwanag naman ng mga nakapanayam natin ng mga tindera ng paputok sa ilang pamilihan ay sa ngayon mo kasi ikakaunti pa ang supply ng mga paputok dahil sa kakulangan naman ng mga raw materials o ingredients na ginagamit para sa paggawa nito. Narito pa ang bahagi ng kanilang sumurang pinigil. Nagtagkita din sa hanap buhay. Kasi medyo kinakapos yung sakit. Kaya naghahanap na itong racket. Halos mag-triple lang. Halos mag-triple. Bombo Marlene. Year, mas tumaas siya talaga. Kasi last year po, naglalaro lang yung mga 16 shots natin from 800 to 1,000. So ngayon po, maaga pa lang, November pa lang, nagre-range na po siya ng 1,800 to 2,000 po per piece po ng 16 shots. So doble po yung tinaas niya talaga. Yung main reason po kasi is kulang talaga sa supply. And then kaya naman ganun, sabay-sabay kasing tumaas. Yung mga chemicals, yung mga gamit na pinangaano ng kunyari sa kwitis, yung mga stick, yung balot, lahat tumaas din. Kulang sa manpower kasi ang dami ng simula ng pandemic, yung iba nag-ship na sa ibang trabaho, something like that. Kaya medyo yun, nagsama-sama, kaya sobrang mahal ngayon ng paputok. Sa ngayon, sa datos ay ang presyo ng quickies ay pumapalo na sa 800 pesos hanggang 1,000 pesos kada isang daang piraso. Dati ay nasa 500 pesos lamang kada bulto. Yung lusis naman ay pumapalo
para sa 50 to 60 pesos kada 10 piraso, na dati naman ay nasa 25 to 30 pesos lamang kada 10 piraso. Habang yung small fountain naman ay nasa 90 pesos na dati ang bintahan ay nasa 40 pesos pa lamang. So dito sa Bombo Dennis Subompo ever sa bahagi nga ng Divisoria ay nag-ikot-ikot ang Bombo Radio Philippines at ating napansin na nagaano o wala talagang nagbenta na mapuputok at ilog to. Paliwanag ng mga nakausap natin ay nagkaroon na kasi ng inspection pag-iikot ng Philippine National Police dito kung saan ipinagbawal nila ang pagbebenta na mapuputok, pailaw, doon nga sa ilang mga nagtendera doon sa Divisoria. Ang paliwanag naman ng Philippine National Police dito, tanging mga permitted nagbebenta, nagbulante, ang pinapayagan lamang na magtinda ng mapuputok at pailaw dito sa ating bansa. Bombo Dennis. Okay. May tanong ko lamang, Bombo Marlene. Kasabay nitong monitoring sa presyo na medyo tumataas na, no? Meron bang mga natukoy na mga pinapasok na mga illegal na paputok yung galing sa ibang bansa at yung nagmamanufacture mismo dito sa atin ng labag doon sa panuntunan sa pagbebenta ng paputok? Meron na bang monitoring dito ang Philippine National Police, Bombo Marlene? Actually, Bombo Dennis, natanong din natin yan kamakailan lang doon sa isang opisyal kay Major General Eben Ugale. Doon nga sa hinggil sa mga irregularities ng mga namomonitor nila pagdating sa mga bentahan ng paputok. Ayon sa kanya, sa ngayon daw ay wala pa naman daw silang namomonitor. Pero Bombo Dennis, nang nagtanong-tanong tayo sa ilang mga tendera ng mga paputok, sinasabi nila, ang iba daw kasing ginagawa ng mga supplier nila, yung mga paputok mismo ay nanggagaling sa ibang bansa. Pero ang dinadala dito sa Pilipinas nang parang hindi siya bilang panindang paputok, parang ganon, na dito na lang pinabalot, dito na lang pinapackage sa Pilipinas para ang lalabas made in the Philippines, Bombo Dennis. So ganon yung nangyayari. Sa ngayon, hingin natin yung panig ng Philippine National Police hinggil dyan kung ito ba ang mga gantong gawain ay namomonitor din nila, Bombo Dennis. Oo, syempre delikado ito pagka mga illegal. Minsan lagpas doon sa threshold, ano, na konting amount lang ng pulbura pero may kalakasan yung iba. Yung ilan naman pinapalitan yung pangalan kagaya ng Piccolo at yung Watusi. Iniiba lang yung pangalan, Bombo Marlene. Pero kailan ba ilulunsad ng pulisya yung kanilang programa para dakpin naman yung may mga ganyang illegal, Bombo Marlene? Batay doon sa kanilang may calendar of activities kasi kung kailan ba yung nagpipik ng bentahan ng mga paputok, Bombo Marlene? Ang sinasabi, Bombo Dennis, sa mga kinaukulan na ating nakausap, pagpapalapit na talaga yung pagkapaskuhan at yung mismong bagong taon, doon talaga magpipik yung bentahan ng mga paputok at pailo dito sa mga pamilihan sa bansa. Pero maaga pa lang, bago pa lamang mag-Nobyembre, ay sinabi na ni Colonel Jane Fajardo, ang spokesperson nga ng Philippine National Police sa atin, na maaga pa lamang nagsagawa na sila ng random inspection para maaga pa lamang ma-check na rin kung talaga bang may mga irregularidad o sumusunod ba sa mga pamantayan panuntunan ng pinaukulan ng pamahalaan itong mga nagbebenta ng paputok sa bansa. Sige. Maraming salamat, Bombo Marlene. Mag-ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Madiernos, nagulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan ay 38 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Abangan mamaya sa ating international news, yung Spain patuloy daw ang pag-iimbestiga sa nangyaring pagsabog doon sa may embahada ng Ukraine. At ang Estados Unidos naman nakatuon yung pagbibigay daw ng kanilang ng air defense system para sa bansang Ukraine. At sa ating balitang palakasan, si Senator Manny Pacquiao ay may reaksyon na ho hinggil doon sa pinalutang na pahayag ng dating boxing referee, retired boxing referee na si Padilla hinggil ho dun sa naging laban itong si Pacquiao at ni Hussein kung saan may mga revelasyon. Alamin ho natin yan at iba pang mga balita sa ating pagpapatuloy. Ang saya ng Pasko dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Binalaan ng Land Transportation Office o LTO ang mga doctors at medical clinics na accredited ng kanilang opisina na kanilang tanggalin na ang kanilang permit kapag maaktuhang nagbebenta ng medical certificates at ang no-show examinations. Kasunod na rin ito sa mga natanggap na reklamo ng LTO o Land Transportation Office na may mga medical clinics at doctors na nagbibigay umano ng mga medical certificates sa mga kumukuha ng driver's license kahit na wala ng actual na physical examination. Ayon kay Land Transportation Office Chief J.R. Tugade na mahigpit na niyang inutusan ang mga land transportation offices sa iba't ibang bahagi ng bansa na bantayan ang nasabing nagaganap na korupsyon. Pinapaalalahanan din nito ang mga driver's license applicants na mahalaga ang nasabing medical examination sa pagkuha ng lisensya dahil dito makikita kung karapat-dapat bang magmaneho ang isang individual. Iniimbestigahan na ng Department of Migrant Workers o DMW ang malawakang human trafficking na nagaganap dito sa Pilipinas patungong Cambodia at Laos. Ayon nga kay Secretary Susan Tutz Ople, nakasama nila ang Philippine Overseas Employment Administration at naglabas na sila ng kanilang advisory na nagbababala sa mga overseas Filipino workers na huwag tangkilikin ang anumang alok na trabaho. Tinawag umano ang nasabing scheme na crypto technoparks sa Cambodia, Laos at Myanmar. Hawak na rin anya ng kanilang opisina ang ilang human trafficking survivor at inihahanda nila ang pagpapauwi sa mga ito. Magugunitang nabunyag din ang trafficking scheme ng Chinese syndicate na nag-ooperate sa Myanmar na karamihang target nila ay mga Pilipino dahil na rin sa galing nilang magsalita ng wikang Ingles. Samantala pa, magsasagawa ng background check sa mga pasahero ng pantalan ng Philippine Coast Guard o PCG. Ang nasabing hakbang anya ay para mabantayan na rin ang bilang ng mga badyaw na nagtutungo sa Metro Manila para sila ay mamalimos. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilio na karamihan sa mga badyaw ay galing pa sa Tawi-Tawi, Sulu, Basilan at ilang bahagi ng Zamboanga City. Sila umano ay ginagamit ng mga sindikato para mamalimos sa Metro Manila lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan. Nauna na rin nakipagpulong si Department of Social Welfare and Development Office o DSWD Secretary Erwin Tulfo kay Commodore Marco Antonio Genes, ang commander ng Southwestern Mindanao District ng Philippine Coast Guard. Tiniyak din nito na makikipagtulungan sila sa mga local government unit para masawata ang nasabing problemang pagdagsa ng mga badyaw sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Sa mga susunod ho ng pagkakataon mga kabombo ay atin ding kukumustahin yung status ng EDSA Bus Carousel dyan ho sa kahabaan ng EDSA dahil ito ho'y pangunahing pinakikinabangan din ng maraming mga mananakay nating kababayan dito sa Kalakhang, Maynila. Bombo Ever sa mga karagdagan pang balita. Iginiit ngayon ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III na kailangan munang maging otorisado sa pamamagitan ng batas ang paggamit ng elektrisidad mula yan sa nuclear power plant sa Pilipinas. Ginawa ng senador ang naturang pahayag kaugnay na rin ng plano ng Marcos administration at ng Philippine Nuclear Research Institute o PNRI na posibleng kasunduan sa South Korea, France at Amerika para
para yan sa pagtatayo ng nuclear power plants sa bansa. Saad pa ng dati ding Senate President na kailangan ding bumuo ng isang regulatory board na siyang mag-aaproba sa proyekto bago pa man simulan ang pagtatayo ng kahit na parisukat na pulgada lamang ng nuclear power plant. Ipinundod din nito na dapat magkaroon ng batas kung paano mapapangasiwaan na maayos ang nuclear waste. Sa madaling salitaan niya, ang desisyon sa pag-adapt ng nuclear power generation ay hindi lamang nakasalalay sa desisyon ng punong ehekutibo ng bansa, kundi dapat makialam din dito ang Kongreso sa pagbabalangkas na polisiya para sa planong ito. Sinabi din nito ng senador na ang Bataan Nuclear Power Plant ay tila malabo na para sa rehabilitasyon. Kumambyo naman dito si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa naturang issue at sinabing may mga reservations din ito sa naturang panukala. Saad ng senador ng nuclear power plant ay naglalaman ng radioactive material na lubhang mapanganib para sa mga tao at gayon din sa kapaligiran. Kailangan anya na magsagawa ng malalimang pagsisiyasat ng potensyal na sites para sa power plant at waste storage at kung ito ba ay epesyenteng magagamit sa archipelagic country gaya na lamang ng Pilipinas. Gugugol din kasi anya ang gobyerno para sa naturang investment ng mga bilyong halaga. Abangan pa mamaya, remittances ng mga low at middle income countries ay tumataas. Ayon ho sa mga eksperto, yan at iba pang mga balita, susunod na. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Samantala naman, mga balita mula sa probinsya, nasa 5 sasakyan ang nagkarambola doon sa isang bayan doon sa Cebu. Isa ang napaulat na namatay. Alamin ang buong detalye mula sa Bombo Radio, Cebu. 5 sasakyan ang nagkarambola sa National Highway ng Barangay Liki, Bayan ng Sugod, Cebu, pasado alas 11 ng umaga nitong Miyerkules na ikinasawi naman ng isang 66 anyos na lalaki. Kinilala ng mga otoridad ng biktima na si Sugoranon Carlito de la Serna. Isa sa mga nasangkot sa aksidente ay isang bus na bumangga naman sa isang bahay. Sa eksklusibong panayam ng Bombo News Team kay Police Lieutenant Phil C. Restauro, ang hepe ng Sugod Police Station, sinabi nito na ang aksidente ay binubuo ng 5 sasakyan, isang autobus, isang Cirrus bus, isang Geely Sports, isang Toyota Hilux at isang Isuzu Boom Truck. Batay sa investigasyon ng pulisya, sinabi ni Restauro na patungong timog ang autobus nang bumangga ito sa isang Cirrus bus na nasa harapan nito na naging sanhi naman ng pagtabingi ng autobus sa kabilang lane at bumangga sa Geely SUV na bumangga rin sa Hilux at Isuzu Boom Truck. Ating pakinggan si Police Lieutenant Phil Restauro, ang hepe ng Sugod Police Station. During our initial investigation, sir, conducted by our traffic investigator, merong 5 sasakyan na na-involved dito, sir, sa traffic accident na to, sir. 2 bus po, sir, isang pick-up Toyota Hilux, then isang kotse, sir, at saka isang truck, sir. Ating napakinggan ang hepe ng Sugod Police Station na si Police Lieutenant Phil Restauro. Nawalan umano ng kontrol ang Cirrus bus matapos mabangga ng autobus na naging sanhi naman ang pagbangga nito sa bahay ng isang Carlito de la Serna. Dagdag pa ni Restauro, inaalam pa nila kung sino ang tunay na responsable sa nasabing insidente. Ating pakinggan ang dagdag na pahayag ni Police Lieutenant Phil Restauro. As of now, sir, di pa ma-determine ni investigator, sir, dahil sa dami na, kasi yung isang bus kasi, sir, yun yung nakatama sa tao na nakatambay doon sa tabi ng daan. Sir, may kubo ba? Doon tumama yung bus na isa. Kasi yung as alleged ng driver ng bus, sir, isang bus daw, pinamp yung likod ng bus niya. Kaya daw napunta siya doon sa Kasi yung bus, sir, nag-giveaway yun. Yung sa kotse na
Ating napakinggan si Police Lieutenant Phil Siristauro, ang hepe ng Sugod Police Station. Mabilis namang rumisponde ang MDRRMO at iba pang responders at agad dinala sa pinakamalapit na paggamutan ang mga nasugatan. 6 pa ang sugatan sa aksidente na patuloy pang ginagamot ngayon sa ospital. Mula dito sa Bombo Radio Cebu para sa Bombo Network News, ito sa Bombo Eric Amaro nag-uulat at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numerong radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu Basta Radio. Bombo! Ang pulisya naman sa Negros Oriental may paglilinaw ho dun sa insidente ng sunod-sunod na pamamaril. Alamin natin yan sa ulat naman ng Star FM Cebu. Nilinaw ng Negros Oriental Police Provincial Office na hindi magkaugnay ang mga naitalang insidente ng pamamaril sa Negros Oriental. Inihayag ni Acting Director Police Colonel Reynaldo Lizardo na nagkataon lang na magkasunod ang naitalang pamamaril. Dagdag pa ni Lizardo na nire-review na nila ang mga nakaraang insidente kung paano ito malutas. Nitong linggo lang nang pinakahuling naging biktima ng pamamaril ay isang guro na nakilalang si Sherwin Manankil, 55 anyos at residente ng Tanhay City. Agad din namang nahuli ang suspect sa hot pursuit operation makalipas ang ilang oras ng krimen dahil nakilala din ito ng biktima. Dagdag pa ng opisyal na wala umanong kinalaman sa mga nakaraang shooting incident ang nangyari at nanawagan naman ito ng kapayapaan at kaayusan sa lalawigan. Wala naman sigurong trend, kumbaga. Parang nagkataon lang na sunod-sunod. Kasi unang-una, hindi naman related eh. Doon sa unang incident is not related to the second shooting incident. At the same time, second incident is not also related to the third incident. So, ibig sabihin, nagkataon lang na magkasunod yung mga incident. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa pagsabog na nangyari sa Ukrainian Embassy sa Madrid. Dahil sa pagsabog ay nasugatan ng isang empleyado ng embahada na ito ay dahilan na rin o dinala sa paggamutan. Base sa inisyal na investigasyon na isang sobre ang sumabog at ito ay naka-address pa sa Ukrainian Ambassador sa Spain. Walang grupong umako naman sa nasabing insidente. Ipinag-utos naman ni Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba ang mas maigpit pa na seguridad dahil sa insidente. Samantala, nakatuon ngayon ang US sa pagbibigay ng air defense system para sa Ukraine. Ayon kay US Secretary of State Antony Blinken na hindi lamang sila dahil sa maging ang iba rin ang mga bansa ay handang magbigay ng mga air defense missile sa Ukraine para malabanan na rin ang Russia. Hindi na nito binanggit pa kung anong uri ng mga air defense missile ang ibibigay sa US at ibibigay yan ng US sa Ukraine. Sa mga nakalipas kasing mga buwan ay nakapagbigay na ang Amerika ng mga air defense system para sa Ukraine. Kabilang kasi si Blinken na dumalo sa Foreign Ministers Meeting ng North Atlantic Treaty Organization o NATO na ginaganap sa Bucharest, Romania. Bombo Sports News. Nanindigan si dating 8th Division World Boxing Champion o dating senador at nananatiling 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao na hindi ito nandaya sa panalo niya kay Nedal Hussein noong taong 2000 na ginanap sa Pilipinas. Kasunod ito sa aligasyon ng retired veteran referee na si Carlos Padilla. Ayon kasi kay Padilla na pinatagal niya ang pagbibilang nung mapatumba si Pacquiao at ito'y ginawa ni Hussein sa ika-4 na round. Bukod sa hindi pagtawag na headbutt ang ginawa ni Pacquiao at sinabing ito ay isang malinis na suntok lamang. Git naman ni Pacquiao na hindi niya ito problema at dahil sa home court ito ginanap ay malamang pinapaboran talaga siya ng mga nanonood. Dagdag pa ng dating senador na ginawa lamang niya ang kanyang trabaho sa loob ng boxing ring. Sa edad na 21 pa lamang noon, itong si Senator o dating Senador Pacquiao nang talunin sa loob ng 10 round sa pamamagitan ng technical knockout si Hussein para sa WBC International Super Bantamweight title na ginanap naman sa Inares Sports Center noong Oktubre 14 ng taong 2000. Samantala, yung Filipino motorcycle racer ay wagi sa Asia Road Racing Championship 2022. Nagganap po ito sa Thailand. May ulat ang Star FM Baguio.
Wagi ang 25-year-old motorcycle racer na si April King Mascardo sa katatapos na Asia Road Racing Championship 2022 sa Buriram, Thailand. Nakamit ng Davao Racer ang Race 1 Round 5 Champion title matapos nitong talunin ang mahigit 20 na mga kalahok sa underbone 150cc category. Nakuha naman ito ang 3rd place overall champion title sa buong kompetisyon. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino Racer, ikinuwento nito ang kanyang karanasan sa nasabing kompetisyon at may mensahe rin naman siya sa mga tumatangkilik sa paligsahan. Sobrang saya ko po nun. Yung pinaghirapan po ng buong team ay sulit. Yung pinaka-the-best doon na memory ko is yung pinatugtog yung yung bandera natin ng Pilipinas. Yun yung part na sobrang mapapaiyak talaga lahat ng Pilipino na napatugtog natin yung Philippine anthem natin sa ibang bansa. Una-una napapasalamat po ako sa Panginoon dahil binigyan po tayo ng ganitong opportunity. And sa lahat po ng lahat na po ng sumuporta ng mga Pilipino, maraming salamat po dahil andyan po kayo. Ang lakas ng loob namin, yung inspiration namin, nasa inyo lang po yung mga Pilipino. Kung ano mang gustong pangarap natin sa buhay, pagsikapan natin, and disiplina sa sarili. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino motorcycle racer na si April King Mascardo. Samantala, balik ensayo at sasabak muli ang Filipino racer sa susunod na Asia Road Racing Championship sa March 2023. Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nico nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang isang US dollar may katumbas ng 56 pesos 56 centavos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos 26 centavos. Ang Singaporean dollar naman ay 41 pesos 18 centavos. Saudi Arabian Rial ay 15 pesos 11 centavos at ang Euro 58 pesos 73 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bombo, ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 24 days to go bagong araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita dito sa Bombo Network News. At sa mga susunod na pagkakataon ho sa Bombo Network News, magtatampok tayo ng mga bansa para sa Christmas around the world. Mula sa Bombo News Center, Makati,
para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Vianti 4 dias sa Banwa Nabilin, antay sang adlaw sang Paskwa. Sa liwata 24 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome madri sa pagkapangalagad sang panatunturan Bombo Haray Big Time adlaw sang Webes petsa 1 sa bulan na sang Desyembre sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Webes katapusan ng bulan sa mga year 2022. Daw ginaala sa mga inadlaw no dugay-dugay bugto naman ang hurangos sa tuig 2022 aton nga iga-welcome mga tuig 2023. Sa mga aga mga nakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upnay kita sa lasan wabi media nga takna sa mga aga so dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa batagas ang hinampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa nga tanang talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Tiway na geda sa nga produkto subong nga naganubo ang presyo kay sa mga merkado diri sa aton sa maya syudad sa nga Bacolod nagsaka na naman ang presyo sang itlog. Subong nga daan ang nagailapit ang holiday season na magadako na naman ang demanda sa nga itlog bisan na pa sa mga leche flan na drake kagiba na pa nga mga ginaluto sa tion nga mayara sa mga pagatipon-tipon ang mga pamilya. Check na nato na karon direkta dira sa may Central Market Bombo Grace Lynn Lobaton. Siyempre may lauman man kita nga pagsaka bisan nagignagmaya lang sa presyo sa firecrackers o kun palupok nga kabahin na sa ngaton nga tradisyon nga mga Pilipino sa tagsa nga kita ang nagasugata sang bagong tuig. Kay nagani nabatian ninyo sa ato na Bombo Network News sa mga nagabaligya dito sa Maya Luzon. Why man sila sa may mahimo kundi nga magapasaka sa nga presyo kay nagmahal man ang mga raw materials sa paghahimo sang palupok. Kaya man nga sila nga sang iba na ti konsido lang ya dira iya nga makasarang kundi nga makasarang ti way pilitaya no. Importante mayara sa nga pagkaon na sa ibabaw sang lamesa. Tira sa may Banwa sa Nganigaran magasugod na ang display sa mga firecrackers sa Disyembre 11. Mangin kaupod na to nagkaroon ng presidente sa Nganigaran na Firecracker Manufacturers and Retailers Association, Mr. Navarro Bailon. Sa iba na pang mga balita lokal, ikapila na nga enkwentro nga nagaluntad subong semana matapos sa kahapon nga nagasugatanay ang mga miyembro sa 94th Infantry Battalion kag 47th Infantry Battalion kag mga miyembro sa New People's Army dira sa maya syudad sang Kabangkalan. Nagresulta diri sa kamatayon sa nga duha ka ginaligara miyembro sa nga New People's Army. Nagpagwa man niya sa nga statement ang National Democratic Front nga napatay nga si Erickson Acosta ang ilang consultant. And then mayara pagid sang peasant organizer nga napatay diri sa encuentro. Panindugan man niya sa nga National Democratic Front that was a military operation kag hindi encounter. Pero
sa bahin sang Philippine Army panindugan na din ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Dino Sancho Pasaporte nagasugat anaya gidya because sang nagresponde sila dira sa area kasunod naman sang report sa mga pumuluyo at the same time sugpo na nibala sa enkwentro nagligat to sa may barangay Karabalan sa may syudad sang Himamaylan. Sa iban pang mga balita lokal sa mga budget officers ng balay at nag-epektibo na subong nga aga Disyembre 1 ang saka sa presyo sang liquefied petroleum gas. Ikaduha na nga sunod-sunod nga bulan nga mayara sang pagsaka sa presyo sang liquefied petroleum gas. Kay nagligad na Nobyembre 1 nagasaka man ang presyo sang LPG. Sa mga balita national, President Bongbong Marcos kag Vice President Sara Duterte pareho nga nakakuha sa 86% nga trust ratings sa nagligad nga bulan suno sa Okta Research Group. Ang Kongreso nato nag-target ang mapasar ang national budget next year sa tunga-tunga sa bulan sa Disyembre. So subong gina-finalize ni nila mayara sang pagsinapol ang Bicameral Conference Committee sa Kamara kag sang Senado. Isa na rin sa mga gina-target nga kung pwede ma-restore ang pondo para sa NTF-ELCAC or National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict. Ini ang pending gihapon sa Bicameral Conference Committee. Sa balita international, Biden administration nag-approve sa nga $1 billion na US dollars nga arms sale sa Qatar sa tunga-tunga man sa nga FIFA World Cup dito sa Doha. Sa update nato na sa FIFA, sa Qatar Banwa ginalantaw subong nga makasulod na sa round of 16 ang Germany kag ang Spain para ni sa nagapadayon nga hinambang. Kaya tisubong muni mayaraman sa naglain yang mga reaksyon ang in fact ang Iran na gani nagakalipaya sila ya kadugen pilit na nila yang mga football players para nga magsabak pero syempre sa iban niya do pipila man lang niyang napilitan kaya tiyan mo na nang desisyon sa ilayang gobyerno. So sa napierdeng team sang Iran na bato ka sa estado so swerte hinugyaw sa mga pumuloyo. I-check na nato na karon nga paging mga balantayan sa 2022 FIFA World Cup with Bombo Zaldi Foro II. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banuwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 8 minutos sa nagaligad sa taknang alas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Atensyon sa tanan nga mga naghulog sa ngayon sa weekend number 1 sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yari na ang maayong nga balita ngayong ginahulat subong nga aga. Standby. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga, yari nga ito na sa unang daily draw winner para sa buong adlaw sa Webes. Ginadabunutan na ito na pagiman sa pag-supervise sa FDA Representative Maricona Di Matulak. Siya nagamit ang latest choice mayonnaise bilang proof of purchase. Taga-Alunan na Bye-Bye, Barangay 35, Bacolod City. Alunan Bye-Bye, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations sa Mama Bernadette Hiponia. Mama Bernadette Hiponia nga ito na sa ikaw, ang ito na sa nga winner sa buong aga. Alas sa 8-8, ikaw may rasa nga tubdawala sa 2-8 karon sapon sa pag-claim sa imong premyo dari sa istasyon sa nga Bombo Radio.
Ay ating ato na sa mga winners meron sa nga taga ano maka-oras para nga makakadto diri sa studio para nga mag-claim sa nga inyong premyo. Magadala sa nga duha ka valid identification na card, ipa-photocopy mo na nga daan pero dalon mo gid diri ang original nga valid ID. Sa liwat, Ma'am Brenda Hiponia, Bernadette Hiponia. Ikaw ang ato na sa nga winner alas 8:08 subong nga aga. Congratulations! Sa 9 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato ng istoryahan ta ang firecrackers so kumusta na subong ng pag-manufacture kaglauman man sa mga gusto magabakal sa nga palupok para sa pagsugalaw naton sa nga 2023 sa pagbalik sang bombohanay big time. Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
ang vitamin D. Mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kafe? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kung DSB o kung Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatulog
nakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough. 21 minuto sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik na sa atas nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombohanay big time. Ang presyo sang firecrackers kag pyrotechnic devices sa ginabansagan bilang fireworks capital of the country dito sa Bukawi, Bulacan. Ang nagasaka na sobra gidyagani sa 100%. Meaning sobra sa pilo ang ginasaka sang presyo sang palupok nga temo na din kabahin sa ngaton nga tradisyon sa tagsa nga kita ang nagasugata sang bag-ong tuig. Suno kaya Lea Alapide, ang presidente sang Philippine Pyrotechnics Manufacturers and Dealers Association Incorporated, ang presyo sang 16-shot aerial pyrotechnics ang babakalang sadto sang 950 subong yara na sa 2,000. Grabe raw, nagasaka sa 1,050 pesos ang presyo sa 16-shot aerial pyrotechnics. Ginalauman pagid nga magasaka pa ni siya samtang nga nagahilapit ang Christmas and then New Year. So kita diri sa Negros Occidental kalabanan or laban-laban tiamo man ang ma-experiensyahan naton. Ang shortage sang chemical nga ginagamit sa pag-manufacture sang fireworks amo ni ang mayor nga rason sa paggasaka sang presyo. Kay ang lockdown bangod sa COVID pandemic kag ang election ban ang nagresulta sa
late nga procurement sa nga chemical sa pagbakal sa mga manufacturers sa chemical, late na bangod man sa election ban and then sa COVID pandemic nga nagresulta sa pag-implementar sa mga lockdown na to do kabudlay ginabi sa nga shipment. Mayara pagit sa explosion sa chemical factory sa China nga muning major suppliers sang local fireworks industry nga nagresulta sa shortage sa raw materials. Okay na tano, Bombo. Sige, tawagin na lang nga siya. Kay para may baluan man nato na ang presyo sang firecrackers diri sa aton sa may province of Negros Occidental because especially darangadan sa may southern Negros sa banwa sang hinigaran kadamo sa mga nagamanufacture dira sa may nasambit ang area. Bombo Mike, liya ko gani ari lang dia. Kay mayara man sang kadamo nga mga legitimate fireworks dealers, may mga stock ka naman na sila sang 16-shot aerial fireworks, pero kadamo man niya sa mga dealers nga tido limitado lang yabi ang ilang aerial fireworks nga medyo durodaglago balaya ang size, so apektado gid ang presyo sa sining nga mga tinunati ko na sa bagay ganing Bombay ganing tag 300 mo aga tombala ganin diri sa aton sa may mga merkado sa siyudad sa Bacolod 450 kada kilo. Basi magadanggat pag ginigani sa 500 pesos. Sa ining pahayag sang mga nagahimo sang firecrackers dira sa may area sang Bulacan weeks pa ni gani before ang December. Ti ano pagidayhan na subong. I-check na to niya sa payak kaniyang presidente sa inigaran na Firecracker Manufacturers and Retailers Association, Mr. Navarro Bailon. Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Ernin na mayong aga advance sa Merry Christmas sa aton tanan. May aga, Bombo Ernin. Sa tanan nga nagaplamate, mayong aga. Kumusta na subong nga sir kay Disyembre 1 na maka-display na kamo sir sang firecrackers? Tuloy, subong nga prepara na mga kami para sa amon pagbaligya sini nga season. Baga open ang aton mga retailer sa sini nga bulan December 11. Okay. May opening na kami. Oo. So ma-display na gid kamo sir no. Ano ni gani nga barangay sir? Bali sa highway barangay Anahaw sa National Road lang kami. Oo, National Road. So malabayan gid siya sir sa mga bus no, kag mga private vehicles. Oo. Sa subong sir, mga pila ka mo nga nakakuha sang permit? Tulad rin sa inigaran ng aton mga retailers, mga 31 kabilog ang retailers sa subong. Okay. Pero tagang aton nga mga manufacture, 8 kabilog. 8 ini sila tanan. So 31 plus 8 bali 39 kamo tanan sir. Oo. So hindi na ni siya sir madugangan hasta nga mag 25 or manog top cope na gid ang 2022? Hindi na siya madugangan ng mga retailers ta kay kung baga naka-paskil na ni sa region nga mo na lang ni ang mga manugbaligya kag manufacturer diri sa kwan diri sa inigaran. Oo. Okay. Kahit nakaproseso na niya sir no sang permit and then may seminar kamo sir no? Sa kasi tuig may aragid kita nga ginahiwat nga seminar o ginakandak kina sang Camp Crami upod sang Philippine Pyrotechnics sa nasyonal. Oo. Subong man may haraman kita seminars para sa mga timbang o mga helper naton kag ginakandak kina sang Hinigaran Firecrackers Association upod sang aton RC issues chip sa RC issue 6. Okay. So hindi niya mataga na sir sang permit kung wala kaya nakapaydalo sa morning nga mga seminar. Dira man lang ni sir no kamo ginsapol. Sa dre lang man ang nasyonal nagakandak na dre sa labanan namon nga kandak sa kuan sa Dinyo sa Bacolod.
Tapos ang hinigaran ang mga helper. Dahil lang sa hinigaran ginapang seminar. Abot na to ng tanan ng Bilog nga Negros, ginaseminar pa gina sila para makakuha man sila sang permit sa tion sang pagbaligya. Oo. Sir, sa isabi ka ginahimuan ninyo dira, mga pila ka bilog inyong helpers? Sa mga helper namon ang ginaseminar namon kasi tuig sa isa ka tag-iya, duwa gina kasi ka helper ang ginaseminar namon. Oo. So amo gina sir permanente nga nagabulig sa inyo. Oo, kumbaga kung wala ang owner, kung sa akong owner sa pareho sa pagpangumpra sa ilang mga produkto, ang helper na nagbilin sa ilang store. So siya na dang nag-manage kung ano ang mga kinahanglan. Sir, kaya dito sa Maya Bulacan, sobra gani sir sa pilo bala ang ginasaka sang presyo. Anong mga gina-eksperyensya ninyo subong? Kumusta ang pagkumpra ninyo abi sa mga raw materials? Actually sa subong sa dugid ka taas ang mga materials, so ang mga produkto nato nagamahal man. Ang mga produkto or mga raw materials na ginagamit namon do sobra 40% ang nagasaka. Grabe sir, no? Oo, nako kayo. Ginalaki pa ni siya sir. Ano ni siya sir? Papel o kon karton? So mga karton, papel, mga kung ano pang nagamit namon, mga checkboard, mga muna. Oo. Pabilo ya sir. O inang mga strands nga ginakuha namon sa Bulacan, mga pabilo mo nang ginahimo namon pabilo ng mga do tela. Oo. Amo na siya. Nagmahal gid sir, no? Tanan gid. Nagmahal kayo sa mga material subong. Ang pulburaya sir. So yung mga pulbura individual man nga nag-abot 3 sa aton. So taas man sang ginsaka niya. Mga 40% kinanggasaka sa mga ginagamit. Grabe sir, no? Ang pulbura sir, sa Bulacan lang ni siya or imported ni siya? Tuloy sa Bulacan lang kami nagakuha sa mga dealer sa mga chemicals. Dito lang kami nagakuha. Antes tayo makakuha sinasang mga materials nga mga pulbura. Gigit kita sa krami para i-inspeksyon na nila kagi kung ano bala ang ginapadala dire sa Negros, so ginakuhaan sa pagina-permit. Okay. Pero sir, kamo gidya nagahimo, no? Why kamo yan nagabakal sang human na ya from Bulacan? Sa nagabakal man kami sa mga human sa Bulacan tungod nga ang mga produkto sa Bulacan mga items hindi man namon maobra dire, so ang aton mga customer nagapangita gid sang mga iban nga klase nga palupok, so nagakumpra man kami dito sa Bulacan para idala dire sa Negros. Kung mga pyrotechnics sabi sir, no? For example, kay ang makaya lang ninyo dira is firecrackers. Yes, so. Oo. So ang nung ekspektaron sa ngaton nga mga kauturan, mga pilayan ang saka sir. Magsugod ka mo dira display sa sunod na ni siya nga Domingo. So ang karon gid sa aton nga mga nagbakal, so makagsaka gid ang aton mga produkto, siguro mga 40% gid. Pero kaya naman sa mga consumer, hindi gid man sila nga dako gid ang ginsaka sa ngamon nga kuan kay tungod nga nagaya-intindi man kami sa mga consumer nga daw kung tama na gid kataas ang produkto hindi man sila magbakal siyempre. So, ginadjust na lang namon nga daw hindi gid lang matama ng aton nga mga manugbakal. Pero ba siya affected na ni sir ang kadabuon sa pulbura sir? Hindi man. Hindi man. Amo lang gyapon ang quality sa aton produkto galing kay amo na medyo nagtaas siya. For example, abi sir ang triangulo, mga pila na ni siya. So ang triangulo naton subong nag-aabot na sa 100 piso ang gatos. Bali tag piso man sir kada isa. Oo, tag piso na kasi isa. Tagpila ni siya yan nagligad? Ligad daw nag-abligyan lang kita sa 60, 70, mamusin na. Subong daw nagsasagin man, so ano na siya. So dapat sir, mabakal na lang gid sila sang 100 ka bilog. Hindi ka ni pwede sir makabakal sang binilog lang.
Actually sa mga retailers ta by pakpak na ang pagkuan, Pack di na natamag ta, oo. Oo. So kanang dira sa pack isa ka gatos amo ganang imo ya baklon for 100 Oo. pesos. Yes, oo. Okay, bali na masaka siya 40 or 30 na ginabi sir pinakanubo. Nga saka. Ang puitis ya sir tagpila na. Puitis ta subong tagpulo naman ka piso. Okay. Ano? Nagligad gani sir pila 8. Oo, so city daw ang amo sinaway daw kung isang mga customer tang ayo na nga mo na lang ning kwarta sige ginana na lang na mo no. Importante abay sir basta maggamay-gabay lang galupok ka bala mabatian. Oo, kay tuloy sa aton nga sa Pilipinas daw tradisyon tanagid man ang magpalupok kasi tuig. So agid man aton nga mga kuan naga-budget kina para sa palupok. Oo. So, sir, ang puitis ya, pwede na yung binilog imo baklon? Oo, pwede lang. Oo. Pero sir, wala pa ni siya sang, ano ganing sang tiil bla, sir? Why pa na yan? Stick, sang stick. So, ang advice ko sa manok bakal na kamo sang may stick kay bawal kita nga magtakod sang stick sa kung kita ang nagabakal. Oo. So, sa manufacturer na control na namo na kung ano kalaba, anong bugat sang stick. So, kung ang manok bakal ang consumer mag-ikuan, mag-stick, bati hindi amo kag mag-discuss sila. So, dinadvise nga kinanglan may stick gid ang baklon sa aton mga consumer. Amo na galing sa'yo kung kaisa doon hindi siya kadala magsaka kay sobra ng imo nga stick. Yo, bogat siya. Muna silang nila nga, palpak tong puites, pero hindi na mo ang kuan, hindi palpak ang puites, kundi palpak ang pagtakod sa stick. Tama ka, bogat. Bugat na galing sir ang stick. Ano dapat ibutang dira sir, kawayan ni or inang ya bilaho bala or pwede buri? Actually sa amon factory burigid na ang ginatakod namon. Oo. Sabi na kuha na namon sa isa ka metro ang laba, tagang kabugaton sina, hindi na ka makalabot sa 2 ka gramo ang bugat sang stick. So laban na gali ang magbaligya dira sa inyo may stick na ni siya. Yes, so may ara na gina sa stick. Kung sa bagay sir ni gani masapos ni mo kay mas hindi ka talaga bala hindi ka daya maguyang mabakal ka man gyapon scotch tape. Pang ano mo dira mangita ka pa yan sang stick. Oo, kag isa pa bawal gid nga magtakod ang hindi sina expert sa pagkuan sang aton nga produkto, so hindi gid sila pwede nga kumbaga nagamanufacture na sila mo, so hindi na pwede. Oo. So sa pastoryahan i-request gid nga may stick na daan ang ilang nga baklon. Oo. How about sir ang Judas belt, mga pila na ni siya? Ang katay naman di nag-aabot na sa 150 per 100. Per 100. Nagligad sir pila ni siya? Okay, naka 100 ka lang, 120 amo na pinakataasan ng ligad. So bali subong sir nagdugang siya mga 50%, no? Oo, daw 40% gid ang nagdugang sa kung aton nga kwan produkto. Ano pagigani sir mga ginahimo niyo sir? Amom na naimo namon puitis, triangle, super candle, pescantos. Oo. Wala na subong whistle bomb sir. Wala na subong. May ara pa ta whistle bomb. Basta tagamay lang sir no, hindi nang tama gigatudong lupok niya. Oh, yes. Oo. So sir, masugod ka mo December 11. Ang tendency abi sir, kung naghahilapit na, doon dara pag nagasaka ang presyo, anong panugyan ni mo sir sa mga nagaplano magabakal? Kating iba na dara maka-stop over dara ang bus or mga may rabi sila yan sa nga private vehicle. Kaya di kompleto ang aton nga bagong tuig kung wala lupo ka sir mo. Yes, oo. So sa mga consumer na to no, gid ko nga kung pwede mamakal na sila subong sa temprano pa pag-open sa ngamon nga pagbaligya bakal na sila kay kung baga ang ngamon nga mga pagbagong open sila daw may mga barato pa lang nga ginahatag kay kung mag last hour na kamo magpamakal so nagabahala nga aton nga produkto so bas namin nga temprano gid sila mamakal so. Oo. Kay sir ano gani sir per months pa lang sir no may ara na kamo yan na stock. Yes, may ara na. Pagsugod na sa month, may ara na kami mga stock na kwan. So, ang mga sa ibang nga lugar nga gusto na mangumpra, may ara na kami nga ginakwan.
nga ginahatag nga produkto. Ang nagakuha dira sa inyo, sir, from Occidental na lang ni siya, ang taga-Oriental wala. So bilog ta nga Negros, so Oriental kag Occidental, so ang iban kung kaysa mga taga-Panay nakalabot pa sa aton sa pagpangumpra para nga ibaligya man to sa ilang nga mga lugar. Kaya dira abi mo. So meaning, sir, kung amo ning presyo dira, mas mataas pa ni pagabot diri sa amon sa Bacolod. Yes. So, siyempre, Diba, may singkwitis? impress pa rin ng produkto tungod nga i-kumpraw nila, Dre. Correct. Pamasahiyan, mahal sa buong sang plate. Correct, sir. Oo. And then ang fuel, bala kung na sila may mga pribado man nga sa lakyan, magkumpra sila dara. So kung mapulo dara ba sila, umanamon mga 15 na yung pwede sa dre sa Bacolod. Yes, tama yun. Tama yun na. Kati, sige lang nga, kati amo gidaya mo, kada isa makaginansya, gida ko na nag-negosyo. Importante, kung paano pa sila magbakala, halungan na gida nila. Sir Navarro Bailon, basi mabiling kasi nga mensahe sa mga miyembro sa inyong association dira sa Hinigaran? Okay. So, una gid sa tanan ginapasalamatan ginamon ang amon nga mayor nga suportado gid sa amon industriya. Nagabulig siya sang tanan namon nga mga ilikoton. Kag sa akon nga mga membro, so ginapabilin ko gid ang paghalong gid sa aton nga produkto sa aton manufacture, sa aton manugbaligya kinahanglan sundon ta gid ang tanan naton nga protocol, ang aton nga ginseminaran, kinahanglan gamiton din naton sa tion sa aton pagbaligya. Kag sa amon gali bago nga presidente si Ernesto Watson, pasalamat man ko tungod nga agresibo kung baga maayo gid magdala sa iya membro. Amo na ako nga mabilin kagang iban nga hindi pa namon maaabot sa pagtudlo o pag-edukar sa kini nga industriya. So gina-invite ka mo namon nga magpalapit gid sa amon kasi tuig kay may ara pa nga seminar. Tudluan kamo kung paano ini ihalungan ang aton industriya nga hindi kita magdisgrasya. Madamo gid nga salamat kaga sa aton nga Bumbo Radio, sa aton Bumbo Radio Erlin. Salamat gid nga ginatagan mo kami isang oras sa imong nga programa kag ngayong aga sa tanan. Maraming salamat Mr. Navarro Bailon na sa liwat. Advance Merry Christmas sa dara sa inyo, sir. Thank you so much, mayong aga. Okay. Maraming salamat kaya Mr. Navarro Bailon na sa Hinigaran na Firecracker Manufacturers and Retailers Association. Kaya nagasaka sang 40 pesos ang isa kagatos ka bilog ang triangulo. Nagligad tag 60 lang siya sa buong mabakala na ninyo sang 100 pesos. Inaya ako dira kasi Hinigaran niya magdirekta bakala. Pero kung magabot na din sa reclamation area na to na bala sa masunod nga mga inadlaw, base kun 120, 130 at mo na ng dalaganan niya. Aga puitis na naman dira sa Hinigaran 10 pesos kasi pagabot diri sa aton at taga 15 pesos na ang bilog. Amo ganaya kay syempre mayara pa managasto mga nagakumpra kag ila pa yang pagaproseso sa nga permit, gastuan pa nila sa nga fuel kag syempre so naman nga biya negosyante mo no kawaya nagaginansya. Hindi man na pwede nga nagbaligya ka gani dason ikaw yung nalabunan mangutang nga kadara kag why kaya sa bayad kaya puto tikoy or namierde ka bala sa imo yang agin negosyo. So amo gid na ya. Ang presyo na nga to nga gin plaster sa ato ni Sir Navarro Bailon. Amo na ya kon direkta kamo sa mga retail dira sa Maya Banwa sa Hinigaran. So god na sa Disyembre 11. Kay nagmahal gid ang presyo sa mga raw materials. Bisan na palanganan sa pulbura, karton, papel, ini ginagamit nila balang pabilo sa Maya firecrackers. Kung na lang dara masarangganan sa ato niya nga budget kung na sa bagay iba na diri hindi pag iba na yung makaproseso sang or makabakala bala dayon kay magluwas nga may mga ginahulat pakita nga mga kayuhan daw kanami gidya kung mabakal ka sa firecrackers or palupok inang lapit na lang gito ng Disyembre 31 para hindi mabuhinan, para hindi matandog sa mga kabataan, safe lang ni siya kag daw kalain gid bara sang imo feeling nga nagabakal kasi na
sang firecrackers kung naghailapit na ang pagabulag sang tuig. Amo pa na sa mga Noche Buena products na nato na bala kung na kaysa do hindi kaya kasaho yung nag-amat-amat na bala no? Nagabakal ka ng adan bala tingi-tingi. Bakal ka subong sang macaroni, sang kung ano pa darang mga kuwan ninyo, pasta, mga all-purpose cream, may condensed milk kadabi. Pero kung tinggob ya bala, pagbaton mo sang imo kaayuhan, sang 13th month pay daw ka nami gidya sang feeling nga tinggob no, Bombo Jazz. Grabe gidya ka namo kaya bala dala. So, magasugod sila sa pag-display, Disyembre 11, pwede na ka makamatama, tadara katiara man lang naya sa higad sang dalan, adara sa may anahaw sa hinigaran na. Kung nagbakal naman natin, syempre ara na nasa ato na paghalo nga nato yung pagtitesting na dara kung pag-abot ninyo sa balay. I-make sure gid nga di malabon sa mga kabataan na kay why na sila yan na kay balo nga ini siya magalupok o kung diin ang pwede tandugon kag hindi pwede tandugon. Kung nando lang may guwan sang budget mo na nabaklo nato na importante may rakata sang safe ang pagsugata sang bago nga tuig kay siling talaga ni prevention is better than cure sang ato na ikaw sa ospital kay mga kamumuo mo dira nagabululag na. 45 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga pagabalikan nato na repagid presyo sang itlog nagasaka na naman Banwa. Ay, ambot na lang. No? Ginawan lang kita sinidalom. Magluwas lang yakon kada mo ka mo dira mga free range chicken, di ba la? Sa inyo sa ning balay, especially sa mga ayara sa kaumahan, hindi ka na yung magbakala sa itlog. Pero kung narin sa mga merkado sa mga syudad sa Bacolod, amo ganyan kamaturan, nagsaka na naman ang presyo. Kamusta na nato sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad o kon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong o corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluyas sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang na naman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibalo. Minuto ang nabili nante sa kalasan Wada Saga. Pabalik ka na sa aton sa pagkapangalaga diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Yari na nga tanong sa nataga daog sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mag-claim na sang iyang premyo. Temprano pa, nagapadulong nga diri sa istasyon na parang nga makadaho na sa nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods. Direkta sa Studio B sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Ann Sindol Sorilla. Kamin! Bomberlin, live kita diri sa may Studio B, no? Diri iya sa Bombo Radio Bacolod kung sa din yari na ang aton iyang winner sa subong nga adlaw nga makabato naman sang 500 pesos cash na kag 500 pesos worth of gift pack. Winner number 3 ini naton siya kagabi si Russell Pacto na sang para uno. Para uno, Talok, Bagos City, diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Russell, ready ka na magbaton sa imo premyo? Oh, nabatian mo gid yung paglawag? Yes po. Oh, batian mo gid. Sino naglawag sa imo? Si Bombo? Bombo Pons? Yes po. Pila edad ni Russell? 19. Kis kaila ka pa? Sa diin? Sa BMA po. Sa BMA. Subong may klase, wala? May ara po. Exam. Exam mo? Ano oras? Karon sa hapon. Dasig-dasigon tani para may plete ka, may pamakaw ka, may balakal ka pa sang ng school supplies mo. Grabe, no? December 1, subong, entrada, gid. Russell, ano liwat dagon mo? Ano dagon mo? Pilang cash? 500. And pilang words ang gift pack? 500 man? Ari damo, nahuya ka, Russell. Di maguya-uya. Shy type. Shy type si Russell. May girlfriend, wala? Wala? Nga man. Uya ka man, mga luyag? Or strict ang parents? Hindi man? Sunod, makatapos, no? Isa-isahon ko na okay? Una nga hatag 100 pesos. Ikaduha nga hatag 200 pesos. Ikatatlo 100 pesos. Ikaapat kag-last na lang 500 pesos. Russell, anong mahambal mo sa pagdaog mo sa subong nga aga? Maraming salamat sa Bombo Radio kag Star FM at sa Nescafe Classic at sa nag-sponsor Sinin. Okay. Ari pa ang dalon mo ni ha? Ang balde nga damo unod ha? Yes. Okay. Sige. December 1 do medyo
Pwede ka nakabihon, may mga grocery ka din sa sulod, no? Sige. Russell, basta radyo? Bombo. Bombo, sige. Salamat, Gid. There you have it, Bombo Erlin, ang winner number 3 naton kagabi sa nagapadayon naton nga promo diri sa Bombo Radyo, ang 1-2 Panalo Part 21 promo. Direkta diri sa Studio B, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo. Maraming salamat kay Bombo Ansindol Sorilia. With our winners sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 na promo ginalawag kagabi. So, waparayo na pa sa maghahulog sa mga entries para sa week number 2 kita sang 1-2 Panalo Part 21 na promo. Kung nasaliin panagdagang Bombo Radio Philippines sang kabugusan nga 6 million pesos. Sa ato na Grand Draw sa Enero 21, meron naman nakita sang panibagong milyonaryo dari sa mga promo sang Bombo Radio nga magabaton sang tumataginting na 1 million pesos. 4 minutos sa nakaligada sa tanang alas 9 saga. Sa buong ginanglanon ginaton na sang dugang pang mga ma-income ba, no? Kuha kita dara, solo sideline, makapangita sa nga dugang pagid nga makuhaan na sa nga tono sa mga kinawala kay wala naganubo ang presyo. Wala naganubo ang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon, ilabi na gid sang pagkaon. Ang presyo sang itlog ginalauman nga magasaka pagid matapos ngayon siya ang nagasaka na suno sa Philippine Egg Board Association. Subong ang retail prices ng itlog yara sa historic high. Pinakamataas. Halin sang tinalikdan pa ang mga tinuig. Bangod apektado sang bird flu outbreak ang supply sini. Ginalauman suno kay Erwin Ambal, ang presidente sa Philippine Egg Board Association, nga magapadayon pa ang pagsaka sang presyo sini subong nga bulan sang Disyembre kay mataas ang demand during holidays. Ti ang presyo subong sang tray sang itlog yara sa 205 tubdob 210 nagikan sa sadto 185 ang tray sang itlog. Ang movement sang retail prices suno kay Ambal. Ilabi na sa nakaligad nga duha ka semana. Bangod sa problema sa supply sa Central Luzon, kahit ang iban nga mga itlog nga nagalabot sa iban nga mga rehiyon banwa, halin pa dito sa Luzon. Ang mga buyer sa Central Luzon nagakuha na sang itlog sa Batangas. Ang bataang itlog nagikan sa Batangas ginasupply not only in Metro Manila but in Central Luzon. Dari sa aton actually sa Negros Occidental ang iban na dari halin pa man sa may Cebu kaya sa naglunta ng outbreak balasang bird flu sa Luzon naguntat kita anay sa pagbaton sang itlog nga halin sa iban nga mga rehiyon ilabi na dito sa Luzon. Para mapangapinan man naton banwa ang aton yang industry, local industry naton diri sa may Negros Occidental. Tay sa bongo kung sa bagay tay healthy ganagading nga nagkakaon kita itlog kada adlaw, maximum of 2. Mga hard-boiled na bala, no? Di ba? Nanay Linda dira sa may Talisay. Kada adlaw ginaya nga kaon na duha gidya kabilog nga hard-boiled nga itlog para healthy kita. Kag mas barato pa, no? Kada sigay lang ni kada ng itlog mo, especially sa buong malamayras ang klase, ang mga estudyante, ngayon nga ragid sila sa classroom, makaubra ka dira sa side up or scrambled egg ba na siya mismo, gisahon mo or ibutangan mo man niya sa nga iba na. Depende sa imo dira, omelette o kung ipares mo man niya sa hotdog, ipares mo man niya sa uga. So, bisan din lang ya, sampat kag perfect nga pair gid sila.
Kani man ka mo dala perpekto nga magkapares. Hindi sila perpekto, hindi sila nga kapares ang itlog. Di ba, Mama Grace? Kamusta dara sa Central Market? Mama Grace Lynn Labaton, come in. Mamba Erlin, ari ko na ngayon sa may samputan sang Central Market, no, diri sa ilang unahan ginayon bala may mga isda kag mga panakutan sa pihak kag diri may ara sang baligyaan sa mga itlog, no, duha ka mga pwesto open na gid subong kag makita naton nga may mga nagabakal man kag sa pihak sang Kamahalon sa mga Balaklon, Mamba Erlin may makita taga po sa mga koturan ta nga ang ila plastic may unod nga example di Bombay. Tag bilang Bombay na subong kan dugat tabukan na ila na sila no? Oo. Mga Bombay ko titot na. Tapos ang Bombay subong naglapaw na gani uro 300. Oo, nag-500 na to ni kagina, no? Pila? 500 na kuno ay ang ano gali, ang kotitot. Ang kotitot. Yes. Nagdugang niya 50 ang kotitot. Oo. Ang Bombay dabe, aradas tabok mo no? Oo. Ari di yun, mo di Bombay. Kaya kagina nagnubo-nubo tong presyo sa Libertadia. Pila na lang dito? Sa again interview ta kagina, mga 280 ang kilo, nag-minus 10 pesos. Pero mahal man gapon. Mahal man sa gahapon. Dito sa itlog be? Sa itlog. Damo-damo kita mahimo sa itlog, no? Side up, boiled. Tapos, ano sa scrambled egg lang siya. Kaso, pwede man masamo sa ibang panganiluto. Ma'am Erlin, kag makilaw mo. Ari si ma'am. Ma'am, anong pangalan ta? Ma'am, good morning. Live kita subong sa Bombo Radyo Bacolod. Pangalan ta, ma'am? Joanne, plido ta, ma'am? Lariosa. Ha? Lariosa. Okay, Joanne Lariosa. Ma'am Erlin. Oo. Gabantay sa itlogan. Okay, ma'am. Imo gini siya pwesto? May amo ka gini? Oo. So, di nang amo mo subong? Sa Burgos, kay may pwesto man sa Burgos. May pwesto ka mo to. Bali, sa Burgos, isa, tapos diri isa. Sa Libertadia? Wala. Wala. So, ari ka mo samputan. Kamusta ang pagbaligya sang itlog subong, ma'am? So, hina kita kay ano mo? Mahal? Kay nagligad, ma'am, ang itlog, okay pa ang presyo. Pila tong isa ka tray sa nagligad? Ano namon ligad lang adlaw, ano mo, 210, naubos na. Amo na lang nito 225. Okay. So, 225. ang 210 mo early nila nga ginabaligya, bali ni na subong available 225 na but ang ano na kadalag ko? Oo. Ang 225, ang isa ka tray, ang ipakita tabi ma'am ang isa ka bilog. Yung sa lagi ka Kaya may mga sizes na sila, Mama Grace mo, small, medium, large, and extra large. Oo. So, Ari Bombarlin, ang 225, nga kung isa lang baklan mo, taga 750 pesos. Ano ni siya, ma'am? Small, medium, or large? Medium ni siya. Wala ka mo small. Oo, wala small, Bombarlin. Bali, medium ni ako nga nakaptan, nga tag 7.50, no? Oo, 750. So, amo na siya ang sa tray, Mama Grace, nga tag 225. Yes, amo na siya ang 225 pesos isa ka tray. So, pila sa naligad, ma'am, ang 225 nga isa ka tray, isang medium size nga itlog. Tagpila na siya naligad. Nagtaas ka mo? 210. 210. Mamarlin, bali mga 15 pesos ang saka, no? Sang isa ka tray. Medium size nga itlog. Liog ko, ma'am. 15. Pila na siya gani? 30 na kabilog, no? Isa ka tray. Yes, sorry, Bombarlin. Medyo mahina din signal ta. Amang ko tabi si sino gani ni? 30 na kabilog, no? Isa ka tray. Si Ma'am Joanne. Joanne. Pila 30 kabilog. Okay. Oo, ang isa ka tray, pila kabilog, ma'am? 30. So, 30 pieces sa isa ka tray. Oo. Yes. Medium kag large ang available. May arap pa, mas dako sa large, ma'am? May extra large. Extra large na.
Oo. Sa large tabidanay, ma'am, kaya sa medium, 15 pesos ang saka, no? Sa itong mga tagpalamati, Ma'am Erlyn, Oo. updated. Sa dali, di ba, ma'am? Sa large nga itlog, amo na siya ang tag-otso ang isa. Oo. Ang isa ka tray naman yan. 240. 240 pesos ang isa ka tray, Ma'am Erlyn. Oo. The same man sa gahapon, 30 man ka pieces sa isa ka tray. Oo. So, tagpila na siya nagligad ang presyo sa isa ka tray, ma'am. Subong 240 mo. Ano na siyang 225? 225 sa una. Okay. Sa ano to nga bulan, ma'am? Nagligad adlaw lang guro. Ligad adlaw lang. Ano lang gid mga first week of November. First week of November. Ay, ni malang. So, 225 siya. Ang saka, Ma'am Berlin, sa gahapon, 15 pesos. No? Sa 240 per tray nga presyo sang large size egg. So meaning kada tray nagsaka gidya sang 15, wala sa payan na yan kung anong iya nga size, kung medium or large. Yes, wala sa payan kung anong iya size. How about sa extra large? 250. 850. 850 ang extra large. Bali sa isa ka tray, 850 pesos. 850 ang isa. Sa ano na siya? 850. 8 pesos and 50 centavos ang Berlin ang extra large. Oo, extra large. Yes. Pero nagligad, tagpila na siyang extra large. Ang extra large na ligad, tagpila ang tray, ma'am. Muna siyang 240, bala mo? 240. So, bahaliga. Pila subong? Subong, ma'am, pila? 255. 15 pesos ang markup saka. Oo. Grabe no, mas mahal gali daring itlog sang sa dito sa Metro Manila, Bombo Grace. Dito subong tag 220, 2.10, 2.5 from 180 pesos. Okay. Ang smallest dira subong amo ni si 750. Yes, exactly, Ma'am Erlyn. Pila na siya nagligad ang bilog? Ang bilog na nagligad sang small tamam, tagpila na siya kahit isubong tag 7 pesos kag 50 centimos. Nagligad tagpila na. Ang isa lang ka bilog. Tag 7. Oo, medium tag 7. Pila nagligad ang small nga na ang 750 nga na bala subong pila na siya nagligad? Tag 7 ko naman ba ang bilog. Oo. Si tag 8 ya pila? Ang tag 8 ya, ma'am, tag pila nagligad? 750. Oo, 50 cents naman. Sa bilog lang. Sarapi ang nagdogang. Pero mahal na siya, Bombo Grace. Yes, Sorlin. So meaning, ang 8, nag 750 na siya nagligad. Ang 8.50 subong 8 nagligad. So puro salapi ang ginsaka. Di na nila ginakuha ang supply. Ma'am, sa diin ka mo nagakuha sang inyo nga supply? Bantayan. Cebu. Okay. Tanan. Sa Bantayan, Cebu, Bombo Erlyn. Tanan gini sila. Wala sang alin sa Negros lang. Sa Negros ya, ma'am. Wala sila gakwa diri sa aton, no? Tanan Bantayan, Cebu. Oo. Sa Bantayan, Cebu sila gakwa kay diri sa aton limited lang, ma'am. Wala diri may nagasagod. Oo, wala gid may nagasagod bala nga makasustain diri sa aton sa Negros, especially diri sa Bacolod City, Berlin. So, ma'am, kamusta ang mga nagabakal sang i-compare tabi sa naligad nga barato? Subong nag-adjust sila sa pagbakal, nagdutay. Nag-adjust gid. Sang naligad ya makabakal pa sila isa ka tray subong yabe. Wala lang sa tray. Dira. Pwede ka man kabakal tong asa tray, ma'am. O, pwede ka kabakal tong asa tray, Bombo Erlyn. Halimbawa, abe sa may medium size bala, ang ilang tunga man sang 225 pesos. Pwede kaya kabakal isa lang kabilog, ma'am? Pwede man. Oo. So, pwede ka man kabakal binilog, no? Para ka less ka. Pero may suki na ka mo diri, ma'am. Meron man. Ang suki nyo nag-adjust man sa pagbakal? May ara iban nag-adjust. May ara iban nag-adjust. Retain lang.
Retail lang sa gihapon. Halimbawa, isa ka tray kada adlaw, isa man ka tray sa gihapon. Pero gaaray na sa presyo. Yes, Bombarden. Nag-aaray gid sa presyo kay ti 15 ang ginsaka nga daan mo. So, tiamo ni siya bantayan si Cebu. By the way, kada saan o ang ila shipment kada semana? Ang inyong shipment, ma'am, kada saan-o? Kada semana na siya. From Bantayan? From Bantayan. Mag-abot. Oo. Kada saan o ang delivery? Oo. Ano, Bernes kag Lunes. Okay, Bernes kag Lunes, Bombarden. Sa isa ka semana, kaduha. Oo. So, bali gina-deliver lang na yan, no? Bali, ang supplier, amo na nagaduluong diri. Hindi yan nga sila Yes. nagasugat. Oo. Ang supplier na lang, ma'am, ang gadulong dere. Sila ang gadulong dere. Kung kamo ang gakwa dito sa may, deliver lang. Pila ang, i-compare taligad, ma'am, ang delivery, mas damo kamo delivery subong o kung saan naligad. Dutay lang subong ay. Dutay subong. Katik ng mahal. Dutay. Grabe, no? Yes. Bala mo Grace, kung mayara man niya sang healthy pero barato, bala nga sudan mo ni siyang itlog. Dason dasig lang yan bala, scramble mo, inang sunny side up, pwede man gaon na, met gani. No? Kay sa bala Bombarden, may ara to sang mga nagabaligya sang tag-tray gidya nga itlog. Dason kada balay ginapautang na. No, depende sa size. Kag ti adlaw sud anon sa mga kabataan pakadto sa eskwelahan kag makakinot ka kung itlog bala. Kag healthy na ya sang magkaon sila bala dira sang mga frozen foods. Sige, Momogray, sige, antad ka na ba si mga bakal sa ila? Sige, so, kaya mo galin niyang ang sitwasyon, kalabanan or tanan, gidya gali, regardless ang size niya, small, medium, or large, nagsaka 15 pesos kada tray. Kung magbinilog ka naman, nagsaka siya sa lapi. Ang tendency na, kung may waki ba lang sa lapi, dapat mabakal ka na sang even number kada muon niya. Kay karon mag-add number ka, masinsilyo ka pa sa lapi. Ti kita nga daan kung nakaysa, kuwanta man na kag sa hindi, way ka taga sa pack bala sang or why na bala sila inog sinsilyo nga sing benching kuho, no? Momo Grace? Oo. Para hapos, kontak 7.50, example, bakal ka na polo. Bayad ka 75. Amo na ang Tapos iban, na lang. wala man gabakal waki Bombarden. Saka dugay man maghulat ka kambyo kay ti sa lapi subong do nagbalik kita sang una ginapangita na. Ani kaya okay pang presyo sa piso do ni upulot sa dalan. Mga benching kuhon na bala kung isa malabayan ta duway ta na gina sa pack but magbayad kita sa mga mall dira naton makita ang value gidya sang sinintimos. Kay ginabato na nila mo. Pero diri sa merkado, that is, hindi tanaya ma-deny, kakuha na kaysa gani, why na sinsilyo, amo na sa pamasahe, kung 8.50 umasahe, bayad na lang kita 9, why nagabalik kang sa lapi. Oo. Sa bus, no? Wala na iya, wala na waki. Kag isa pa, sa iban, isubong sa mga jeep, ayo lang galing, kulang piso. Oo. Di ganigaan ka sa lapi, pero hindi na siya legal tender bla. Ano gani na? Bobo Grace. Yes, every cent kono counts mo. Oo. At least meron sang ideya nga to ng mga kautoran kahit yabo ning presyoan na yadra. Sa mga leche flan nga dan mga cake kani bala kuha na gini ng bakal gidang itlog. Yes, kag may may effect man Bombarden kung tigtulog now, no. Tutay lang production sang itlog kag isa pati lain man nga pag-timing kay ang mga aton utod mahilig mag-leche flan bala sa December, no? Ano pa nga mga luto nga made of eggs siya. Sige, sa mga pamalan nga danya, duway kita gawa kulba sa may itlog lang Duway ka na brother ang takpo na. Bisan mainit na yung kanon tapos isang itlog lang, okay na. Kagi ka na. Kagi ka na sang gamay ka. Oo. Butangan lang asin. Correct.
Nagbagugid ba lang nga bakyat ka tinigang, dason na sampawan mo lang itlog adira Bombo Grace. I-mix mo dayon, asos daw sisig mo. Tapos ang iban, tiin bawas sa sang egg yolk. Ako nagkakaon. White, ano lang ila. Oo. White egg. Egg white. Grabe no. Kanon kag itlog daw sisig mo. Ayo, gina kalau kadlaw ta lang ning aton pero panghayhay kita sini kay kamahal gal sang presyo no. Yes, Bomba Erlim. Kay, may ara ka padaan sang estudyante. Mayo lang na akong lapit-lapit ang mga eskwelahan bala, makabalik sa imo. Doon sa imong mga glastuhan sa Panimalay. Anyway, kung mag-try ka gali Bombo Grace, huwag ka gidya may save. Kay ang nagkainan to nga 750, ang tray niya 225. Di ba? Yes. I-divide ta ni siya sa 30, 750 man gyapon. Hindi gali kataban makasave. Pero kung gusto mo ng hapos balay mo pagdala, tray na lang gid mo baklon. Kasi kung sa bagay libre man lang niyang tray niya yung papel o karton. Dason 240 divide by 30 8 man gyapon. Tiway gid ja. Oo, amo na gani kagina Bomberlin, kung lapit-lapit ka lang di bala sa market. Okay, kid, kete, hindi ka na magasto plite. Kagina may isa di ka nagbakal, bali nagabaligya siya kuno sa Changi, no? So pagbakalya hindi siya tray pero damo siya binilog. Ang iyang pagbaligya gaad lang siya 1 peso. Oo. 1 peso lang ginan siya ya. Okay, sige lang importante nagpaningkaras lang kita, Bombo Grace, kag sige lang paninguha kaya sa subong, hindi kita pwede maka-complain lang gid balang kapigado kag kamahalas nga presyo. So dapat dugangan tapagid ang aton nga pag paninguha. Nga kung na pwede pamalangan dira maka-save kita to the max and may dugangan kita nga mga income mas mayo gid. Bombo Grace. Yes. Thank you again. Pili ka lang na kontag 750, 8. May itlog man ko to sa boarding house. Kung sa bagay namin ganing itlog po, sampaw malamla sa tinigang, Bombo Grace, pagluto, tinigang mo, raha man ang itlog. Oo, hindi ka naman bakal mantika, kay kamahal. Kamahal mo sa mantika, no? Kung sa bagay, healthy, ganing nga yung mga hard-boiled blind, tindihan mong raha. Luto naman siya. Oo, kung simple lang, more pagit siya nga healthy, Bombo Erlin. Bombo Grace, thank you again. Yes, Bombo Erlin. Lagi kita rin sa Central Market or Central Public Market sa Ciudad Bacolod, ini si Bombo Grace din na baton para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labaton na direkta dira sa Maya Central Market. Tiamo niyang presyo na yan sa mga nagasaka sa 15 pesos ang kada tray sang itlog regardless ang size. Kung mo ya baklon small, medium o kon large, nagadugang ginaya sang 15 pesos. So nagsaka man na base ang salapi ang kada itlog small, medium kag large. Alan pa ni abi kalabanan na sa Maya Bantayan na Cebu ang supply sang itlog diri sa aton sa Maya Negros Occidental. Dumduman ninyo sa naglabay si Bagyo Landa balang kadamogid sa mga apektado dito sa Maya Cebu, ilabi na sa May Bantayan nga naghalap pa ang mga poultry farms dito. Apektado man ang supply sang itlog diri sa aton sa Negros Occidental. Nga siguro dapat gidyang tutukan pagid sang gobyerno nato ng aton nga food security. Kung mayara man sang buhusan siguro buuan sang gobyerno sang pondo baning para sa pag pabilin or paglabot gadyan naton sang aton food security because way sang kada isa sa aton nga way kaon So ang dako nga portion sang aton nga sweldo nagakadto gid sa pagkaon. Kung sa bagay subong bisa nagasweldo kapag gani 30,000 ang imong more than half sang imong sweldo kakadto sa pagkaon. Because tama kamahal sang presyo. Imagine mo subong nga presyo sang Bombay 300 pinakanabuo na gid 280. Te kon nagaluto ka pero may kag sang una balay nang mahilig kagid bala kati kanambit man niya kun damon spices sa sahog niya bala no
mga panakot, wala kanamit man niya kagkahamot, kag syempre, kanami man niya sa imong kaon, kaya hindi commercialized mo. Yan ang lutong bahay, ate, subong no ginahuluhan duraw. Nauluhan duraw, wata na lang niya nga, amo na nga, ang isang una, tag-tatlo ka Bombay isang kada luto, subong tunga na lang, hindi gani isa na lang kabilog. Di amo man sa itlog. Ang itlog gabi para sa mga mothers so daraw kung sa mga nagahimos sang estudyante kada aga na may gidyang may itlog sa balay. So magluwas nga healthy siya, barato pa. However, nagmahal man ang presyo sang itlog kay tikalabanan siling diri sang asosasyon sang mga may poultryhan, may mga itlogan banwa, nagmahal pagid ang presyo sang feeds. Nagmahal ang presyo sang ginapakaon, ginabubod sa manok, amo na nga apektado man ang presyo sang itlog nga ila sina ginabaligya. Mayara pagid sang bird flu. Nagsugod sang middle of the year, ang presyo sang itlog apektado na gid subong bangod sa supply and demand. Kaginalauman naton nga magasaka pa ini suno sa Philippine Egg Board Association. Kay kadamo man sang iban pa nga mga countries. Kung sa diin, dira naga-import ang Pilipinas sang breeders, apektado man sila sang outbreak sang bird flu. Kung sa bagay, kung mga direkta sa kaumahan na mas mayo gid mga free range chicken na kita bala. Kung nagapangitlog na yung manok pag aga, kuot ka lang to sa pugarana. No? Mahira kaya sang kuoton. So dapat doblehon pagid nato ng aton kapisan subong. Kung malasan nato ng mga unnecessary na balayang mga inang galastuhan naton, kundi magid mga tama, gid kay importante. Siguro ipaiway na lang naton, mas makabulig sa aton. Subong mga kayuhan na katay, preparar naton kay budget kaya sa gusto. Para sa aton pagsugata sa 2023. Kay mansig diskarte lang kita subong because kamahal gaya sa presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon. Okay lang kanil subong because ang kambyo sang US dollar sobra na lang 56 pesos. Kini sinintimos na lang balang gagin lapaw sang kambyo sang US dollar sa 56 pesos. Unlike nagligad to nga tag 59, mahal ang aton nga pag-import sang fuel. Why pa natapos ang ginaway dito sa Russia kag as dito sa Ukraine, bagod ban sa Russian invasion, nagmahal ang presyo sang fuel kay mahal man ang kambyo sang dolyar. At the same time, once nga magsaka ang ganang presyo sang diesel kag gasolina, tasaka man ang transport cost, apektado ang nagapanguna nga mga balaklon. Iban pagid ganing nga mga goods wala nga mabakal naton diri imported man, so apektado sang pagsaka sang kambyo sang dolyar. At least bisan paano after pilak ka mga semana nagnubo na subong sa 56 pero hindi pa na siya manubo. Kaya nagligad to dumduman ninyo tag 40 na lang ang kambyo sang dolyar. Mga before 2015 bala. Tag 40 tong presyo ang kambyo sang dolyar. Ang diesel to nagligad tag 20 na lang ang litro. Kaya ba nang kadamo sa mga kotoran na ton diri sa Bacolod nga nagbakal sa mga salakyan. Nagdamo mga salakyan nga makita naton bala sa kadalanan nga mga private cars. Hindi ka man nabin nga siling nga hindi ka mainganyo, magkumbinsi magbakal kay ang diesel tag 20 na lang. So once gani nga mabakod ang aton suning Philippine peso, our local currency against the dollar, ganubo ang presyo sa aton balaklon. Pero kung magtaas, may mga malipay man tuod, may mga nagabaton sa mga remittances in dollars, pero pag-abot mo sa merkado, hindi ka ganyan malipay. Ang presyo sa Bombay, kada isa 20. So, suning huli na lang gani kagamay, 5. Hindi gani makapahumot sa imo ginagisa, pulo ang Bombay, timano ka na? Si itlog, nagsaka man sa lapi. Sa lapi lang na tuon, pero dako na nga saka para sa itlog. Kagiban pagid nga mga nagapanguna nga mga balaklon. Saka nga ton pamasahe.
nga hindi magsaka ang pamasahe kaya tinaga-demand ba ng mga drivers nga pasakaan man ang pamasahe because perde man sila sa presyo sang fuel. So amo lang na nga ton niya kumbaga nga do baseline na ton bala. Once magsaka ang balor sang dolyar, ang kambyo sang dollar against Philippine peso, amo na subong mag-loan ka mo, mga housing loan, car loan sa bangko bala, perte kataas ang interest rate, pinakanabo 7.5% because they were approved, it was approved by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Pasakaan ang interest rate to discourage sa mga pumuloyo nga magpangutang. Ito ba si masaka pagid nini siya. So abo na ganahimo sang Bangko Sentral ng Pilipinas once ang inflation naton perte kataas. Kay ginaingganyo ang mga tao nga butang anay sa bangko ang kwarta. Kay taas ang interest rate kag ma-discourage ka nga magpangutang. So ma-arrest bisan paano ang inflation. Taysa nagligad kadan nga semana ganaprobahan man sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang dugang nga interest rate amo na sa mga credit card ninyo bala. Mga credit card mo ginang kalabanan makibot ka mo nga magbayad ka mo mga madelay-delay lang bala ka mo gamay. Kung kaysa mas mayo pa na lang ito by ka credit card bumbo may no? Buling credit card. Kaya di mo makontrol ang imo gasto. No? Tinamig gidya ko naga-cash ka na lang. Naga-cash ka na lang kay kung way ka kwarta, hindi ka magbakal. Kung pila lang iguan sa imong kwarta mo lang ng baklon, kay kung kaysa may credit card ka, sige lang Away pa ko nakalabot sa limit, Gani kung kaysa, basi kuno pagbayad mo bala, interest na itong imong gibayaran, pero teka na kung ganan sang interest sang subong sa mga ginautang. So, amo na mga tika nga ginahimo sang aton nga mga para sa ekonomiya bala, Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Finance, amo ng mga measures sa ginapatuman nila, at least bisan paano ma-arrest ang inflation. Pero ang kamaturan nga nagatampa sa aton ni subong kamahal gid sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Tiwa man kitla mahimo kay kanang landon ta mo no? Baklon gid naton matukos gid kita ya sa presyo. Tika da isa sa aton paningkara sa kita kag dugangan ta pagid ang aton kapisan. Ayo, sige, 35 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kinabantayan na ito naghampang sa Germany kag Spain sa nagapadayon nga FIFA World Cup at 2022 dito sa Qatar. Kanamo na din sa mga nakasulod na sa round of 16. Katigin nila uman ba ni sila nga makatigayon nga makasulod sa round of 16 ang Germany and then ang Spain. Kumusta ang ilang preparasyon? Bomozaldi for the second sa Piyakalinya from Studio B. Come in. Mayong aga mga kabombo early no, sa aton nga 2022 FIFA World Cup update. Kadto naman kita diri no, bombo early sa Group E matches. Ang Spain kag ang Germany bombo early ang duwa sa mga ginakabig nga pre-tournament favorites sa Group E sang 2022 FIFA World Cup apang ti sa karon. Sila man ang nakapwesto sa pinakamataas ag pinakamadalom sang points table sa grupo antes ang ilang ulihi nga group matches buwas ni siya bombo early alas 3 ang kagahon apang ti nagapabilin gihapon ang tsansa nga ang parehas nga team makasulod gihapon sa next round sang kompetisyon sa Group of 16. Ang Germany ang yara sa karon sa last place no bombo early apang ti bangod sa patas nga hampang batok sa Spain sa score nga 1-all. Ang Germany ang mahimo pa nga makaangkon sang 4 points pinagi sa pagdaog ni nila batok sa Costa Rica sa ulihi nga group games. Sa tion nga ang team bombo early na makapasulod sang madamo pa nga mga goals ini ang mangin mas paborable pa sa mga German sa ilaya nga pagsulod sa Group of 16. Samtang sa tion nga malutos na manabis ang Spain ng Japan sa final day sang group matches, ang team ni Spain coach Luis Enrique ang magapabilin sa pagkapot sa nagapanguna nga pwesto sa grupo bombo early o kon sa points table. Ang Spain ang nakahuman sang solid nga abanse sa goals matapos nga ti gintambakan nila bombo early ng Costa Rica sa score nga 7-0 sa ilang nga unang nga hampang sang Nobyembre 24 tiapang sa tion.
nga mapierde Bombo Early ng Spain National Football Team o kung ginatawag din sila nga La Furia Roja, sa English, the Red Fury. Ginalantaw ang posibilidad nga sila makasulod gihapon sa next round ng Bombo Early, samtang ang Japan kag Costa Rica naman ang magkakinahanglan pa sang dugang pagid nga effort Bombo Early agod nga hindi sila mataktak sa kompetisyon. Tigin na kanahanglan nga madaog sang Japan ang Spain agod nga sila Bombo Early ma-qualify para sa round of 16. Sa tion nga mapierde naman sang Costa Rica o kung ginatawag sila nga Los Ticos ang Germany Bombo Early, sila ang makalusot man sa next round. Kaya mga nakaangay sa pagdaog sang Saudi Arabia batok sa Argentina bala Bombo Early, kaya mo to ang ginatawag niya kung ginakabig nga greatest World Cup upset of all time. Ti apang nagapabilin gihapon ang posibilidad Bombo Early sang pagwa sang wala ginalauman o kon sorpresa nga resulta sa hampang sang group E, labi na nga sa karon sila nakapakita na Bombo Early sang duha ka mga sorpresa sa grupo. Ini ang ginalakipan sang pagkaluto sang Germany sa Japan sa score nga 2-1 sang unang abahin sang pahampang, ginsundan sang pagkapierde sang Japan sa Costa Rica sa ikaduha nga round sang group matches Bombo Early o kung ang mga leading team nagkakapierde sa underdogs Bombo Early. As of November, subong nga tuig, ang Spain ang ika-number 7 na sa FIFA ranking. Ang Germany ang yara sa ika-11, ang Japan sa ika-24, samtang yara naman sa ika-31 ang ranking sang Costa Rica. Ang apat ka team Bombo Early, nagahampang ni sila sa round robin format kung sa diin ang isa ka pungsod magahampang batok sa tatlo ka mga pungsod nga kaupod nila sa grupo. Amo man na siya iban nga mga groupings no diri sa FIFA World Cup 2022 Bombo Early. Ang group standings naman ang nakabase ni sa Bombo Early sa tatlo ka group stage matches kung sa diin tatlo ka puntos ang ginahatag sa mga nagadaog, isa para sa mga draw samtang wala o kon zero ang puntos nga mabaton sang mapierde sa hampang. Ang top 2 gikan dira sa kada grupo santo sa kabugusan nga natipon nga puntos, amo Bombo Early na makapadayon sa single game knockout so kung sa group of 16 tub-tub na sa championship. Sa tion nga patas abi ang puntos sa mga teams ang magaserbi nga tiebreaker Bombo Early na mo ang goal difference kasubong man sa kabugusan nila nga goals nga napasulod sa hampang Bombo Early. Kaya ito ang aton nga FIFA World Cup 2022 update. Ini si Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Para na sa aton sa FIFA or 2022 FIFA World Cup ang patigayon nun sa Group E na ni siya, Japan versus Spain sa December 2. Buwasang kagahon, alas 3 ang kagahon oras dari sa aton sa Pilipinas. And then Germany may raman sang hampang ang sunod na dari kung matapos na ni sa ilang mga preliminary bala kada group mag-diretsyon na sa round of 16. Sa round of 16 ang mga football teams sa Banwa from 32 ka mga participating countries, although nataktakan na dari ang Qatar. Iba niya nga mga team sa Banwa na pangabaya nila yung mapierde ang ilang team sa bala kay may tagsama na ka mga rason mo. Kangaya sang Iran sila nga nila ginpilit na nga mo nga mga football players. Abo na nga kadamo sa mga nagpatigayon sang celebration gito yan ila sang naluto sang Estados Unidos sang Iran kay sila nga nila tiamo na ning hustisya para sa mga football players kay ginpilit lang isang gobyerno nga mahampang sila hindi man nila gusto kung sa bagay may kamang ginpilit kung gusto mo no. Ginpilit lang sila nga magtiglawan sa ilang country, pati pag mga pamilya nila torture, ginpahog sila. Tiamo na ang mga why nato na ibaluan bala nga mga kasaysayan kun nga isa ka team na kasulod sa may FIFA World Cup. Dari na lang ngaya pinasahi ang nangin
reaksyon sa mga Iranian sang napierde. Kay sabay lo nga sila magngoy-ngoy, sila magkasubo, puwerte paganing ilayang nga pagkinalipay nga nataktak ang o napierde ang Iran. 43 minutos sa nagaligad sa taknang alas 9 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 24 días na lang gid ba naman nabilin kag Pasko na. 24 days to go before Christmas. Sa ako na mga Christmas party, so good sa masunod nga semana. Salinga sa mga eksperto, mas mayo gid sa mga outdoor area kita. Parang balikawan pa ginato ng surge sa coronavirus disease. Pero tikon na sa bagay, kung na wala lang sa pako natin, hindi kita ka move on, no? Di ba lang? Hindi kita ka move on kung na wala lang sa pakonta. Importante lang nga din ako ay nagkakaon na suksok lang gid face mask. Wala po sa ngatan nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay big time. Gina-remind nato na si Ma'am Bernadette Hiponia sa Ngalunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Ginlawag ikaw, Ma'am, bilang first daily draw winner naton sa buong Webes, alas 8:08 sa buong aga. Meron ka sang todo alas 2:08 karon sa hapon sa pag-claim sa imong mga premyo diri sa istasyon sang Bomba Radio sa liwat. Ma'am Bernadette Hiponia sa Ngalunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Ikaw ang aton nga winner, alas 8:08 sa buong aga. Himos na magapadulong diri sa istasyon isang Bomba Radio para nga mag-claim sa imong mga premyo, magdala sang duha ka valid identification card. Sige, iban pa nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Danikit lamang sa matudod nga numero 1. Ug na nakitabuas sa man sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa nga espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Pasko, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria.
makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Pila sa mga common side effects sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firm. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nakabalik na ako diri sa boarding house. Subong ko pa matudan kung matuod ang ginhambal sa nga mga lalaki. Buksan kong botelya nga nasudlan sang dugo. Kagwiskan sang dugo ang makinilya. Aran, nawiskan ko na sang dugo ang makinilya. Hindi. Ang makinilya, naghulag bisan wala ko gintandog. Kagdaw may kaugalingon siya nga pinsar. Uy, matuod yun magalingit panghambal sang tao nga to. Matuod yun. Kag nadumduman ko pang ginpanghambal niya. Makatimalos ka sa mga tao nga nagasimo-simo sa imo. Matimalos ako. Si Chay Guyang, dako ang iatraso sa akon. Bahala ka na sa iya. Masugod ako sa paghimo sang istorya.
Kag isa si Chay Guyang sa tawo. Madasig ko nga natapos ang istorya nga ginsulat ko. Karon, tipunon kong pinanid kag basahon. Kanami isang pagkahimo sang istorya nga ini. Makahaladlok, makapatindog sang balahibo. Daw matuod gid. Sunod dire sa istorya. Si Chay Guyang among main karakter. Naghikog, ginbitay niya ang iya kaugalingon. Perfect! Bah, si Helen? Ang kamanghuran nga anak ni Chay Guyang? Siyang nagsinggit nga to. Nga ayhan? Magwa ako dire. Mangusisa ako kung ano ang natabo. Hindi. Si Chay Guyang? Patay na? Kag nahigot sa iyaliyog ang lubid nga nagakonektar sa ceiling fan? Nagmatuhod ang istorya nga ginhimo sa makinilya? Napatay siya paagi sa pagkuga sang iya kaugalingon? Tus hindi ako makapati. Apang natabugid? Natabugid! Di ano, nagapati ka na. Nagapati ka na bala sa akon, RJ? Paano natabo? Paano natabo ato? Amuin na ang misteryo sang gamit nga ini. Sige na. Hindi na pag-usiki ang imo pagpaminsar kay Guyang. Maglakat ka na. Ipasa ang istorya nga ginhimo sang makinilya nga ina. Wala na siya. Nadula naman siya sang hinali. Mahimos ako kag maglakat. Hindi ko malikawan nga mahamot sa kaugalingon ko. Pila ka tuig na ako nga wala sang abyan. Wala ko sang abyan nga mapautosan sang kalain sang akon buot. Apang subong, may ara na. Ang makinilya. Apang hindi na ako magbalik kay Mr. Magno. Sa lain ako nga publishing house makadto. Hindi na ako gusto nga makita pang hitsura ni Mr. Magno. Kung hindi na siya gusto nga makita ko, mas nagid ako. Hindi na ako gusto nga makitang nawong niya. Tungod ginakaugtan ko siya.
weeks, taugan mo ako para may balaan mo kung nabato ng istorya mo o kung wala. Areng akong calling card, oh. Salamat gid mama. Madamo gid niya salamat. Kaayo man lang sang editor sa mga publishing house. Hindi siya pareho kay Mr. Magno. Nga grabe kung magpakanubo sa isa ka tao. Malain sang batasan. Hindi pa gid ako kumbinsido sa misteryoso nga lalaki. Kung mabato ng istorya nga ginhimo sa makinilya, amo pa lang kag magbilib ako sa imo. Makaligad ang isa ka semana. Manawag ako kay Mrs. Josanta. Subong ng adlaw ako natalana nga manawag si Mrs. Josanta. Do ginakulban ako. Hindi ako subong handa sa isa ka negatibo nga balita. Grabing ginhimo ko nga kapital sa ginhimo ko nga istorya. Nagutas ako sang kabuhi para lang sa istorya nga ini. Aring telepono, manawag ako. Naaprobahan ang istorya mo, RG. Ma'am? Oo. Congratulations. Magkanto ka din sa opisina sa Bunggid, ha? Para nga makuha mong iyong mga chiki. Salamat gid, ma'am. Makanto ako dira sa Bunggid. Bye. Dos hindi ako gihapon makapati sa nabatian ko halin kay Mrs. Josanta. Isa na ako kanubilista. Kag wala na usik ang akong pagpatay sang tao. Kag subong, nagabatyag na ako sang kabakod, sang kaisog. Kag nakahanda naman ako magpatay liwat sang tao para masiguro ang kadalagan sang madason ko nga trabaho. RG? Gabi na niya. Malakat ka pa? Kwan. May baklon lang ako nga bulong dira sa butika sang ospital sa unan. Hinali lang abi nga nagkutoy ang akon tiyan eh. Siguro tungod sa ginkaon ko nga pakinason kay ina. Amo bala? Sige. Malakat na ako. Mabalik man ako dayon. May yabi man ako Hindi na kinanglan niya mamukaw pa ako. Hindi na ako magbalik sa breakwater. Mangita naman ako sang lugar na pangitaan ko sang biktima. Mainit na subong dito sa ginhimuan ko sang krimen. Gani mabudlayan ako nga makatigayon sa pagpatay sang tao dito. Tungod may pulis na nga nagabantay dito. Mangita ko sang medyo tago nga lugar. Inang madulom. Kag nakahibalo ako nga luwas ako sa among nga duog.
Gabian sa ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Number 1 Basta Radio. Come on! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. O kung mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko.
kung diin man ako makaabot o kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know Jerlyn, ano natabo? Gagaragibig ka? Kuan, wala Dalton. Hindi pwede nga wala. Handa ko magpamati kung anong problema mo. Hindi ka maghibig kung wala sa rason eh. Mas ka magabihan ka na gid karon kung maghambal pa ako. Okay lang. Wala pa man ako sangganang magpauli. Si Taddy, Natulugan na siya. Dalton, nagadepender na gid siya sa iya kalipay sa imo. Nalingaw siya sang pagpakigupod mo sa iya. Kag nahadlok ako. Nga basi kung mag-abot ang adlaw, nga hindi ka na niya makita. Kag makapalain sa iya. Dalton, palihog. Kung madula ka gid man sa amon kabuhi, magpahibalo ka nga daan. Para hindi kami mahinalian. Kag mahanda ko ang bata. Sa di ka ba na nakakuha sa ideya nga ina? Kag nga madula ako sa inyo kabuhi ni Taddy. Hindi matabo ina. Not unless I stop breathing. Dalton, nakahibalo ako nga may kaugalingon ka man nga kabuhi. Apart from us, kag sa pila ka adlaw, makaangkon ka sang desisyon nga makapabulag sa aton nga tatlo. Wala sa desisyon nga nagahalin sa akon nga manginturaan sa pagbulagan naton, Jordan.
Kung madula man ako sa kabuhi mo, sa inyo ni Tadi, pinapangako ko sa imo. Hindi ako ang rason, kundi ikaw. Ako? Oh, ikaw. Nga ako? Ara sa mga kamot mo na sandig ang aton nga pag-abyanay. Tungod ko na kung pamangkuton mo, hada ko nga magpabilin sa inyo luyaw nga duha ni Tadi. Mientras nagaginhawa pa ako. Dalton? Oh. Kag wala ko sa handom nga magpaalam sa inyo nga duha. For good. Hindi pala, nagsiling na ako sa imo. Nga malipayon ako kung kaupod ko kamo nga duha. Dalton, posible ka magbago ina sa pila ka adlaw. Hindi na magbago pa na, Jurlin. Hindi mo gid matuod kami pagbayaan ni Tadi? Ang bot ko silingon. Sa nasiling ko na, wala ko sa handom nga magpalayo sa inyo nga duha. Kung hindi mo na ako gusto nga makita, okay lang. Kaga nga hindi ko gusto nga makita ka. Samtang... Samtang ano? Samtang gusto ko ikaw makita, Permi. Malipayon ako nga mabatyaga ng presensya mo. Jurlin, ngagawa na ka magpadayon. Samtang ano? Samtang mag-abyan kita. Kaginatinguan naton nga magbakod ini. So, wala kagid mo tuod sa problema? Wala. Hindi ka na mag-ibi-iwat? Sige. Sa banta ko, kailangan siguro nga makalakat na ako. Sige. Dalton? Salamat ha. Salamat sa ano? For being here. Para kay Tadi. Sa tanan nga kaayo mo sa iya. Wala sang iba niya lalaki nga nakahimo sina sa iya. Jordan. Amo ina. Nga ginapakamahal ka niya. Jordan. Kinuyata naman niya ang kamot ko. Haringid sa alibutod sang kasing-kasing ko. Nagadayaw ako kay Tadi. Tungod sa iya, nakita ko nga karami gihapon sang kabuhi. Kagtungod man sa imo, nakatulog ko sa pagsalig diwat sa tao. Gani nalok ako nga madula ka mo. Nga duha, kagkamatabuin na. Madula naman siguro ang direksyon sa kabuhi ko. Dalton? Sige. Good night. Good night. Hello? Good morning! Wing, ikaw bala ini? Lola Asuncion? Good morning, man. Oo, ako ini. Si Jorlin. Ato sa kwarto. Ginapailisan niya si Tadi. Bago lang ini nakatapos paligo eh. Palihog ako siling sa iya. Gusto ko siya nga mahambal. Sige. Madali lang, Lola Asuncion.
Jorlin? Sino ba lang katuwa naton sa subdivision nga ini? Si Mrs. Salod, amiga ni Lola Asuncion. Nagkadto kami diri sa nagligad nga si Mana. Ngagin pakadto kanya diri haw. Kaaga pa gani sini. Wala ako nakahibalo. Basta, ginpakadto lang ni ako diri. Ugaling ko na lang kuno mahibalaan. Oh, malapit na lang kita Ara na sa unhan. Ang maayo pa. Diri lang anay kami ni Tadi sa park Ate sige agyan ko na lang kamo diri karon. Kaina pa ako nagabuzzer diri. Apang wala gid sa nagkuha. Agod nga buksan ang gate. Ay, anay kabi. Tilawan ko nga itulod ang juta nga puwertahan diri sa gate. Bukas? Ay, masulod na lang ako Kag magdiretso sa sulod. Wala sang tawo. Mrs. Salod! Ari na ako! Si Jorlin! Kamusta ka, Jorlin? May nabatian ako nga tingog. Kag daw sa ikaduha nga panalga nagahalin. Tanglaon ko, abi. Kent? Anong ginabuhat mo dire, Kent? Nagpangabay ako kay Lula. Makigambal ako sa imo. Ganigin pakadto kaniya dire. Kagay Mrs. Salud ini suggestion. Kadire ko ikaw pakikitaan. Gani wala sila dire tanan. Agud nga makasugilanon kita sa Mayo. Ano ba lang natapos ako na? Wala man lang ako sanggana nga makigatubang sa iyo. Wala ako sang bisan jutay lang nga excitement. Sa liwat namon nga pagkita ay. Mas matahom ka na gid subong. Kigdaw na nga naging mas okay pa ang paghilayo ay naton. Ay, salamat. Ikaw, daw mas nangin okay ka man sa nagbulagi kita. You look so much better now. Anong kinahanglan mo sa akon? Anong gusto mong hambalan? Sa din mo gusto nga magsugod, Jorlin? Bahala ka. Ihambal sa akon ang tanan. Kung nga gusto mo nga makigsigilanon sa akon. Nahinambit sa ako ni Lola nga naging okay na kamo ninong Dalton. Matuod din ha. Honestly, it surprised me. Napinsan ko abi nga ikaw ang
ang katapusan nga tinuga nga manginabyan niya. Maayo nga tawong utod mo, Kent. Kagsang nadiskubrihan ko, ina, madali kami nga nangin mag-abyan. Kuna mo, napatawad mo na siya sa tanan nga nahimo niya sa imo sadto? May rason. Kung nga nahimo ato sa magulang mo. Anyway, ari ka nagali diri sa Pilipinas? Bago lang ako nagabot. Kagamoy ning una nga kay Gayonan nga nakabalik ako. Matapos nga nabulagay kita. Pila ka tuig nang nakadikat. Maayo kay gimpasugtan ka ni Dalton nga makikita sa akon? Wala siya makaibalo sini. Kag mas nga wala siya nakaibalo nga ari na ako. Si Lola lang kay si Mrs. Salud ang nasugiran ko. Nagapanago ka kay Dalton? No? Pero mahibalang gigihapon niya nga ari na ako. Pero kinahanglan niya makasugilanon nanay kita. Madamo ako sa butang nga gusto ihambal. Kag mahibalang ninagikan sa imo. Come on. Diri kita ho. Mapungko kita gud nga makasugilanon kita sa Mayo. Kinahanglan nga matapos ko ng ginabuhat ko. Kabuang gid sa akon. Nga ba nga pirmila ako nagasako nga makalin sa trabaho ko. Kabakakadto sa ila ni Jorlin. Bisan isa lang kadlaw siguro nga hindi ko sa makita. Daw isa na katuig nga nahidlaw na ako. Awi na nabatsyagan ko. Ari ka, dali yung ko ginabuhat ko ngayon niya. Kakinahanglan, makahingagaw na ako sa ila ni Jorlin. Ginahulat mo bala ako, Jordan? Ano ang sense kung isiling ko nga oo, Kent? Kakwan. Dapat, sadto pa kita nagkita iliwat. Ugaling lang... Ugaling ano? Sang makatapos ako sa college ko, ginatagan na ako sang kailuwayan ni Ninong Dalton. Gani ginhimo ko ang tanan nga gusto ko sa kabuhay ko. Kumabati ka. Gusto ko gid nga magpaulit dire. Kay pangitahon ka. Para mag-upod kita liwat. Nakaibala ko nga madamo sang pagi nga mahimo ko ina. Apang ginpunggan kong kaugalingon ko. Ginpunggan ako sa akong konsensya. Nabatsakan ko. Gadaw sa ginakonsensya ako. Hindi ako bagay sa pagigugma mo. Ganigin kalimtan ko anong handom ko ngayon na makapaulit dire. Agad magitay kitaliwat. So, hindi matuod nga mahal mo ako sadto? Parehas ang pagpakamahal nga ginapatungod ko sa imo? Hindi matuod na, Jorlin. God knows. Ginahigugma ko ikaw. Amo gani nga pinakamasakit sa ako nang hinali nato niya paghilayuay. Pero ikaw man ang nagsiling 2 years ago. Pwede mo na ako mabalikan diri sa Pilipinas. Pero
Wala mo ginhimo. Sa mga panahon nga ina, kinahibian ko ikaw gihapon, Kent. Wala ako sang hinalungong nga samtang ginapangamuyo ko nga kuntani, magkita ay kita liwat. Wala ka nagalisang plano nga magpakita pa sa akon. Jerlyn, I'm sorry. Hindi man sa hindi ko gusto nga makita ka. O galing lang... O galing ano? Jerlyn, hindi ko mahibalan kung sa ano ko inihambal sa imo. Hindi ka masakitan. Hindi ni mahapos para sa akon. Hindi na tani ako gusto nga ukaton pa ini. Pero isa ka kabuhi ang nataya diri. Anong pot mo silingon? Hindi ko ikaw mahangpan ah. Ano bala ini? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso dagit ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman gid pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa ka handom. Direksyon Marnie Mungkal. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5, samtang ang France. My dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul.
magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. And the world will sing my Sino ka babae? Ah? Wala mo siya bala makita? Ato sa una, no? Nagatindog siya. Kagkaupo niya ang mga bata. Ari ka, magawa ko sa bintana. Nagtamuha siya sa may bintana. Kagtuman gid ang iya kakibot. Kag nahadlok ini. Ginpalapitan ka bala niya? Ginhambal ka bala niya? Ah? Inga ah. Dapat pala niya buhaton ina? Ambot ko silingon. Basib lang kumakawat siya. Ida ko maluya gamay malaing nga matabo sa imo eh. Kilala mo palang babae nga to? Hindi ko siya kilala. Pero ginpaandaman niya ako nga malain si Eric. Kagbantayan ko siya. Chay Maura, naglakat si Ramil. Sa nag-abot siya halin sa kasal, naghalin siya dayon. Gindala niya si Ariel. Kag naglakat naman. Pero, wala ko siya makita kundi siya nagpadulong. Nagaulan abi eh. Wala siya sang ginhambal parte sa kasal. Amugid ina si Ramil. Bisan sang bata pa siya. Wala siya nagapanugid bisan ano. Manugid ang ina siya kung handa na siya. Kagamo lang ina. Nadumduman ko sang una. Nakakita siya sang kuring nga pilason. Gindala niya sa balay, kaginatipan. Pero sang ulihi, napatay man ini gihapon. Ginbatyagin niya ato. Apang wala siya sang may ginsiling bisan ano. Gani bisan ano kadako sang niya pagigugma kay Isabel. Mabatol niya nga sang ulihi, wala na siya sang mahimo. Kundi batunon ang kamatuuran, bisan ano kasakit. Si Dima, gabi na kaayo. Matulog na kita. Paano si Ramil, Chay? Mapauliin na siya. Hindi ka magpalibo. Sa diin siya nagakadto sa amo sini nga oras ng gabi? Ayahan, ara lang siya sa palibot. Nagahulat siya nga matulugan kita. Para nga makapauli siya. Kung makasaka na siya sa balay, wala na sang iban pa nga magasinabad sa iya. Sige na, dali na. Matulog na kita. Hindi ako makatulog. Bisan kapoy ako. Kagaagaw na. Apang, wala makapauli si Ramil. Mabangon ako. Malantaw ako sa bintana. Aring bintana. Ma? May nakita ako nga tawang nga nagatindog sa tupad sang kamalig. Ba? Si Ramil ina. Kantuan ko siya.
Dili ako mapaligad sa gabi sa sulod sa bodega ngayon. Hindi ko mabatas ang nagakalayo nga mata ni Mama kag ni Silima. Luyag ko nga mag-isahanon. Luyag ko mag-isahanon sa talang ation. Ramil? Ala ka pala dira sa sulod sa bodega? Bah, si Silima na. Bah, nakita ko ang dagway nga nagagarhom sa puwerta sa bodega. Nagsala gali ako. Hindi siya si Silima. Siya si Isabel. Nakita ko na siya. Isabel! Ikaw, ina! Ramil? Isabel? Ginahulat ka na mo ni Chay Maura. Isabel! Hindi ako makangop. Tumana sa akon. Kung nga ari ka diri sa akon luyo. Isabel! Isabel! Nagalaom siya nga ako si Isabel. Isabel, palihog. Isiling nga hindi ka na magalin. Isiling mo, Isabel. Oo, Ramil. Hindi na kita magbulagay pa. Buhaton kong tanan nga malipat ka sa makadali. Sige pa, Ramil. Sige pa. Haksa ako. Ibuhos ang tanan mga kahidlaw na nabatsyagan sa akon. Isabel. Silima! Silima, diin ka! Ba? Si Chay Maura? Silima! Diin ka! Bah, si Lima? Si Lima ang ginahakos ko? Kag ginalukan? Si Lima? Ikaw? Oo, Ramil. Ako, hindi ako si Isabel. Ako si Silema. Ikaw matuod? Silima, may ginhimo bala ako? Ano ina? Sa ano ko ini mapangayuan sung patawad si Lima? Ha? Malipatan ko lang natabo nga ini sa aton nga duha, Ramil. Gani, hindi ka na maghambal sang bisan ano nakahangop ako. Mahalin ako sige. Ginapangitan ako sang iloy mo. Hilmo na nagidang ginabusong ko. Kag hindi na ako komportable. Ang laom ko kung kontento kada sa kabuhi mo, Isabel. Apang hindi ka pagali kontento. Ang laom ko kung malipayon ka na sa imo kabuhi. Apang nakita ko nga tumasambi ka nga nagapangalisod. Hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko, Mom. Isugid sa akon kung ano ina. Hindi ako maluyag. Ngatagan ka pa sang problema, Mom. Madamo ka na sang problema Sino pa abi ang dapat mo nga sugiran sang problema mo? Kundi ako nga iloy mo, Isabel. May kahilabtanan bala ina sa imo mangin anak? Hindi, Mom. Nagsiling ang doktor nga maayo ang kahimtangan sang akon anak sa tiyan. Maayo naman kun amo. Gusto ko gid nga mangin lulay.
Kag nakahibalo ako, nga hindi man ang kwarta among imo ginapaligban. Nakahibalo ako, nga ginhatagan ka sang imo amay sang dako nga kantidad. Kag ang amay ni Eric, nagbakal man sang dako nga balay para sa inyo. Kag ikaw, may kaugalingon ka man nga kwarta. Amo inang wala matabo sa akon. Siguro, kanami lang nga may kaugalingon ka nga kwarta, no? Ang imo amay, nagahatag sang sweldo sa mga kabulig. Ginaisip niya ang tanan nga mga gasto sa aton panimalay. Kinahanglan, malisensya anay ako sa iya kung ano ang baklon ko. Kung magbakal ako sang bag-o nga sopa, o kung personal ko nga mga gamit, kinahanglan nga malisensya anay ako sa iya. Ginaisip niya ang tanan nga bills hasta sa isa ka sentimo. Apang ikaw, hindi na kinahanglan nga magpangayo ka pa sang kwarta kung kinahanglan mo na ini. Ay, hindi naman kinahanglan nga magpakitluoy ka pa sa iya kung nagakinahanglan ka sang kwarta, mom. Maghambal ka lang, kay hatagan ko ikaw. Nakahibalo ako, Sinda. Abang wala na ako nagakinahanglan sang kwarta. Nakahangop ako karon sa imo, mom. Makaangkon ka man tuod sang tanan nga kwarta sa kalibutan. Apang hindi makahatag sang kalipay. Apang may kahilway ka na, Isabel. Wala ka na sa idalom sa pagmando sang imo amay. Pareho sang ginabuhat niya sa akon. Oo, ma. Hilway na ako karon. Nakaangkon gid man ako sang kahilwayan. Nakagwa gid man ako sa hawla nga ginaprisuhan sa akon sang madugay na. Kun amo, wala ka na sang problema. Wala ka na sang problema sa imo mangin anak. O kun sa kwarta man. Si Eric ba lang gina problema mo? Hindi ka magsiling nga, ginasakit ka niya. Nag-antos ako sang tuman kalawig sa ginabuhat sa pagsakit sa akon sang imo amay. Kagsubong. Subong. Amo man inang natabo sa imo, Isabel. Hindi ko mabatod, ida. Hindi, ma. Wala ako kinasakit ni Eric. Apang sobra pa dira ang ginahimo niya. Kag hindi ako makapatawad. Kag natingala lang ako. Kung nga ginpakasal pa niya ako, mama. May iban pa siya nga babae nga ginapakigkitaan luwas sa akon. Kag bisan gani isang naghanimon kami. Nagasunod pang iya mata sa mga babae nga matahom. Anak, amugid inang mga lalaki. Isa ina kabutang nga dapat naton batunon nga mga babae. Hindi lang kay amo ina, ma'am. Si Eric, may iban pa nga pamilya. Oh, iban nga pamilya? Anong buot mo siligon? Ginpakasal ka niya? Bisan pa nga may iban na siya nga pamilya. Nakahibalo ka nga nagapuyo ka sa isa kasala. Kagag imo adak. Mataw nga isa ka bastardo. Aba, sobra naman ila. Sabta ako, Isabel. Ano ba lang buot mo silingon? Hindi, ma. Hindi sa amo sina ang buot ko silingon. Wala ako nagapati nga nakasal na sila. Apang napatod ko.
nga may ginatago siya sa akon, ma'am. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang Bombo kahit kanino,
sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton Christmas countdown, 24 dias na gilamang, 24 days left before Christmas. Philippine Standard Time na 33 minutos sa kaligid sa tagnang alas 11. Welcome sa Platuntunan Bumbuanay sa Untupit sa 1 kita sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Wibis karon kadlaw, wibis edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones tub dubira sa tagnang la 1:30 sa hapon. Kag sa ato na pagpangalagad, subong nga udto pag-update kita sa ato ng mga Bombo reporters. Subong man sa ato ng mga Bombo correspondents nga nasayn sila teksa ka mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato natong mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, kag subong man sa ato ng mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pagi sa atong website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa atong Bombo mobile app. Sa karong banwa makita babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga dalagko nga mga balita, una kita sa balita lokal. 3 ang patay sa separadong mga aksidente nga nagluluntad sa siyudad sang Bago. Kag kaso sa kolera sa Negros Occidental naglabot na sa 59, samtang nagapabilin sa 2 nagkalamatay. Meeting sang local market committee nanungod sa problema sang Manukan Country, pati gayunon buwas nga adlaw. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, 2 pa ka suspitsado sa pagkadula sa mga manugbulang na tungod na karon sa Philippine National Police. Kag sa balita international, US o kung Estados Unidos nagatutok sa paghatag sang air defense systems sa Ukraine. Obre ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato nga pangalagad karon sa pang-Wibis edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 36 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang las 11. Antes ita magkakuha sang reports gikan sa ato ng mga field reporters. Ginaremind na gali nato ang aton nga mga tagpasakop sa enhance o kon 1 to panalo part 21 na promo. Mga kabyanan, ang aton nga promo nag-umpisa na kag sugod sang Lunes nagpanghatag na kita sang mga papremyo, mga papremyo sa aton nga mga tagdaog, mga lucky winners. 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of grocery items nga nasulod sa balde. Ang ginapanghatag naton mga kabyanan sa aton nga mga lucky winners. So sa mga wala pa nakadaog, sa mga nagapamati subong naga-wish nga tani sila nakadaog man pero ay nagapadala sang entries, padala na kamo sang inyo nga mga entries. The more entries you send, the more chances of winning. Kag ang aton nga mga drop box, ang sa aton nga mga kuturan nga malayo diri sa station nga hindi na makadrop sa mga entries diri, may mga drop boxes kita sa mga naglain-lain nga lugar sa nasur kag na norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kag sa mga hindi pagid nila na master ang paghimo sa mga entries, simple gid lang banwa sa inyo nga white envelope, long size nga envelope white,
ibutang ninyo sa gwa ang inyong ngalan, kag sunod ang inyong address, ang inyong edad, pirma, ang inyong contact number, kag ang ngalan sang proof of purchase, kag ang week number, kangay subong week number 1. Next nga paghulog ninyo week number 2 na. O kung ang sa subong nga week abi, ang paghulog nyo subong para ni sa week number 2. Kaya ang week number 1, kasugod na kita pang hatag sa mga premium, sa mga nagdalaog. Ibutan nyo ang title sang promo, 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radio Star FM. Butangan nyo gid care of Bombo Radio Bacolod. Siraduhan sang mayo nga ang envelope, agud hindi madula. O kung basi mawasibla ang proof of purchase. Kag subong man, pagkatapos nga nahimo nyo ni isil nyo ginabi ang long size envelope, i-drop nyo sa mga drop boxes. Kung di man ang pinakamalapit sa inyo. Kung di gani, kung lapit man sa Bombo Radio, direktan ninyo nga i-drop diri sa amon nga mga drop boxes. Ang daily winners, mga kabyanan, siling ko na magabato na isang instant cash prize nga 500 pesos kag worth 500 pesos man nga gift packs. Kung malawagan ang imong ngalan, hatagan ka lang sang 6 ka oras nga deadline. Kag dapat maklaim mo ini sa gilayon sa sulod sang 6 ka oras. Kay kung hindi, kami ang pagabawion namon ining imong premyo, hindi mo na ni mabaton kag mabunot kami sang panibag-o nga winners. Kag dito ni atag ang premium nga dapat sa imo magakadto. Ang announcement of winners halin Lunes to Biyernes sa sulod sang 7 ka semana. Tanan nga draw of course with supervision of FDA representative. Okay na kita dire sa aton nga 1-2 Panalo Part 21 promo. Yari ang mga sponsors kakinanglan nga mga proofs of purchase. May ara kita sang Ladies Choice Mayonnaise, Mac-reunion na with one and only love. One and only love. Sa Ladies Choice Mayonnaise. Kag ang proof of purchase mga kabiyanan, 1 empty stand-up pouch o kung sachet or label of mayonnaise or sandwich spread, mag-qualify na ni para sa isa ka entry. Kag subong man Nescafe, bango na with Nescafe. Ang proof of purchase ni mga kabyanan, any 2 of empty sachets of the following Nescafe Creamy White or nga 29 grams or Nescafe Original 28 gram o kung 26 grams or ang Nescafe Creamy Latte nga mayara sang 5 grams ba nga kabyanan o kung 27.5 grams. 1 empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack ang ma-qualify mga kabyanan para sa isa ka entry. Or 3 ka Nescafe empty stick. Kundi may harap pag inasang stick nga Nescafe. 3 ka empty packs. Ang Nescafe Classic nga 2 grams ma-qualify naman ini para sa isa ka entry. Kag subuman isa sa aton nga mga proof of purchase mo ang Orocan. Sa Orocan maayos ang buhay mo. Proof of purchase 1 product sticker o kun coupon bearing all Bombo promo titles. Kag subong man Silver Swan na sukang puti, sarap asim. Ang iya ni proof of purchase isa ka empty stand-up pouch o kun sachet or label of Silver Swan vinegar. Kag yari pagid ang R. Floriti Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Ang proof of purchase sa sini isa ka coupon for every 100 pesos nga pagbakal sa jewelry, watches or any pawned item. Tagaan ka mo sa nga coupon, kag ang isa ka coupon mag-qualify naman para sa isa ka entry. Kag subuman
Panyawan, basta said marketing tatak magaling, proof of purchase isa ka empty blister pad or banig of Panyawan luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule or Panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Amo ini mga kabinan na mga proof of purchase. Nga dapat gid nga may ara ka mo sini sa inyo tag sa kapuluyan kay ang iya sini nga putos ang pwede nyo gid nga pagagamiton para sa para mga kabiyanan sa paghimo sa mga entries. Para sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. Sige, 43 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 11 dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Antes ita magakuha sa nga pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters, dapat siguro nga kung may ari anay aton nga ari na may lucky winner kita. First winner naton ini. Sige kay una-una naton siguro na paghatag premyo para sa aton nga first winner sa subong adlaw sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. Kay para nga makuha niya na din yung premium 500 pesos ni cash kag worth 500 pesos nga gift pack. Sige, balikan na naton, no? Balikan naton ang paghatag na sang premyo pud sa kay Bumbo Grace Santil o kon Bumbo Gracelyn Gracelyn Lubaton, no? Ang aton nga awarding queen. Pagkaligay lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga consequence. Pabalik ba kami sa ito ng pagpangalaga diri sa Palatuntunan Bumbuanay sa 8-10 minutos sa nabilin kag magadangan kita sa tagnang alas 12. This time mga kabayan, balikan natin si Bumbo Gracelyn Lobaton sa Studio B. Tanong natin na bikon no? Ang atong isa ka lucky winner, first winner sa subong nga adlaw para sa aton nga 1-2 Panalo Part 21 promo. Bumbo Gracelyn Lobaton, please come in. As bungadan, live kita subong diri sa Studio B. Kaupod ko na ang aton sining winner, no? Ang unang winner naton sining adlaw, no? Amo si Ma'am Bernadette Hipunia. Ginlawag na siya bombodan mga yes. Oh, sining ko Hipunia. Hipunia. Oh, sige. Sakto, ma'am? Sakto. Okay. Okay, alas ano ka mamilawag? Alas 8:01. Oh, di mayo kay Bamodan nag-abot gid si ma'am. Antes pa man no nga ma-forfeit ang iya sining premyo. So, ma'am taga diin ka gani? Barangay 35. Sa din sa Barangay 35. Alunan Baybay. Wow, taga-Alunan Baybay naman mo da naligad mi ari man taga-Alunan Baybay na baton ka premyo no. So, ang purchase ni ma'am amo ang Ladies Choice. Pero may ka man bakal. Ginano sang salad sang bata ko. Wow.
Tapos ginanon yung salad. Ginabaligyan nila eh. Ay, mayo, good. Very good. Good pambutan. Kay ti, pero may galiga baka sang ladies choice. No, ti, sugod-subong ladies choice na gini. Oo, may harap ako to. Very good. So, magabaton mo dan si Ma'am Bernadette Hiponia sa 500 pesos nga cash, kaga 500 pesos worth of grocery o kon gift pack mo dan, no? So, Ma'am, ready ka na sa pagbaton? Ready na. Sige, ako na lang galing hindi. Sige. Okay, una nga hatag. Hanggang mo. Wala pa. Ano? Magkamot mo na na eh. Okay. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500 naman. Ari. Ay kanom ang baldes ng Orocan. No, meron nga gift packs. Siyempre, magamit mo na sa palabuton nga Pasko or pwede man karon kung gusto mo. Maluto ka dayon para celebrate na sa inyo pamilya. So, ma'am, ano mambal mo? Madamo gid na salamat sa one top panalo sa Star FM kag Bombo Radio year 21. Kaya pasalamat din kami sa mga promo kay damo gid ni sila may mabuligan na pareho sa ako na permi nagabang sang ila promo. Oo, nag-expect ka man madaog ka December 1 subong? Oo Tadya, mati mo dan. Una nga adlaw sa December. Namaskwa na kita. Kamaskwa gid. Kay una gid binamano. Gani, di pang agda sila be. Kamo man magintraman kamo para kamo man ang madason na madaog pareho sa akon. Madamo gid na salamat. Basta Bombo Radio. Basta radyo. Bombo. Number 1. Okay, pamudan. Aton sa nga winner, no? Si Ma'am Bernadette Hiponia, taga Barangay 35, especially sa Alunan na Baybay. Nagdaog sa aton sa nga promo 1-2 Panalo Part 21 promo. Pamudan, gikan diri sa Studio B, ini si Bombo Grace Luwaton para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lind Lobaton. Di amo ni ang maganansya sa mga tawo nga mapisan, no? Ang tawo nga mapisan nagahulat ang kadalagan. Una ya, no? Kung tamaran kaya sus araw-araw na yang magayuhan ka, wagi dya sang tawo nga tamaran nga nagayuhan. Bisa nagaulon pa sang kwarta sa pagbunag siya sa kalibutan kung tamaran siya. Ang manggad nga ginpanubli niya, maubos lang mo. Amo na kasami nagkatabo sa mga santuan ay mga manggaran lang, mga kabataan hala, mga happy-go-lucky lang kay ti damo kwarta mo gasalig nga hindi maubos ang kwarta kay ang kwarta daw tabungos ka damo ya mo isulod mo sa tabungos ya makulang pang masubra pa sa tabungos. Ya hindi na ni madakwan, hindi ni maubos maggranat sarta. Yan, hindi ta magubra. Ti naperde pa sa mapisan yang tawo nga sa amat-amat lang sige na hinay lang sa ulihi nagadamo nagaling yang manggad kay tungod nga ang kadalagan para sa tawo yang mapisan di mapisan ka maghimo sang entry ba oraw-oraw na ginanga kung maghimo ka damong entry hindi ka magabutan imong ngalan sa Bombo Radio magintra ka sa promo laban-laban ka sa daog di kaysa sa iban nga mga makita sa palibot nga mga promo. Hindi ka gidya kung sa mga rubaton lang hindi ka uwing luhaan. 4 minutos na bilin ka mga daan kita stag ng alas 12. Pizza 1 na sa bulan sang Disyembre. Hindi naging mapunggan ang paghambal sang Merry Christmas. Kaya hindi naging mapunggan ang paghambal sang Pasko ako dabi. Nakandan na yung Pasko. May wala gina, Pasko dabi. Pero kung magatag kita sang Pasko, dapat nga nalipay kita nga gina-appreciate nga ginakalipay nato nagatag kay kabudlay na blang nagatag pero do galangot ang buot, no? Kinahanglan kung magatag kita sang pamaskwa, nalipay kita kay amuna ang swerte kuno mo pagkasulod sa dason nga tugal halimbawa subong 2022 tapos nangatag ka pamaskwa samtang nga nagapangatag ka pamaskwa malipayon ka kay nagatag ka
Pagka 2023 kuno, damo grasya magabot sa imo. Di na yung ginaambal na nila, pero basi tuod man. Sige. Sino nga bulan sa Disyembre, ginpayag sa Department of Agriculture, sang aton nga sekretaryo, nga muman ang nga presidente, Ferdinand Bongbong Marcos, nga basi maganubo ang presyo sang bugas. Siling sang nakabati siya, ediwew. Magasaka maganubo ang presyo sang bugas. Basi pagani kuno makalabot 20 pesos. Sa inyo abi sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga Facebook viewers. Kuan bala ini ang ini balang nga handom naton nga basi magnubo ang presyo sa bugas sa sining Christmas season, sa sining bulan sa Disyembre. Achievable bala ini, ma-achieve bala naton ini. Malabot ayan ini nga goal. Ang ining aspiration. Kaya sa uli, siling sa nga ni Presidente Marcos, anya kung tuhambal yan nga palabuton 20 pesos ang kilo sa bugas, aspiration ko man, gina-aspire ko lang yan nga mapanubo sa among sina nga balor. Di gani, sa aton nga mga tagpanamati, hindi ka mo mag-asagid nga inabalang grabe kang expectation, kaya basi maruya naman bala kita, no? I-kondisyon na lang inyo nga man nga posible, maganubo man, posible nga hindi man maganubo. Okay, hindi kita basta-basta magpati-pati dayon daw damo na kita leksyon nga mga Pilipinhon nga dali kita mapinatihon kita sa gamay lang nga sugilanon kay mga palapaw nga istorya. Kita mo naka-experience kita to sa una nga daw bilib na bilib kita sa kay Mother Sitang, dumduman nyo to na nabaldugan kita ni Mother Sitang. Sumong dula na sa Facebook. Oh, grabe man ang pagdayaw na tuntog yung pagwa nga si Mother Sitang. Grabe ang maaluan ini nga tawo. Siya lawyer ini siya dito sa ila sa din ganito sa nga lugar. Thailand. Bala ni Mike Grosso follower kay gid si Tangay. Kay lawyer ni siya sa tugaling pagbagyo kuno sang Yolanda sang una. Nagpadala di sa ayuda si Sitang. Pero gali kay minarites lang tong istorya. Minarites istorya. So damo-damo man ang Pilipino nagpati-pati mo. Maano man dayon nga magpamasyar di si Mother Sitang sa Pilipinas. Di nabalaan nyo itong istorya. Hindi ko na lang pag-isa-isa nabalaan nyo na itong istorya kung na natabo to kay Mother Sitang. Hindi kita magpati-pati dayon ha. Although nga ginpayag sang presidente nga mga aton agriculture secretary nga basi magnubo-nubo basi mapanubuan sa sining nga bulan sa Disyembre ang presyo sang bugas kag basi makalabot pa 20 pesos o 25 pesos. Mayo nga balita na nga nabatian naton sa babasang presidente pero hindi lang kita maglaom gid. Okay, basi mahuyhoy abagat ha. Mahuyhoy ang aton nga pako kung maglaom kita. Kay do ka imposible mo. Nagambal to ng presidente nga basi mapanubuan, basi maganubo ang presyo sa bugas sa sininga bulan sa Disyembre kag basi makalabot mga 20 or 25 pesos. Pero sinya, damo pa kami sang ulubrahon galing para ma-achieve ini. Kag sa paghambal niya nga damo sang ulubrahon pa ang Department of Agriculture, wala man maisa-isa kung ano ang ini nga mga ulubrahon. Naamo na banwa nga kinahanglan mangin mabinantayon kita sa mga ginatikab nga mga tinaga. Gikan nagakawas nga mga tinaga sa baba sa aton nga mga lideres. Ti gambal nga kuan nga damo pa kami sang ulubrahon, damo pa sang dapat nga obrahon. Antes ini ma-achieve. Ti way nato ni balaan kung ano tong ulubrahon. Kay basi istorya lang nga damo ulubrahon, pero way magaling may balaan kung ano tong ulubrahon. Yan ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Stand by. Ang Pinoy Style Spaghetti Top with hotdogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang Red Sauce Pinoy Style Spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Ang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Unang araw ho sa buwan ng Disyembre 2022, araw ng Huwebes. 24 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita,
Murang mga bilihin na available sa Kadiwa stores, extended na mabibili ng ating mga kababayan hanggang sa susunod na taon, ayon kay Pangulong Marcos. Kasabwat sa mga napaulat na kaso ng human trafficking, posibleng mula sa airport personnel at Bureau of Immigration, aminadong tumaas na naman ang kaso ng human trafficking sa bansa ngayong taon. At yung gabay sa pagdaraos ng Christmas parties, inilabas na ho ng ilang eksperto para maiwasan yung panibago na namang super spreader events. Sa international news naman, Ukraine President Zelensky inanyanyahan na pumunta si Musk sa Ukraine kaugnay ng kontrobersyal na peace proposal, habang si dating US President Bill Clinton nagpositibo sa COVID-19. At mamaya yung update natin sa entertainment news, yung K-pop group na BTS nakakuha ng 3 grand prizes sa 2022 Mama Awards at the English hitmaker na si Christine McVie ay pumanaw na ho sa edad na 79. At ngayon sa mga detalye. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magtutuloy-tuloy pa rin ang mabibiling murang paninda sa mga Kadiwa stores. Tugon ito ng Pangulo sa mga nangangamba na baka raw matapos na rin ang naturang proyekto pagkalipas ng holiday season. Ayon sa Pangulo, maliban sa pagpapalawak ng naturang mga naka-install na pwesto, maaari ding madagdagan pa ang mga klase ng gulay, prutas at iba pang produkto na available sa mga ito. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Palapit na ng palapit tayo sa presyo na aking pinapangarap para sa bigas, especially. Dahil nakakapag-ano na tayo, dahil pagbili na natin ng 25 pesos, ubus ka agad yan. Yan, sigurado yan ang unang nauubos eh. Kaya gagawin natin ito, national program na. Hindi lamang sa mga LGU, magtutulungan na ang Office of the President at ang ating mga LGU para lahat dahan-dahan kumakalat ang dami nito. Kaya yan po ang ating dapat ipagpatuloy. At masasabi ko na kahit pagkatapos na ng New Year, ay hindi naman namin ititigil yung Kadiwa sa Pasko. Patuloy na yan. Hindi na hanggat maaari patuloy ang Kadiwa para naging national program para lahat ng buong Pilipinas ay makikita naman nila at makakatikim naman sila ng savings dun sa kanilang mga binibili. Bahagi yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng kanyang pagbisitang personal doon sa Kadiwa store dyan sa Quezon City. Samantala, ang House panel bumuo ng technical working group para makonsolidate at bumuo ng panukala para sa internet service. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Bumuo ng Technical Working Group ang House Committee on Information and Communications Technology na siyang magko-consolidate at bumuo ng panukala para sa faster internet service sa ating bansa. Ayon kay House Panel Chairman Nobota City Representative Toby Tiangco na ang Technical Working Group ay pangungunahan nila Union Representative Francisco Pablo Ortega. Inatasan ang Technical Working Group na bumuo ng substitute bill para sa panukalang Faster Internet Services Act mula sa mga inihaing panukalang batas. Ito ay ang mga House Bill 661, 1854, 2355, 2567, 3711, 5307 at 5449. Sinabi ni Tiangco, layon ng nasabing panukala na magbigay ng minimum standards para sa internet services sa bansa. Bukod sa pagbibigay ng maayos na serbisyo, layon din ng panukala na matiyak na affordable o abot kaya sa bulsa ang internet service. Ayon naman kay Roderick Escolango, Project Manager ng Free Wi-Fi ng Department of Information and Communication Technology, na sa kasalukuyang mayroong 4,456 hotspots, Wi-Fi access points na nagbibigay ng free connections sa iba't ibang bahagi ng bansa mula sa mababa na 11,000 Wi-Fi access points noong 2021. Sinabi pa ni Escolango na ang bilang ng Wi-Fi access points ay nakadepende sa pondo na ibibigay ng gobyerno. Pakinggan natin ang pahayag ni Nabotas Representative Toby Tiangco. Sir, as these types of information are extremely useful for preparation purposes due to disaster-prone
the disaster-prone nature of the Philippines. Also in the agenda is the continuation of the deliberation of the substitute bill on the No Call, No Text, No Email Registration Act, which this representation and some of our other members and authors believes that the substitute bill be polished further and we decide whether or not emails should be included. The proposal will give phone users and email account owners an option which will be readily available to them to stop any unwanted call, text, and email in order to maintain their right and freedom to choose their transactions. And finally, in our agenda today, Ang pahayag ni Nabotas Representative Toby Tiangco sa isinagawang pagdinig sa Kamara. Bombo Aneli Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naman humamaya sa international news, Ukraine President Zelensky inanyayahan na pumunta ang bilyonaryong si Elon Musk doon sa Ukraine. Alamin natin mamaya kung bakit. Yan at iba pang mga balita susunod na. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan. Had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Nagsalita na ho itong iba't ibang ahensya ng gobyerno hinggil dun sa panibagong umusbong na usapin ng human trafficking dyan sa Ninoy Aquino International Airport. May pahayag din ho dito ang Bureau of Immigration dahil may hint na rin sila sa naturang issue. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis sa Bombolay, malaki daw yung posibilidad na itong mga airport personnel, itong sinasabing sangkot dito pa rin sa tangkang human trafficking or maging itong mga human trafficking na itatalang kaso dito pa rin sa bansa. Sinabi ni Bureau of Immigration na spokesperson Dana Sandoval na imposible raw kasing ang mga tauhan ng Immigration Bureau ang sangkot dito dahil mahigpit sila sa kanilang mga tauhan. Gayunman, bukas naman daw ang immigration na investigahan maging itong kanilang mga personnel kaugnay ng turang issue. Malaki raw kasing security issue ang kaso ng human trafficking sa bansa na ang mga kababayan mismo natin itong mga biktima. Una rito sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration alternate spokesperson Melvin Mabulak na obserbahan nilang tumaas nga itong kaso ng human trafficking sa bansa lalo na noong nagluwag na ng restrictions sa Pilipinas. Sa kasagsagan daw kasi ng COVID-19 pandemic ay mistulang huminto rin ng operasyon itong mga sindikato. Kaugnay natin, pakinggan natin itong naging pahayag ni spokesperson Melvin Mabulak sa panayam ng Bombo Radio. Opo, nakikita po natin na medyo yung mga nagtra-travel papalabas ng bansa, nag-i-increase din po at alam po natin kung how the modus operandi na ginagawa nila wherein through social media yan. Kaya napakarami ding mga Pilipino na nag-a-attempt umalis ng bansa at nakikita natin they are traveling at magre-represent nila bilang isang turista. Usually pinupuntahan nila ang mga bansa na kung saan tinatawag natin tumatalon sila to another destination. Kung as early October 19, nagpalabas po ang ating bagong commissioner, Norman G. Tancinco, ng isang advisory sa ating mga officer na maging strict sa mga papapaalis sa ating bansa, lalo na yung papunta ng Thailand, papunta ng Malaysia, papunta ng Myanmar, as early as October 19, kasi nakikita natin na mayroong increase ng mga travelers na possible victims sila ng illegal recruitment at human trafficking. Kaya as early as October 19, nagpalabas na po ng direktiba ang ating bagong commissioner.
Una rito nga ay kinalampag na rin ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco itong Manila International Airport Authority or MIAA na imbestigahan itong mga kaso ng human trafficking matapos mapaulat na mayroong ini-issue na peking entry passes doon sa airport. Sa panig naman ng Manila International Airport Authority, meron na daw silang mga persons of interest dito pa rin sa tangkang pagpupuslit or human trafficking dito pa rin sa ating mga kababayan sa Pilipinas, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, pero napapansin natin sa mga statement nila, kanya-kanyang iwas. Hindi ba pwedeng imbestigahan muna nila yung kanilang bakuran bago sila magbigay ng mga conclusive statements, Bombo Gerald? Kaya nga, Bombo Dennis, ito yung mahirap dahil itong MIAA, yung Manila International Airport Authority, kanina nagbigay din ng kanilang paliwanag at hindi naman nila inaalis yung posibilidad na mayroong kasabwat na kanilang mga personnel. Gayon din naman, itong Bureau of Immigration, open daw sila sa isasagawang investigasyon. So siguro, hintayin na lang natin, mas maigi nga, Bombo Dennis, na investigahan sana muna bago magbigay sila ng kanilang impormasyon dito pa rin sa sinasabing human trafficking sa pamagitan ng pag-issue ng mga peking access itong mga dokumento dito sa ating mga kababayan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Patuloy pang nakakapagtala ng mas mababang bilang ng index crime sa Metro Manila ang National Capital Region Police Office. Kasunod ito ng implementasyon ng panibagong public security ng pulisya na tinatawag na SAFE NCRPO. Itong kumakatawan ho ito sa National Capital Region Police Office na tumatayo sa seen, appreciated, and felt by the people through extraordinary actions. Ayon sa pinuno ng Public Information Office ng National Capital Region Police Office na si Police Lieutenant Colonel Dexter Bersola. Ang panibagong estratehiya na ito ng Metro Manila Police ang dahilan ng mas mababa na bilang ng mga kasong naitatala sa buong rehiyon. Sa data na inilabas ng pulisya, ngayong taon ho mga kabombo ay bumaba sa 596 ang naitalang krimen noong buwan ng Oktubre mula sa dating 663 na unang naitala naman noong Setyembre at mas mababa pa ito pagsapit ng buwan ng Nobyembre kung kailan ay nakapagtala naman ng nasa mahigit 400 index crime lamang. Batay naman sa statistics, ang bilang ng mga krimen na naitatala nitong buwan ng Nobyembre ay di hamak na mas mababa kumpara sa data na napaulat noong taong 2021. Mayroong 599 at November 2020, mayroon naman hong naitalang 829 index crimes. Samantala, tiniyak naman ni Versola na mas paitingin pa ng kanilang hanay ang pagbabantay sa buong Metro Manila para sa kasiguruhan ng kaligtasan at seguridad ng taong bayan, lalo na ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Kung maalala mga kabombo, ipinatupad ng naturang hanay ng pulisya dito sa Metro Manila ang panibagong public security program na ito ang ginagawa nila bilang kasabay na ho ng pag-upo ni Police General Junel Estomo bilang bagong acting director ng National Capital Region Police Office. Samantala, sa karagdagan pang mga balita, kidnapping isasampa sa 2 bagong suspect sa pagkawala ng mga sabongero sa Laguna. May nakuhang impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Nakatakdang sampahan ng kasong kidnapping ang 2 bagong suspect na sangkot sa pagkawala ng 34 na mga sabongero sa bahagi ng Laguna na natukoy nga ito ng PNP Criminal Investigation and Detection Group. Kasunod ito ng pagkasapubliko ng pulisya sa computerized facial composite ng 2 mula sa isang secret cellphone video na may kaugnayan sa nasabing pagdukot sa mga sabongero. Sa pulong balitaan ngayong araw na ginanap dito sa Campo Crame ay sinabi ni PNP Criminal Investigation and Detection Group spokesperson Police Major May Ann Conanan na kasalukuyan na nilang inihahanda ang reklamong kriminal na isasampa sa 2 sa Department of Justice kasabay ng patuloy na pangangarap ng pulisya sa mga dagdag na ebidensya na may kaugnayan sa nasabing krimen.
Nagpapatuloy pa kasi anya ang paggulong ng investigasyon ukol dito kung saan inaalam pa nila kung ano ba talaga ang iba pang involvement ng dalawang suspects sa nasabing kaso. Isa na rin kasi sa mga tinitignang anggulo ng mga otoridad ngayon ang posibilidad na miyembro rin ng pulisya ang nasabing mga suspect o ang mga ito ba ay kabilang sa isang organized crime group. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP Criminal Investigation and Detection Group spokesperson Police Major May Ann Punanan. They will file a kidnapping case also for this sabongeros. It's the same case na ifinail po ng mga nauna po. According kay Sir Lee, dito sa kanyang statement is nagpre-prepare pa sa DOJ a criminal complaint against this suspect is currently being prepared for filing before the DOJ. Ito yung exactly words that sinabi niya. And inaalam pa po kasi natin kung ano pa po yung involvement nila since meron tayong nagtuturo din na possible sila ay isang organized group na ginagamit ng mga empleyado sa sabungan. At sigurado naman na simula nung umupo si Director dito, si Police Brigadier General Lee, siya po ay tumututok sa mga missing personalities na to. At hindi niya po to tinatantanan at patuloy pong naghahanap ng ebidensya at mga posibleng testigo para ma-establish na po natin at matunto na po natin kung sino talaga ang mga dapat managot sa batas. At para naman po sa mga nagtatago na o nagtatago pa, ay makipagtulungan na lang po sana sila sa CIDG dahil kahit na nagtago po nila ay hindi po sila makakawala sa batas. Samantala, Bomba Dennis, Bomba Eliza, batay sa inilabas na larawan ng Philippine National Police na computerized facial composite ng dalawang suspect, ay lumalabas na isa sa mga ito ay isang lalaki na may tangkad na 5'7" o 5'8". Malaki ang pangangatawan at nasa 35 hanggang 40 years old ang edad. Habang isang suspect naman ay kinilala bilang si alias Dondon na tinatayang nasa 5'6" hanggang o 5'7" ang tangkad na malaki rin ang pangangatawan at may edad na 45 hanggang 50 years old. Kung maalala, una nang inhiyagan ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police ang nasabing panibagong development hinggil sa kaso ng pagkawala ng 34 na mga sabongero sa Santa Cruz, Laguna matapos nga na mapasakamay nila ang secret cellphone video kung saan makikita ang isa sa mga nawawalang sabongero na si Michael Bautista na nakaposas kasama ang dalawang lalaki. Bombo Dennis. Okay, maraming salamat, Bombo Marlene. Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pa nating balita, ipinayo ng isang eksperto ang pagdaraos na lamang ng Christmas party sa mga open space ay para maiwasan ang super spreader events bunsod na rin ang hawaan ng COVID-19 ngayong nalalapitang holiday season. Ayon kay dating Philippine Medical Association President at kasalukuyang Vice President 3 ng Philippine Federation of Professional Association, Dr. Benito Atienza, inirekomenda nila na kung kakain ay dapat na individual lang at hindi buffet dahil may iba na dumadami ang dinadapuan ng COVID-19 dahil sa kahalintulad ng mga events. Umapila din ito sa mga empleyado sa mga hotel at iba pang party venue na hikayatin ang mga guest o kaya naman ay panauhin na panatilihin pa rin ang pagsusuot ng face mask at tanggalin lamang ito kapag kakain na. Dapat din anya na sundin ang seating arrangement ng mga guest sa hapagkainan kagaya ng pagsunod doon sa social distancing. Kung maaari ay huwag din anyang isama mga bata na less than 4 years old na hindi pa nababakunahan. Kinakailangan din na maghinay-hinay sa pagpunta sa mga mall at matataong lugar kasama na ang mga unvaccinated na mga bata.
Samantala, isinusulong ng Department of Finance o DOF ang pagtatag ng isang Sovereign Wealth Fund o SWF para maprotektahan ang pinaghirapang pera ng investors sa bansa. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, ang panukalang Sovereign Fund ay nabuo nang ito pa ay tumatayong governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas para mapangalagaan ng hinaharap na henerasyon. Sa ngayon kasi, ang mga bansang mayroon ng Sovereign Wealth Fund ay mga bansang Australia, Singapore, Norway at kamakailan lamang ay nagkaroon na rin ng ganito ang bansang Indonesia. Katuwang naman ng Interagency Committee na Department of Budget and Management at National Economic and Development Authority o NEDA sa pagbalangkas ng naturang panukala para sa paglikha ng Sovereign Wealth Fund. Dagdag dito, ipinanukala din ni Diokno na dapat magkaroon ng isang government council na independent mula sa gobyerno nang sa gayon, kahit na sino ang maging pangulo ng bansa, ay hindi ito makikialam sa paggamit ng nasabing pondo. Mga kabobot ka Star Nation, ang mga miyembro anya na itatalaga sa naturang council ay magtatagal ng 7 taon sa konseho upang hindi ito magtugma sa termino ng pangulo. Liban pa sa mga pribadong sektor, ang mga foreign investors ay iniimbitahan para mag-invest sa Sovereign Wealth Fund. Sa mga dagdag pang mga balita, ito mga kabombo, yung ilang mga mambabatas ay binigyan ng pagkilala yung mga manlalaro sa bansa na nagbigay ng karangalan para sa Pilipinas. Kilalanin natin kung sino-sino mga ito. Lamin natin yan sa ulat ni Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis, binigyang pagkilala ng ilang mga mambabatas ang mga manlalaro ng bansa na kung saan nagbigay karangalan dito sa ating bansa. Sa pagdinig sa Senado, pinaparehan ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mga atletang Pilipino na nanalo sa iba't ibang international na kompetisyon na nagbigay ng magandang pangalan sa sports at katanyagan sa bansa. Binigyang pagkilala ni Villanueva ang world-renowned bowler na si Rafael Nepomuceno, ang 5 taong gulang na kampiyon ng jiu-jitsu na si Alea Ayel Aguilar at 8 taong gulang na chess prodigy na si Rafael Operiano. Anya, magagaling daw talaga ang mga kabataang Pilipino pagdating sa larangan ng sports. Ngunit sa kabilang banda, may iilang mga manlalaro daw na kinakailangan pang dumaan sa matinding hirap at kakulangan ng suporta na kanyang ikinulungkot. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Magagaling po talaga ang kabataang Pilipino, Ginoong Pangulo, sa larangan ng sports. Pero nakakalungkot po na kailangan nilang dumaan sa matinding hirap para lamang mabigyan ng pagkakataong makipagtunggali sa lalaro sa ibang bansa. As a fellow athlete, Mr. President, this presentation fully supports the need for a higher budget for sports development and for our athletes. Kaya po sinuportahan natin ang increase ng budget ng Philippine Sports Commission para sa susunod na taon. Yan ang bahagi ng payag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Bombo Dennis, ang Senado ay pinagtitibay ang Senate Resolution number 287 na inakda ni Senate Majority Leader Joel Villanueva at isinaalang-alang ang Senate Resolution number 295 na inakda ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. na pagkilala kay Nepomuceno sa pag-uwi nito ng gintong medalya sa Asian Seniors Championships na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia noong ika-22 Nobyembre 2022. Pinagtibay din ng Senado ang Senate Resolution number 285 ang pagbibigay puri ni Villanueva kay Operiano bilang kampyon sa 6th Eastern Asia Youth Chess Championship na ginanap sa Bangkok, Thailand. At Senate Resolution number 286 ang pagbati kay Aguilar para sa kanyang natatanging pagganap sa Abu Dhabi World Jiu-Jitsu Championship noong ika-13 ng Nobyembre na tinanghal bilang Philippine Youngest World Champion. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria!
Para ho doon sa mga sumasakay dyan sa EDSA Bus Carousel, may mga ilang adjustment ho tayong aasahan dyan. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Victor Liantino. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, sisimula na ngayong araw ang 24/7 na libreng sakay sa EDSA Carousel at ito ay magtatapos hanggang sa huling araw ng Disyembre taong kasalukuyan. Ang libreng sakay ng EDSA Bus Carousel ay nasa ilalim pa rin ng Service Contracting Program ng Department of Transportation o DOTR at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa ilalim ng programa, nasa 100 public utility buses ang tatakbo sa EDSA Busway sa extended operation hours mula 11 p.m. hanggang alas 3 yan ng umaga. Habang 650 public utility buses naman mula alas 4 hanggang mula alas 4 ng umaga hanggang alas 11 yan ng gabi. Ang ruta ay magmumula sa Monumento Station hanggang Parañaque Integrated Terminal Exchange or PITX at nasa 3 round trip o 6 naman na single trip kada PUB. Dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong namamasyal, buhat na rin ng mga extended mall hours ngayong Christmas season, kaya inilabas ng nabanggit na ahensya ang naturang desisyon. Ang nasabing programa ay una na ngang inilunsad noong November 2022 sa ilalim ng Bayanihan to Recover as One Act at in-extend naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam ng Bombo Radio sa ilang pasahero, umaasa pa rin sila na magtutuloy-tuloy ang ganitong programa ng pamahalaan. Anila, malaki ang may tutulong nito sa kanilang pang-araw-araw na gastos sa pamasahe. O narito, patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa pati na ang inflation rate. Dagdag pa nila, kahit papaano sa pamamagitan ng ganitong programa ng gobyerno ay mababawasan ang kanilang aalalahanin. Narito ang magkasunurang tinig ni Nanay Noemi at Sir Mel. Mabuti naman, madaming natutulungan na kababayan natin, lalo na sa mga maliliit na mamamayan. Bali, dalawa. Baduli petroli. May mga nagpatinisan daan. Isipin mo sa isang linggo, magkano na yun. Sana nga may pagpatuloy pa nila yung magandang layunin nila para makatulong sa kababayan natin. Papunta kami ng Cubao, galing akong Laguna. Siyempre yung pamasahe sa siguro mga twice sa kami lumuluwas, libre ang pamasahe, malaking tulong niya para sa amin. Bombo Dennis, bangamat ngayong araw nga, December 1, nakatakdang magsimula ang 24/7 na libreng sakay, ngunit batay pa rin yan sa schedule na nakasaad sa Resolution number 174 at number 176. Opisyal na magsisimula ang 24/7 free rides sa EDSA Bus Carousel mamayang alas 11 ng gabi at magtutuloy-tuloy nga ito hanggang sa katapusan ng Disyembre 2022. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Sa international news naman, pinuna ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang panukala ng US billionaire na si Elon Musk na wakasan ng opensiba ng Russia sa Ukraine at inanyayahan niya ito na bisitahin ang kanyang bansang napinsala ng digmaan. Nagdulot ng kontrobersya ang issue ni Musk sa Twitter sa pamamagitan ng pagmumungkahi ng isang kasunduan sa kapayapaan na kinasasangkutan ng muling pagpapatakbo sa ilalim ng mga referendum sa pangangasiwa ng United Nations sa mga rehiyong Ukrainian na sinakop ng Moscow at kinilala ang soberanya ng Russia sa peninsula ng Crimea at pagbibigay sa Ukraine ng neutral na katayuan. Lumitaw si Zelensky upang kutyain umano ang panukala ng maverick billionaire na nagsasabing dapat siyang pumunta sa Ukraine. Kung maaalala, noong Oktubre kasi, ang tagapagtatag ng Tesla at SpaceX ay lumikha ng isang poll upang hayaan ng kanyang 100 million followers na bumoto sa ideya nito. Tumugon si Zelensky sa pamamagitan ng sariling poll na Twitter na nagtatanong aling Elon Musk ang mas gusto ng mga tao na may opsyon na isang sumusuporta sa Ukraine at isang sumusuporta sa Russia. Samantala mga kabombo, may mga karagdagan pa tayong update. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Itong K-pop group na BTS, nakuha ang 3 grand prizes sa 2022 Mama Awards. Alamin ho natin ang iba pang mga balita, hatid ni Bombo Chill Emprido. That's right, mga kabombo ka Star Nation. Nakuha nga ng BTS ang 3 grand award ng Mama Awards. Dito yan. At bago po muna yan, pamuntot muna tayo dito sa balita ni Christine McVie kung saan pumanaw na ang Hollywood hitmaker at keyboardist na si Christine McVie na sumikat at nakilala noon pang 1970s. Ayon sa pamilya ng artist, mapayapang nagpaalam ito habang nasa ospital dahil sa kanyang sakit. Dagdag naman ng kanyang grupo, isa daw ang artist sa one of a kind dahil na rin sa talento at ipinakitang husay nito sa musika. Matatandaan na si McVie ang nagsulat ng ilang hit na kanta sa 1975 self-titled album na Overhead at Say You Love Me. Pakikiramay naman ang ibinigay ng kanyang mga kamag-anak at mga fans. Samantala, ito na muna tayo sa good news. Nakuha ng K-pop group na BTS ang 3 grand prizes na 2022 Mama Awards na naganap sa Osaka, Japan. Ang K-pop group ay nanalo bilang Yugibo Artist of the Year, Yugibo Album of the Year for Proof of Yugibo Worldwide Icon of the Year 2022. Matatandaan na noong 2016, ang BTS din ang nag-uwi ng first grand prize at Best Male Group o Bonsang Worldwide Fans Top 10 Platinum Award. Yan muna ang latest update, mga kabombo ka Star Nation, para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, tulad ng maaari niyong isipin, ang mga tradisyon ng Pasko sa Hawaii ay isang tiyak na tropical na gawain. Maraming lokal ang nag-aangkat ng kanilang mga traditional na pine at palm trees mula sa US mainland na dumarating bago pa magsimula ang holidays sa Christmas tree ship. Ang iba ay nagiging malikhain na kung saan dinedesenyohan ang mga puno ng palms ng mga ilaw at palamuti. Mga kabombo at ka-Star Nation, 24 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria!
Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan malin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa 10 minutos na bilin ka mga dagat kita stag na nga una. Banwa, this time ko na natin ang pinakama reports. Ikan sa aton mga field reporters no, ining aksidente, update sa sining aksidente nga nagnunta dito sa siyudad sa Bago. 3 ginang patay sa 3 man kasi parado nga mga aksidente. No, ko na to ang dugang detalye sini kang update, follow-up report sa sining insidente. Upod karon sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa piyak nga linya. Ang ining baho ang aksidente ito sa dalon dapat halong igita pirmi no kay hindi malikawan nagakatabo sa kun ano man nga hindi mo paktan nga mga inuras ka mga tinion. Yari report Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Bambodan, 3 ka mga lalaki ang patay sa naguntad nga mga aksidente. So mga aksidente 3 kid Bambodan kabilog, no? Naguntad kagabi sa may syudad sang Bago. So una gid sa may barangay Kalumangan or Kalumangan, Bambodan, sa may National Highway sa Purok Rosas, no? Sa size 20 Bambodan na luntad ang unang aksidente, which is mga isa ang patay or isa kabilog na lalaki diri ang patay, Philmark Francisco, no, ang iya pangalan, Philmark Francisco. Kini siya ang nagaedad sang 39 kag married naman siya, taga Purok Menoswagon, barangay Sagwabanwa sang Valladolid, no. Ang ato sining investigation naga-reveal Bambodan nga ining si Philmark Francisco among napatay ang padulong Bambodan sa may north direction, no? Iya sining dala nga motor na Suzuki Cedar 150 halin sa south towards north direction. Iya sining ginapadalagan kag ara siya sa inner lane na yon.
Samtang isa ni kainkwentro, amo ang Mitsubishi Strada pick-up. Bali, nag-collide siya pamudan sa Mitsubishi Strada pick-up nga ginadala ni Cargy Saliba. Cargy Saliba, kag ini siya ang padulong naman niya sa norte or sa south direction. Halin sa north to south direction na siya. Kag hinali na nga nag-U-turn. Pamudan. Kag sang nag-U-turn na siya, amo na itong tion nga nag-collide na sila sa Suzuki Raider, no? Ginadala ni Francisco. Kag samtang ang mga upod ni Bangkit, ang biktima hindi na lang sa kabilang diri Bambadan, di madamo pa, no? Bali upod diri ang asawa, timbang, kag bata ni driver plus sang pick-up, no? Si Cargy Bambadan. Opo dyan ni iya sini nga mag-iloy kag iya nga timbang sa sulod sang salakyan nga pick-up. Kason, sang nabunggo ni ang Suzuki nga nila sang napatay bala nga victim naton, na ano pa ni, nabunggo pa siya Bambadan sa isa ka motorsiklo nga may may duwaman ka biktima or mag-angkasanay niya. Ang nabiktima pagid sa sining nga aksidente nga naglunta dira sa may barangay Kalumangan sa Purok Rosas. So bali sila sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tanan mangudan ang naka-injured o kung isa diri sa 7 ang patay kag ang suspect diri ang nagdala sa Mitsubishi nga pick-up Bambadan. So, inaistoryahan pa kung mapasa ka ang kaso ang pamilya sang biktima, no, sa driver sang Mitsubishi tas na si Cargy Saliba. Isa rin patay ha. Sa Bambadan, tingbong na lang ni. Pagkatapos ang alas 6:20 nga aksidente, nagsunod ining alas 6:40 naman, mawala ng oras, kaduha nga aksidente, the same direction or the same area, no? Highway of Purok Rosas, Barangay Lumangan, ang ambulance nga ma-respond pala Bambadan sa ila, amo ning aksidente. Uy. Yes. Ito di malas ba? Oo, bali may nag-respond sa una nga aksidente nga ambulance. Ang na-aksidente amo ay kaduha nga ambulance nga ma-respond punta ni sa aksidente. Bali sa investigation, no, sa aton sining traffic investigator nga si Police Sergeant Ronald Javier, no, sa Bago City Police Station, ang dinadala nga ambulance Bambadan sang ining ang driver pinakalaman rin nga suspect ha, si Ranil Domaraog, no, 55 years old. Bali, madulong darang area, Bambadan. Wala ay nakita na may ara sang truck. Isuzu State Truck Bambadan. No? Loaded niya siya sang tubo o karga sang tubo. At sa, sa unahan niya siya sang ambulance. So, wala nakita. Wala sang reflectorized ng bala. Madulong ang area. Kag ang light siguro or tail light sa likod may something hindi balagit anon di siya or wala gid nagasiga Bambadan. Ato na bunggo siya. Kag ang damage na kay di ang ilang ambulance lulong na. May ilang kay wala sila nalagot. Wala tiya sang casualty Bambadan yun na pasalamatan tagid na no kay wala casualty, only mga injuries, dead by lang ang injuries ang mga biktima diri, mga puros rescuers Bambadan, long side rescuers. No, na si Rolly Luang, no? Tapos ang isa si Carl Jurani, si Riam Tidings, kag ang isa si ang driver, no? Kag si Remar, ang driver si Ranel Domaraog nga suspect man kay siya ang kabunggo Bambadan mo, no? So mga LGU employees sila nga biktima kag ang ni si Ranel Domaraog ang driver sang ambulance. So, Bambadan, katong katatlo nga aksidente nga nagluntad, nas 10:40 sang amo man ang agad.
O sa kagabi lang ito na, November 30. Bali, non-collision traffic incident na siya sa mga hambal natin nga tawag, no? Self-afflicted or self-inflicted incident, pamagan, sa may Purok o Proper South, Barangay Talok naman saya, naglunod, no? Along the National Highway o Purok Proper South. Ang sakay sa kasalakyan, mamudan, kasi wala mo siya ka-enkwentro, bali, tatlo kabilog, no? Ang una gid si Geraldine Gamos, taga Barangay Bayanan, San Pascual, Batangas. Tapos ikaduha, si Jason Pagkaliwagan, para naman sa legal na edad, kag-residente sang Kumentang, Ilaya, Batangas City. Bali, ang ila sining upod, no, si Jessie Delagado, mamudan, si Jessie Delagado. Kag ini sila ang sakay sang Honda City Sedan, no? Honda City Sedan. Driver na day, amo ang si Jessie Delagado, no? Na napatay man, pamudan sining aksidente. Bali, ang patay ni sa tatlo, duha ka mga lalaki. Si Jessie Delagado, nga driver sang sedan, no? Nga salakyan, nasun si Jason Pagkaliwagan. Bali, ang injured lang subong ara sa hospital sa may bago. Si Geraldine Gamos, sumudan ang babae. Mga seafarers, di ko no, according sa atong investigator, kag ang ila sining gina-traverse dalan, ano siya kumbadan, likuan bala, no? Bali, ang natabo ay tungod nga madasik ang padlagan, nag-swerve ni siya kumbadan, o kung nag-dirito bala sa may opposite lane, sa pang nagaliko na sila, kag nabunggo sa may concrete barrier ang salakyan, no? Tapos, sige pa siya dalagan, kag nahulog sa sementado nga kanal. Bali, ang ila salakyan, upside down ini bombodan. Tapos nag-stop lang ang ila sini nga pag din sa lakyan nila pag ilog-ifo, no, sang facing north direction na dito na nagpundok ang salakyan, pero upside down na siya. Kag amo na declared dead on arrival ining victim 2, no, sang 11:41 kitikindala pa sa hospital bala pumudan sa mga rescuers kag at about 12 morning or 12 a.m. pumudan na ang victim 2 gin-declared nga patay, tapos nani ang victim 1, no? Or victim 2 I mean sa 12 a.m. na kag ang isa si 11:41 p.m. no, ang driver nga nadulaan sang kabuhi. So, kasubo, no? Bumudan, sa ang pahayag sang aton sining investigator sang Bago City Police Station sa sining aksidente si Police Staff Sergeant Ronald Javier. Mga alas 20 sang gabi, naglantad na aksidente sa Purok Rosas, Barangay Kalumangan, Bago City, Negros Occidental. Ang involved is Suzuki Raider 150, Kawasaki Badja 125, kag saka Mitsubishi Strada pickup. Okay. Ano natabo, sir? So, bali, ma'am, ang aton Suzuki Raider 150 running from southward north direction. Proper lane using inner lane. Tapos ang at cited place of incident, ang pick-up, Mitsubishi pick-up na U-turn. Sa walang process nisa, nag-collided ni silang Suzuki Raider. Okay. Tapos ang Suzuki Raider nag-swerve nisa sa pakadto sa wala. Tapos sa opposite lane, nabunggukan niya ang approaching man na Kawasaki Badja City 125. Oo. Ang driver, ang Suzuki Raider, si Pelmar Francisco R. Carmona, 26 anyos,
ng widow na isa. Resident sa Purok Paraiso Trapper, Barangay Calooc, Bago City, Negros Occidental. Tapos ang sa aton nga Kawasaki Baguio City 125, ang driver ta si Charlie Estampa Ternisa, 39 years old. Married, resident sa Purok Minuswagon, Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, Negros Occidental. Kadang iya nga angkas si Raxel Bergante Demigracia, 39 anyos, kasado man, sa residente sa Barangay Langilan, Bacolod City. Okay. Bali ang kasanay ni si Charlie kag si Precious. Si Raxel. Ah. Okay. Tapos ang driver ka sa Mitsubishi pickup, amo si Carby Saliba, Ika Parida, 35 anyos, married, resident sa Purok Masino, London, Barangay Tuntataytay, Bacolod City. Upod siniyang iyang asawa kag mga bata kag ang ilang timbang. Na si Precious Grace Saliba Pereira, 33 anyos, kasado. Kag ang iyang timbang si Jonah Mi Malana, 24. Kag ang iya duha ka bata si Julian Saliba Pereira, 9 years old. Kag si Julian K. Saliba, 5 years old. Oo, wala man nakasamaran ng iyang mga pasahero, mamang sa motor lagi naman mga pilas. Right. Kag ang driver kasang Suzuki Raider, baliging nagtaliwan ni saging declared ni sir ni Dr. Leon Torres. Okay. So, sir, ang victim ni nga number 1, ang muning patay nga si Philmar Francisco, ano ang iya sini nga igo sa diin na yun? Bali, mamiigo ni sa ulo, sa ibang siya nga mga lawas. May helmet man siya, sir. Wala kami man nakita sa sinabisod nga may helmet. Wala siya helmet? Wala. Okay. Sir, pilagig kabilog ka mga vehicles ang sa unang aksidente ang involved? Bali, tatlong involved to, ma'am. 2 ka motorcycle, kag isa ka Mitsubishi pickup. Okay. So, ano gid ang natabo diri nga sino gid ang may sala sini sir sa aksidente? So, bali, sa investigation to, ma'am, nagkakulaman nga nalun sa aksidente. Bali, ang aton Mitsubishi pickup. Kaya because nag-U-turn, wala yagid din na mayo ang area. Ang area, ma'am, na-block yan ini na ang dalan sang amoy ni nga sang Suzuki Raider. Okay. Oo. Sige. So, sir, ang driver sang pick-up diin Subong. So, ang driver sang pick-up, mamari di Subong sa atin sa Bago City Police Station. Nakabitin di sa for 18 hours. Hanggang iya nga ginadalang slap. Oo. Ano may damage na sir iya pick-up, sir? Yes, ma'am, so may bulig ba yun? Oo. How about ang sa mga duwa ka motor? May damage ilang motor? Yes, ma'am. May mga damage gid ang 2 ka mga motorcycle. Ang pamilya sang mga biktima, mapasaka ni kaso sa iya? So, bali, ma'am, nagkadto na yung pamilya. Gusto man nila na mas 300. Kaya, baka na naman sila ba may settlement ng matlabo. Oo. Pero may ara bala sang influence ng alcohol ining driver sang pickup, sir? So, paglan po naman, ma'am, okay man ang driver, wala kang siya ako. Sa nakainom. How about ang napatay, sir? Hindi ka determine kung nakainom sa or hindi. Wala na saging sa doktor. Okay. Pero bantayan ta lang ni sir, no? Kung mapasaka kaso ang pamilya. Sir, sa ikaduha naman ni sir nga aksidente. Sa baling ikaduha tama sa mo man sa Japan na sa boss lang sa atin sa Purok Rosas. Kaya ang atin na rescue sa Bago City. Ang Bago City,
ay naka-receive sila. So, nagdalagan sila para mag-response. Sa aksidente. Oo. So, bali nga, kapag po ni sila, bali na nagpan yung ating na traffic congestion regarding sa unang aksidente. So, bali na lang ang ating na driver. Kaya sa tiyak na dala, nag-flow. So, yan na mabungguan niya ini ang sa atubangan niya na stick truck, isuso stick truck. Na may unod sa mga tubo. Loaded siya, sir. Katama. Loaded naman ko ng stick truck ha. Loaded sa tubo. So, tapos ang driver sa stick truck ha. Amo si Rolly Luang. Oo. I-split ako 7 years old. Married. Resident sang Purok Lokdo, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Tapos ang actor ng mga rescuer. Sir, excuse me, sir. Ang victim ta si Rolly Luwang, no? Hindi siya suspect yan, no? Hindi, ma'am, victim na lang. Sige. Okay. Kaya nagapundo na siya, ma'am, kaya bangod may traffic sa unahan mo. So, bali na pa siya sa traffic. Amo nga nabunggo sa sambulos ng kanila. Sa nga itong rescuer. Sir, ang truck ni, wala gini siya siling any signal sa likod abi. Makita siya. Anong area pagid? So, baling area taga Mamadulong. Tapos, ma'am, moving ni saya, ma'am, ang kuhan. Baliga moving ni ang stick truck. Galing si... Pangod na may sa unahan, may aksidente. So, bali, nag-slow down ni sila, nag-temporary stop. Kaya ang sapiyak lang alin ang nag-go, sila ginpa-stop ang diriyan ay nga linyada nga go, sila kabakulog man. So, bali na lost control ang ating drivers ang ating rescuer, pamanin na nabungguan nila ang kuhan. Pero pagkatabo si sir, wala pa naka-respond ining mga rescuer, no? Manog pa lang. So, bali, ma'am, may una na nga rescuer nga naka-response. Oo. So, bali, nagkasunod man niya sa piyak. Ang involved ang rescuer para man mag-response sa area. Bali, ang nagsunod di amo ning aksidente. Yes, ma'am. Oo. Pila ni sir tanan ang victim, sir, sa kadua ang aksidente? Bali, ma'am, ang karga sa aton rescuer, bali, 4 sila kabilog. Ang suspect driver tang si Ranel Dumaracog Serba, 55 years old. Okay. Married, LGU employee of Baguio City, rescuer, resident of Purok Meneswagon, Barangay Lagasan, Baguio City, Negros Occidental. Tapos ang iyan ng mga upod, ma'am, amo si Maria Tidings, Dormido E. Enrele, 34 years old, married, LGU employee of Baguio City, taga Purok Kalayan, Barangay Sampinit, Baguio City. Ang ika-2, amo si Carl Jonarili Razan E. Palma, 32 years old, single, LGU employee, resident ng isang Purok, Greenshell, Barangay Canmoros, Binalbagan, Negros Occidental. Tapos ang ika-3, mama mo si Rimar Amnias E. Matisano, 29 anyos, LGU employee, resident ng Purok Pili, Barangay Nilong, Baguio City. Wali sir, ang tatlo ni ka mga upod sang driver nga suspect nga nagadala sang ambulance, mga rescuers inasulatanan. Yes, ma'am. Okay. How about ining si Rolly Luang ka adala na sang truck yan, no? So, ano ang mga pilas nila ni sir sa diin? So, bali, mga rescuer, may mga injury sila. Pero conscious man sila, ma'am.
Hindi man fatal gid. Hindi man. Okay. Sa Mayo. Pero ang may damage siguro ang ambulance, no? Yes, ma'am. Ang damage ang ating ambulance. Ang ang truck, yes sir. Ang sa truck, ma'am, may damage. Mga gamay. Oo. O, sa bulit, ma'am. Pero gamay man lang, ma'am, ang damage. Oo. So, masettle ni kono sir ang driver ka truck kag ang mga victim abe sa aksidente sa suspect. Istoryahan ay na matagabi ang driver pag ang sa rescuer na part. Oo. So, okay naman. Oo. How about sa ikatatlong aksidente, mga alas 10:40 na tabo? Dahil sa atong ikatatlong accident, ma'am, ng collision ni sila. O, balik-balagan ni sila from south to north direction. Yes. Ang iladala ni is Honda Civic. Oo. O, plate number UGN 171. Balik-dalaga na sila sa approaching sa ating sa incident. Ang driving vehicle nila, ma'am, nag-swerve ni sa opposite lane. Okay. Tapos nagbongga ni sa ating na concrete barrier. Tapos na continue pa ni dalagan, nadagdag ni sa ating sa cemented canal pa. Tapos na siya na natumba. Upside down, sir. Oo. Nag-fishing ni sa ating north direction ng iyang doon. Oo. Sana yun. Sana ating man ang driver sang ating na non-collision. Si GC Delgado Jr. is a ma'am. Legal age resident ni sa sang Pontevedra, ma'am. Layo. Negros Occidental. Tapos may upo din siya. Si Geraldine Gamos, legal age, steward, resident sang Barangay Bayanan, Santa Squal, Batangas. Pag si Jason, pagkaliwagan, Iderido, legal age, resident ni sang Kumintang, Ilaya, Batangas City. So, mag-ano na sila, sir, ang tuha? Bale, mag-upod na sila sa obra. Okay. Di sila ga-obra, sir? So, bale, makaigakuan na sila. Seafarer na sila, ma'am. Seafarer? Seaman? Ate mo ba, ini si Geraldine, amo man? Oo, ma'am. Oo. Tapos, ang ilang ginasakyan, upod na sila kay Jessie. Yes, ma'am, upod sila. So, bali, sa bango sa naglantang aksidente, ang driver si DC Delgado, kadang isa ang isaya ka upod, nga si Jason pagkaliwagan. Ging-declare din sila, ma'am, na on-arrive sa pag-abot sa Bago City Hospital. Duhagit sila patay. Yes, ma'am. Kasi anong rason nga nag-amoto ang ila nga sa lakyan? So, bali, ma'am, pagpunta ba si medyo parbada ni sa ngadalan, ma'am? Oo. Ilagin na sa kabala specific kung ano ginang nila, pero na-lose control siguro mga pagdala sa lakyan na nag-swerve sila sa kaya mga portion. Oo. Ang driver, siya ni amo niya ang si Jessie Delgado. Yes, ma'am. Junior. So, kamusta sa subong niya, sir? Bali, mamang natin isa kapasahero na si Geraldine Gamos, conscious ni sa mamara sa Bago City Hospital. Okay. Si Geraldine niya buhi ni saya. Yes, ma'am, buhi ni siya. Oo. Si Jason kasi Jessie, amo ang napatay, sir. Yes, ma'am. Driver, si Jason, pasahero. Yes, ma'am. So ang suspect among dala pa dito na patay. Oo, patay sa ma'am. Oo.
Si Ma'am Geraldine niya, sir, okay naman sa subong. So, bali may suspended sa injury sa lawas. Yung ma'am, pag ginapangtaan, panita nga kuwanan sa Bacolod Hospital, kundi mo yung available. Kay din sa mga sa bagong hospital, sir. Sa Bago Hospital. Okay, sir. Sir, sa katapusan, ano ang mahambal mo kay tatlo ka mga sunod-sunod na aksidente ang nagluntad dira sa may Bago City sang kagabi? So, kami doon sa Bago City Police Station, nagpangabay mataas sa tanahan nga ng mga mabiyahero nga tagalan na sigong lumaulan-ulan na tayo, hindi ka mapaksa ng panahon at maghahalang kita at maghahinay-hinay kita sa dalaga para makapulit sa ating pamilya nga ligtas. Maupot ang ating mga pamilya. Okay. Momo Grace? Yes, Bombo Dan. So, tatlo gid ka aksidente ka tatlo Suman na patay. lalaki ang patay sa kagabi. Sige. Kung na dapat nga maghalong sa dalan kay Budlay, ang kabuhi naton isa lang. Yes, Katie. Man-observe natin mo dan halos daw may aksidente gid, no? Kalabanan mga patay aragid sa nakakilala sa mga persiklo. Pag circuit, no? Tinatawag pa lang paghalong. Okay. So, obviously, kay Manong Semper nga daan, nami kong maghalong gid yan. Kumbagan, unang naton nga report nga nagikan sa patrol ni Subong Grace din sa baton para sa buong radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Pupo. Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 19 minutos ang nagkaligad sa taglang alauna. Ano na ang palabuton sa mga wala pagyapon makabayad sa ilang renta dira sa Manukan Country. Ay ano nang lawig na nga plaso atag sa inyo sa mga wala pagkabayad 30 anyos nga wala kamo bayad o way makamuhuya ba? Ang nagaganar kamo da sa inyo nga pagpwesto sa sulod sa 30 anyos wala kamo bayad sang renta tapos subong nga ginasukot na kamo sang syudad. Daw ang syudad pa yung mapakitluoy kay para nga magbayad ka mo. Na tapos ng plaso nga hasta lang kamo sa Nobyembre 30 nga masitol nyo ang inyong balayran. Kung wala kami nagbayad sa mong panghulam kamo kay total ang nag-enjoy naman kamo, di ba? Nag-enjoy naman kayo sa 3 dekada na hindi kamo bumabayad ng renta. Hindi ba? Ti karong kay nagabot na ang tion nga sukton kamo. Daw man nagpanukot pang may isala. Daw man nagpanukot pang may isala. Kuha na to na report ni Bombo Ansindol Sorilia. Tanaw na to na bikon ano na ni update kay may meeting sila nga patigayon ron na buwas nga adlaw. No, buwas nga adlaw ang meeting may patawag ang sa Committee on Market. Daw sa pagpamuno ni Councilor Celia Flor, may ano naman another round of meeting, another round of negotiation. Kag pagkatapos another round of extension, nagpalaso nga yatag naman naton baw na ano. Ti pwede man siguro kay ti total nagaayo man kamo hindi kamo magbayad sa syudad. Kag hindi lang isa ka tuig, 2 ka tuig ba, sus kalawig ang mga tinuig nga wala kamo bayad. Pwede man kita na kakaon nga, hindi lang anay kita magbayad. Kananabi sa mga Bacolod nun, dira, kag hindi lang anay magbayad. Kag magbayad 30 anyos pa. Pwede lang na siya. Tapos kung daw mapitkan ka muna kag madrag ang inyong ngalan sa kanginan, daw ang kita pa malain diri. Banwa daw ang follow up sini kay ang nagapanukot kag ang mga katawhan nga gusto makibalo kung anong matutuod nga nagakananabo dira daw mo payak na malain kung mabirhan sila kung mamunuhan ang ilang ngalan huya ka mo nga mamunuhan ngalan nyo kung na huya ka mo nga mamunuhan ngalan nyo nga mabatian sa kanginan makita sa social media tinga nagimo kamuya sang way kamuya magbayad sa syudad sa Bacolod. Nga nagalaom giga mo nga sa Mintras, hindi nagi kamo magbayad daw pareho na banwa kamo nga naga-occupy dira sa Manukan nga wala nagabayad sa syudad. Pareho na balang sa mga squatter nga
bisan 50 anyos pa nga nagatiner sa duta, nga why sila nagapanag-iya, hindi na mangin iya ang duta. Magabot ang tsimpo nga palinon gida siya. Tiyan mo niyo sa manukan, hindi hindi kumo nga 30 anyos, way kamo nakabayad, way man kamugin tandog sang mayor, kung sino man ang mayor nga nagpungko dire. Halin pa sa nagligal ng administrasyon, nabusla na sa sunod ng administrasyon, nagbulos naman, nagbalik naman nagligal ng administrasyon, nagbulos naman ang lain, sa subong may panibago naman ng administrasyon, ginsukot na kamo, tiyan mo na ning tsimpo, yang mahal sa balutan kamo kung hindi kamo makabayad. Ano na ang payag ni, okay na si Councilor Celia Flor, buwas na ni ang meeting nila. Bumbuan, please come in. Correct na, Bombodan. Buwas ang meeting sang local market committee supposedly di blambal sa aton ni Councilor Celia Flor today, pero kay December 1. Pero Bombodan, buwas na ang ilang Dali lang ang hindi subong kay tungo December 1. Bombodan, may sila session. Okay. Yes. At tingawis lang, okay, wagil ka session gapon, no? Kay pulang kalendaryo, no? Correct, Bombodan. So that is why nga sa schedule, December 2 na lang gid or buwas nga adlaw. Kaya ang baldri ni Councilor Celia Flor actually, why pa min gid siya Bombodan, ginpangayo niya pa to ang data kay di bala nag-Bonifacio Day and then kay ang last day Bonifacio Day. So wala pa gid siya na uyatan to, pero karon most likely mayara na kung siya day sinugid bala kay sa information niya Bombodan. Mayara iba nagabalayad pero nabalang hindi amo sa ila sining compromise agreement. Let's say iba nagbayad ng 10,000, so supposedly hatagan ka 2 months kay dibla September to ang gin-operate nga ginpadlak. So dapat October 1 month, November 2 months. That's why ang 2 months nga na may ara gid iba nagbayad ng 10,000. So kulang gid bala Bombodan. So hindi pwede kay hindi lang compromise agreement, no? 20 to 25,000 pesos ang arrears ni nila Bombodan sang 19 ka mga stalls nga ni mayara 500,000, 600,000, 700,000. So that's why nga di ba 8.5 million. So ang ba ni Councilor Celia Flor manirado gid jaya ang syudad kung hindi gid sila compliant kay hindi man ako luya pwede. Amo na lang hambal niya sa aton sang tinalikdan. Ambal niya ginasulit niya hindi man niya pwede Bombodan kay tamo man nadra ang interesado. Di dapat siya masukot gid na sila sang syudad sang Bacolod. So that is why hambal niya meeting sila buwas para mayara na sila data, and after that goodbye na lang niya or padlock na naman ako na nung matabo na Bombodan iti dapat subong mahingagaw na ni sila ang wala gid jaya kabayad di mayara to yung adaan. Tiba si hambal na bala kalawig naman sang puro ng taplaso basi pagkabuwas matay naman plaso ang syudad sa Bacolod. Tanawon na Bombodan kay ang compromise agreement today after to sang September why na to sila ginatagan plaso ginatagan sila deadline kaya dapat September mabayad ka, November mabayad ka, so natapos ng November 30 susubong December 1 so buwas nga daw ila meeting after that kung sinong way kabayad padlakan gid siya amo na yang matabo diba si may another compromise agreement naman tikabay pa wala lang kay tiyan mo man ang gusto ya sang syudad kunya kung magsiling pagilya nga may another compromise agreement hindi na kuya magdayaw sa syudad sa Bacolod mamuyayaw na kusiniya kaya nga aman why niya sa siling yang matag kasang human consideration kay kung amo na napirming human consideration na lang hindi na lang ta magpatuman sang kasuguan kay human consideration lang kita nga human consideration bumbuan may kung tani balang na palso sila sa pagbayad kay gin pangaratay sila na sa sulod sang 30 ka tuig gin pangaratay sila that's why nga hindi sila makabayad wala mas laging pangaratay sa mga nagliligat yung mga tinuoy halin pa sang sugod nga wala sila magbayad nami man income nila dira hindi man pwede nga irason ang tungkol sa pandemic kaya ang pandemic 2019 2020 butang tabi sa 2021 butang tabi nagtatlo ka tuig nga o kung 3 ka tuig abi nga wala sila sang income dira hindi man na rason nga wala hindi man na masiling nga rason or makatag kita sang ginatawag nga human consideration maluoy kita kay ang ilay nga utang antes pa man ang pandemic bumbuan di ba yes sakto na Bombodan amo na siling ko nga mayo kung ginaratay ka mo dahil pa sa pagsugod nga wala ka mo nakabayad kay abi pakita nyo ya ang pamatod nga ginaratay kamo da pare sa manok nga ginpangaratay we
Yes, that's right, Bombodan. Ay, pag inugay gani ka mo da, kay yung hambal-hambal kung aratay sa manok, basi mag-tabo bla mag-aratay ka mo dahaw. Oo, amo man gani, no? Pamatian, tabala Bombodan, ang kabahin sa ato niyang interview sa kay Councilor Celia Flor, ang chair sa Committee on Market and Slaughterhouse ng Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod. Ang koleksyon, wala pa na ako nakita, no? Pero daw medyo hindi maayog. Daw hindi bala masiling malipay ako sa koleksyon sang manukan, no? Pero kay tungod daw damo hindi makaapas sang ilagid nga kinanglan. Pero nagbayad sila, no? Pero check ta pa kung pilagid kay ti gina-expect nato nga tag 20, at least 20,000 a month mo, no? So dapat may ara sila nga mga pila na 40,000 or 60,000 each stall nga bayaran. Of course, except sa itong mga updated nato, no? Ang sa tatlo ya merkado kanami gid sang aton collection, no? In fact, ang sa Central Market alone nag-increase by 1.5 million ang ilang collection, no? As against balasang previous nga 2021 kag up to subong nga 2022 nga the same dates, no? So amo man ang South Public Market nga Libertad kag ang North Public Market nga Burgos. So ang manukan na nang ginahulat nakon, ti do gahawat-hawat man sila, hawat-hawat man kita. Ako mismo gahawat-hawat kay basi manira kita. Hindi na nga naibuas kay ma-meeting pa kami sa Friday sang local market committee kag dira naton desisyonan. Pero ti amo na sa subong nagahingyo nako sa aton nga mga stall owners sang aton nga mga dira sa manukan nga please lang gid. Ti kung gusto naton nga hindi kita masirhan, bayad. Obligasyon naton tumanon. Hindi ko kakuan sa exact figures, no? So I have to wait. Siguro by tomorrow makapangayo na ko. Kay nangayo ko pero way pamahatag sa akin. May ara gid effort pero gagamay sang bayad. May ara man effort, no? Pero butang ta siguro ginabaton lang ana kiti para makakolekta gid kita sa syudad, no? Kay ti para man ang makabulig ban sa ila pero amo na ila gid dapat tumanon kung anong ilang again pirmahan dito sa compromise agreement. Kaya in fact, kulang taon ta ang ilan na ang request sa aton up to December gani. December lang pero ang compromise agreement sobra. More than the month that they have requested us, no? So, amo na naging himo gani nga tag 2020 na or tag 25,000, no? Why labot sinabaydan nila ang current nilang rentals ang monthly pagidya na current rentals kay parang mas madali pagid sila ma-updated sang imalaga sang wala anay kay ma-meeting pa kita ang local market committee ma-meeting pa by Friday. Amo na ang nakabutang i-check ta na sa compromise agreement kag pirmahan nila pero ang sa pagka-intindi ko from the city treasurer amo ina ang nabutang sa agreement. 2 consecutive months nga hindi sila makakomply. Okay, ang pag-comply nila month of September and month of October, November. October and November kay sang September to nagpadlak. Diba? Ti October, November daw ay gid makakomply ang iban ang bayad nila basta lang makabayad sang sinsilyo mo na. Yes, no, ibang tag 10,000, hindi na ya pwede. Kaya ang imo ginpermahan sa compromise agreement, you should pay 20 to 25,000 pesos every month on top. Yes. Maluoy man tatani nga bag-o man lang sila bag-o man maka-recover ang manukan country gikan sa pandemic. Pero kung imo gidya paminsaron, ti paano ka maluoy abi kay sa sulod sang hindi ba nga ang ibanda 30 anyos nga wala bayad-bayad? 30 anyos wala bayad-bayad. Ti imagine mo na 30 anyos, 30 years ago pila pa lang tong edad mo bumbuan? 6 years old. Kunin na pala nung edad ko. Napaktan din ng edad ni Bumbuan. 30 years ago, Bumbuan, why na sila nagsugod bayad? May pandemic bala sa itong tinuod kay Waiged? Gani man. So, amo na bala Bombodan. Ibang tag 40 years na, magulang tas ako. Why man kapon bayad-bayad. Oo. Dali lang, karon ko na mo nang imo yang utang 40 anyos sa siyudad sa Bacolod o 30 anyos. May kaisog ka pa may guya ka pa nga magpangutos kay nagakadrag ang imo nga ngalan sa social media kag sa radyo? Yes. Amo man gani, Bombodan. No? So, wala ka naging mo kapal-kapal na mukha mo yang daw ikaw pa mangisog kay daw galalain kaya nga na-drag ang imo nga ngalan? Nga mo na naging nga kalawigon ko lang kay bayad sa syudad ay anong buti sing ganun? Anong buti sing ganun sina? Exempted sila sa ilang obligasyon sa syudad?
Samtang kita yung mga taxpayers, why kita sang may mahimo kay pagka bato naton sa sweldo, automatic may buhi ng tax. Yes, amo gani bombodan. Amo gani bombodan. So tanawon tani hining compromise rather by tomorrow after sa meeting kun anong matabo direha bombodan. No? So we'll see no sa matabo dire no ang ining ano ni gani kun anong kapalaran ni no sang mga vendors ngani ko ay magkala saradaan no sa kiosk ina bombodan no. So bombodan niya amo ni so far ang update report nato ni madulong pangalagan sa bombohan sa udto ini si Bombo Ansin Dulzorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Salamat kay Bombo Ansin Dulzorilla. Pasensya na nagid lang no kita ang syudad sa Bacolod hindi nyo gidya mabasol sa mga stall owners dira sa Manukan Country. Away ka mo isang ibasol sa syudad sa Bacolod Kag kung sino ang dapat magpakitluoy kamo hindi kay ang syudad sa Bacolod magpakitluoy. Kamo ya ang dapat magpakitluoy ti samtang ginahimo sa syudad sa Bacolod ang tanan nga mga mahimo, tanan nga mga ma-offer sa inyong hindi man kamo matamaan pero nagapakatiga kamo ang inyong obligasyon ay yung ginatuman ba araw-araw na gina kay sa sulod sa 30 ka tuig nga wala ka mo bayad wala ka mo savings na araw na may mga ginpang feature na dagani sa Manukan sang una sa telebisyon nga kung paano nagasinso, kung paano nakapatindog sa lagko nga mga puluyan, kung paano nakabakal sa mga malalon nga salakyan tungkol lang sa pagnegosyo na sa Manukan, hindi ba? May mga ginapang feature na sa una. Tingas, kung sila yan nagmanggaranon, wala lang kong kabalo kung natong gin-feature sang una nga nagmanggaranon kay tungod sa pagbaligya na sa inasal sa Manukan Country, wala lang kong kabalo kung sila yan nakabayad o kung basi, kabahin man sila sa wala nakabayad. Pero kung sila yan nakabayad kay nag-asinso sa sila pangabuhi, tihaw kam nga sila nag-asinso, kamuyaw ay, kay isa man lang kamuda ka lugar. Pareho man lang kamuya nga may mga customer nga nagkakinaon da. Ti paano na yan natabo nga ang iba nakabayad, ang iba no ay? Paano natabo nga hindi ba kamo kabayad sa 30 anyos or 40 anyos? Kung hindi mayo ang negosyo kag gapigaw gid ka pamirdihan kamo, that's why hindi kamo kabayad. Kabrato lang balasang bayaran nyo sa pisto na kada bulan, 2,500. Ay araw-araw na nga. Ang 2,500 gali guro ba isa lang na kagabi ang ganansya nyo? Pwede na niya mapain para ibayad sa syudad sa Bacolod. Ti inano nga kung pamirdihan ka mo dira, ang inyong negosyo wala nagaganan siya. Ti tani sa sulod lang sang 5 ka tuig la purdoy na kamo, nagbiya na kamo da. Ti nga naka-sustainer man kamo nga baligya dira, nga naka-sustainer man kamo sang negosyo. Sa sulod na sang masubra 30 ka tuig. Paano nyo i-explain abi ni? Nga way ka mo makabayad kag ma-explain nyo ni nga wala ka mo sa inog bayad, yet may ara ka mo iyasang way ka mo sa inog bayad pero nagaganansya ka mo pero way mo ka mo nagkalapierde nagasige man negosyo nyo nangin mayo man ninyo ang pagpangabuhi. Paano nyo na-explica rabi? Kaya kung nagnegosyo ka nga way ka nagaganansya, way ka nagaganar, dugay ka na yan naguntat. Kaya kung hindi kaya maguntat, kakailan na gininto mo kung gilingon mo. Syudad sa Bacolod, dapat nga mangin maisog. No? Ang aton nga Albi Administration subong, dapat nga mangin maisog sa pagpatuman, sa dapat nga patuman. Wala na isang kung ano pang rason dira, wala na sa kung ano pang idahilan da. 35 minutos sa kaligid sa taglang ilauna sa ato na pagbalik. Kuha na ito report ni Bombo Dennis Robica. Ang status ng kaso ng kolera diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin. Pangalaga diri sa Platuntunan, Bumbuhanay Soto, this time ko nato report di mo Dennis Robica. So sa 59 binakakaso sang iya kolera ang na-record sa probinsya sa Negros Occidental. Pero ang sikreto lagi diri wala banwa para nga hindi kita magkakolera. Ang ginatawag bala nga proper hygiene bala ang aton nga pagtinlo sa nga kagalingon naton paghalong ang bisan sa mga ginainom pag ginawi na malang na mo balik bala na sa pagginawi naton kun insaktong pagginawi naton sa puluyan nga mangin matinlo kita nga hindi basta-basta kung gisa bisan way kita panghugas kamot may ara iban nga way hugas-hugas kamot may kalanundal den kapunjot kaon tubig way man gahalong sa ginainom ginapaligo kag kun ano dang ginagawi nya halin sa bubo may ara gani sa kanal lang yaga kwa tubig panghugas pinggan sa mga uma ti imagine mo na ang tubig gali dito sa unando sa irigasyon may mga karbaw paligo to ayo sige ko na to report sa Piak Linya Bumbo Dennis Robica please come in. Mambudan sa pinaka-latest karon nga data from the Provincial Health Office as of sinigid lang adlaw Mambudan actually 62 na ang kaso confirmed cases ng cholera sa probinsya sa Negros Oriental ini 62 ka mga kaso duwa diri Mambudan ang fatality nato mayo kay since nga may arasan confirmed nga kaso ng cholera sa Negros wala na dugangan ang fatality nato duwa lang gyapon Mambudan ang fatality sa cholera gikan sa 6 ka mga LGUs muning Talisay, Silay, Ibi Magalona,
Victoria City, Cadiz City, kag Manata. No? Sa sining 62 ka mga confirmed cases as of today, no, sa cholera sa Negros Occidental, nagapanguna diri ang Talisay City nga may 22 ka mga kaso sa cholera. Sunod ang siyudad sa Silay, 21 ka mga kaso. So of course may isa diri ka fatality. Then ang EB Magalona, may 12 ka kaso, may isa ka fatality. Ang Victoria City, 3 ka mga kaso. Cadiz City, 3. Kag Manapla, 1. No? So sa Kambusan, 62 ang kaso nato na Bombo Daniel. So mostly na diri sang mga areas, mga barangay nga affected sa cholera bumudati damo gid ang ara sa mga coastal barangay kag of course sa mga nabukid man, no? Nga bahay niya sa mga LGUs like sa Silay Bumudan, ang may mga confirmed na kaso na sa barangay Balaring, coastal area, ang barangay sa Kilopis, bukid-bukid din nga porsyon, Kinlaran is coastal area, Lantad coastal area, ang barangay Mambulak, coastal area man, ang Rizal, actually, Rizal-Tani, barangay Rizal, Sinton, Isyamo, ha? Bombo Daniel, barangay 5, proper Batigani, ang Talisay, Bombodan, mo gini ang sa Talisay, ang kamarangayan yang afiktado. Isa-isa mo lang ni, pero damo-damo nga mga barangay sa Talisay infektado, no? Kano mo ni nga ako na sinato nga number 1, ang sudad sa Talisay, nga may pinakadamo karon nga kaso sa cholera. Sunod kay Dr. Arnold Tumimbang at ang Provincial Health Office nga ti Bumudan despite sa patay nga pagsaka sa kaso sa cholera, despite nga sining nga magina-conduct man mga intervention sa nga natungdan nga mga LGUs sa Gyapon, no? Kay so far Bumudan sinaton since nga nagsugod ang kaso sa cholera des Negros, isa lang Gyapon niya Bumudan ang taranim lang ang may mga panabago na marami nga kaso kay every week, no? Ginapagkuhaan sa water sample, ginapadala na to sa RTM. So far isa lang niya kakaso sa cholera sa EB Magalona nga na-confirm nga nakuha iya ang cholera bacteria gikan sa tubig nga giniinom niya. The rest, why na mabalaan ko. Then, dako ang posibilidad sino ka Dr. Tumimbang, dako ang posibilidad nga nakuha ang cholera bacteria, posible sa pagkaon kag sa sanitation, no? Bumudan kati, mostly sini mga may kaso, arabla sa urban center or sa masinta nga mga thickly populated area. Mga squatters area nga daw ka porsa nga tawag niya sanitations, pasmente ang ilang mga comfort room, no? Bumuda na mo ginang isa na ipakunay ka mga septic tank ang mga balay. Di wala mo mudan posible base ang agaw da bakterya sa loob sa luta makakontaminate, no? Or amo nang balukay natin sobre base sa poor hygiene bla nga makakuha ka to sing bakterya pag ano da instansya kaon ka ikabalote makasulod to ang bakterya sa lawas. Importante dili sa gyapon suno kay Dr. Tumimbang ang preventive measures nga ginapatigayon Bombo Daniel. Pamatianta si Dr. Ernel Tumimbang. Bakit? Because amo na siyang easy access ang atong pumuluyo to buy water. Pag mag-supply sa potable water, knowing a potable water ang supply, so it should be regulated properly. With regard sa mga deep well kag mga poso, definitely ang atong SIO sanitary inspector, ang atong health should double times ang ilang effort, more especially during this time sa mga barangay nga kasakang cases sa cholera. Amo na siya, I think, but again, ginaduso na nga kinahanglan ang monitoring and surveillance should be very, very strong para makita ta again kung nga ang sige-sige ang isa ka LGU
pagsaka isang cholera. Not only cholera, but acute diarrheal disease, the same. Amo gina siya. Basta amo nang dako. Sini, definitely, if you look at the results ng mga acute diarrheal disease, nasaka kita tanan, even typhoid. Hindi, national, nasaka kita. No, typhoid, siguro, 1. Then again, zero ta sa long-term prevention. Anong long-term ng prevention? Atong na COD. Para makat ng cycle sa transmission. Tinanan, ang gagwa sa imo should be disposed of properly. Gagwa sipid sa dalog. May septic tank ka doon. Basi, di man siya concrete sa dalog. Gagwa ginagabag sulod sa water table. So that is one problem nga nakita ta. More especially sa thickly populated nga low income nga mga households na hindi man ka-afford sa toilet. So amo ginan siya mga problema. Sa mga seaside barangays, isa man na siya ka-problem. So amo na ang mga dapat mga consideration to take up para nga mabalaan mo kung ano mo prevent. Tumudan na mo itong papayag ni Provincial Health Office Head, no? Dr. Erlin Tubibang. So this coming holiday season, siyempre na kita, kaya naman ang pagtinipon-tipon, pag party-party, no? Gabay pang hindi na magsaka dugang, no? O magdako pa ang mga cholera cases deriya sa probinsya sang Negros Occidental. Update report kikan sa Kapitulo Provincial ni Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Ginakolabo sa ginabanwa sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton Christmas countdown. 24 dias na lang ang nabilin kag Pasko na. Sa liwat sa aton Christmas countdown. 24 days more to go before Christmas. Obdanan makitabuas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga Bacolodon ang kilala nga Yoyo Land Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapuno gid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyo Land Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Naga-promote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa taknang 2:00 sa hapon, mga kabombo. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Webes. Uy, it's the first day of the month of December, mga kabombo, no? Petsa 1 na kita sa bulan sang Disyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wow, sa aton siniiya nga Christmas countdown, mga kabombo, how many days to go before Christmas? Pila na lamang kaadlaw na bilin kag magainop danay na kita. So excited ang tanan, no? Very exciting ang aton si paghulat sang adlaw sang Pasko. Ti subong ya amo na gini ang ginatawag nga matudtuod nga Christmas countdown, no? It's the first day of the month of December sang sinituig 2022. Mayara na lamang kita, of course, 24 days to go before Christmas. 24 na lamang kaadlaw kag magainop danay naman kita, mga kabombo. Bisan simple lang daya importante ang pinaka-essence ng Pasko, and that is to be together as one family. Amo ginang pinaka-importante sa tanan nga mag-ululupod ang mga pamilya nga available nga maka-updanay upod sa kay nanay kag tatay, kay lolo kag kay lola, no, sa mga kabataan, sa mga in-laws, sa mga apo sa tuhod, o kung may mga apo na kamoy sa ano ni dapa-dapa no, kung buhi pa si lolo kag si lola, definitely may mga apo na sa dapa-dapa, mga kabombo. So mula na
dapat, no, bisan ano pang matabo, no, opdanay kita sa sulod sang panimalay as we celebrate and we commemorate, no, the very important day, mga kabombo, importante adlaw sang pagkabunag, no, pagdumdum naton sang pagkatao sa aton nga mahal nga Ginoo kag manluluwas nga si Jesus. Siyempre mga kabombo, natapos na iya. It is already finished. No? Wala na sang dapat pang himuon kita, kundi ang pagdumdum, no? Kag ang sa aton si kabuhi bala pag-apply, no, sa aton si pagpangabuhi sa siniya kalibutan kay natapos na tutanan sa aton si mahal nga makaako, no, wala na kita dapat sa mahimuon pa. All we have to do is really, no, to exercise our faith as children of God kay ti natubos sa kita sang Dios sa iya siniya nga hamili nga dugo sa krus, mga kabombo, no? So aton sini nga himuon amo lamang ang pag-apply sa iya siniya ginhatag sa aton sang bag-o nga kabuhi sa sini nga kalibutan. Nobody's perfect, no? Ang duna niya sa tao ang makasala, no? Duna sa aton tanan-tanan ang makakomiter, no, ang makahimo sang sala kay ti we're just humans, no, mga tao lamang kita ya duna niya sa aton sini nga unod, ang aton sini unod nun nga pangkinahanglanon sa sini nga kalibutan and everything thereof, mga kabombo, no, ang aton sini iya nga physical nga lawas sa sini nga kalibutan ti duna niya sa aton nga makasala kita because nobody's perfect. Samtang ari kita diri sa kalibutan gani, no, sa gihapon niya ti ang aton siniiya nga weakness, no, from time to time ti maga-manifest ginaiya. Kay tao man lamang kita mo, it's not an excuse but it is a truth, no? Amo na siya ang kamatuoran. Pero ang kamatuoran nagahambal man ngati na kita ya bag-o na kita nga mga bagong mga nilalang, no? Bag-o na kita ya kay naging tubos na kita sang Dios, no, kag ginadumdum gani naton aya sa pagkatao sa sini kalibutan, no, sa maabot nga pet sa 25 sa Disyembre, mga kabombo. So let us enjoy life, no, sa sini kalibutan. May mga ups and downs to the point nga sometimes hindi mo mabaton bala is because nga it's too heavy and it burdens you a lot, no, ngati ang ikaw bilang tao nga imperfect, no, kag nami ako sa amon siniiya bala nga logo, no, sa amon siniiya nga simbahan upod kita sa aton sini nga mga kauturan nga mga flock, no, sa aton siniiya nga mga grupo, no, sa pagtuluhan, no, bisan lang ang atong pagtuluhan, importante ang aton siniiya nga pag ang naton, ang ginayaob naton kag ginapatihan naton amo ang matuntun nga Dios nga buhi, no. Pero pa sa amon siniiya nga flock gahambal na dira nga where imperfect people are perfectly welcome, no? Wala sang judgment, no, ang amon siniiya nga grupo gahambal na da nga where imperfect people are perfectly welcome. No? Who are we to judge? So kay parehos man kita. But always remember nga nagpatao ng Dios diri sa kalibutan sa makaisa kag na patay siya sa krus, no, pinaagi sa paglansang, mga kabombo. So busilingon natapos na to, no, all we have to do is to exercise our rights, our name as children of God, no. Kay mga kabataan na kita sa Dios i-exercise na naton, i-apply naton sa aton singa pangabuhi sa sininga kalibutan. Although hindi perfect, but always remember nga ang grace and mercy sang Ginoo nagalumapaw, no, it overflows sa subong nga panahon, no. Amo na siya ang aton siniiya nga ginapasalamatan kay ang grasya kag ang kaluoy sang Dios, the grace and mercy of God overflows, mga kabombo, sa subong nga panahon. But let us also remember nga matapos ginina, no, especially kung magakari na siya diri second coming of God, not as our Savior but as judge, no. So kabay pa sa sinikalibutan gani padayon kita sa pagpangabuhi, no, padayon kita sa pagpangatubang sa aton si mga problema kag hindi madulan sa paglaom, pero anhon gid naton ang aton siniiya nga
after sa sini nga kalibutan, no? Life, what will be our life after death, mga kabombo. Mahadlok kita, pero sige lang, ang aton siniiya nga himuon is to embrace the promises of God. Kaya kung kita lang, wala gid kita eh. But because of God's promises, no, pwede kita nga mangin ready, no, sa pagmatubang sa kung ano man ang aton si maagyan sa sinakalibutan. And of course, the life after death nga pinaka-importante because it is already eternal. No, wala na yasang katapusan ina. So diri na di tanan niya diri na di tanan ibase sa aton siniya pagpangabuhi sa sini nga kalibutan and the perfect will of God, no? So dira na lang kita ya sa will sang Ginoo, kay bata niya kita, palangga niya kita. That is why ang ano ni sang Christmas, bala ang spirito sang Christmas kanami-nami giniya. No, wala labot sa aton sini nga gina look forward nga mga pagtililipon, no, gift giving for the children para gid man iniya sa aton si mga kabataan. When we were children, the same thing, no, nga aton sini iya nga ginabatsyag. We are so excited for the gifts and we thought all the while Santa Claus or Saint Nick is real. Hambala na yan ni nanay, kay ni tatay, ni mama, kay ni papa. Pakabit ka mo daw sa inyo si Midjas kay dugay-dugay sa tungang gabi sa Christmas Eve si Santa Claus maagi. Pagkabuas may damo na unod ang inyo siniiya nga Midjas. Nagpati mga kita sina, no? Hoy, kadamo-damo tuod, may mga sinsilyo pa, may mga dulce. Gali si Santa Claus si nanay kay si tatay man lang, no? That's the lighter side of the holiday season, mga kabombo. Pero kung aton padalman ti amo giniya to commemorate, to remember nga palangga kita sa Diyos, ginpadala niya iya sini bugto nga anak kasi Jesu Kristo just to tell us and to remind us nga ti ang ano sang Ginoo ya, ang iya pagpalangga sa aton niya genuine, okay? So we have only 24 days to go before Christmas. Diri sa aton sini Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Nagbilang sa aton siniiya nga pagdulong sang tanan nga sari nga mas pagserbisyo diri sa aton siniiya sa Bombo Radio Philippines. Yari ay ho. Ang aton siniiya nga paghatag sa inyo sang advance nga regalo, mga kabombo, no? Ang aton sini advance nga pagregalo sa inyo. Bao, dirigid. Silingkugid nga ang aton sini nga sekreto padamo-damo sa pagpadala sang aton sini nga mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning. But let us always remember nga ang aton sini nga pag-entra updan naton sa wala gid nga patay-patay, nga pagpamati. Of course, ara kamo da mga avid listeners kamo, kapamati kamo, pero kinahanglan niya mangin mabinantayon kita kay once nga malawagan ang inyo sini nga ngalan, no, kinahanglan makakadto kamo diri kay ti ang 1, 2, Panalo Promo Part 21 sa Bombo Radio Philippines nga may 6 milyones ka pesos nga worth sang aton sa papremyo nationwide. And of course, we have another 1 millionaire to be declared, no, before Christmas, mga kabombo, no? May muon kita nga milyonaryo. That is why it is very important nga mamati ka mo dira, no? Wala gisang untat-untat kay malawagan ang inyong singangalan kaangay diri sa kahapon lamang program. Hoy, ari ay! Narito na ang isa sa mga daily winners. Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2, mga kabombo, no? 15 minutos, no? 15 minutes, no? Nga naglabay ang takna nga las 2, mga kabombo, buot silingon. Ang aton sa paglawag, 2:15, okay? Sa aton sila winner, second winner, mga kabombo, for today, December 1, tuig 2022. Ang aton sila winner, ang aton sila iya nga second winner, iya sila nga proof of purchase una, gingamit ang Nescafe coffee, mga kabombo, no? Ang Nescafe. Kag syempre pa gin-supervise kinini sa aton si FDA representative nga si Ma'am Maricon G. Matulak. Without our FDA representative, hindi ni pwede. Kay diri sa Bombo Radio, we do not allow sa ginatawag nga hocus-pocus. It's all real, klaro, kag masanag. Ngati ga follow kita sa process, no? Sa bahin sa aton si pagsulundan sa aton sila nga promo. That is why si Ma'am Maricon G. Matulak aragid nag-supervise sa
ang aton si second winner for today sa Magadaog, no, sa sining adlaw. Kag ang aton si second winner taga Purok Kabuhi. Uy, it's life. The Purok of life, no? Purok Kabuhi, no, sa may Barangay 10, Bacolod City. Congratulations sa imo, Maria Teresa Halikhik. Grabe, no? Kahit kung may kabuhi ka, Bombolito, nagaharak ka mo, nagahalikhik ka sa kalipay. So, congratulations sa Purok Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City. Congratulations, Maria Teresa Halikhik, no? Sa mga taga-barangay Jess Daho. Basi bala si Ma'am Maria Teresa na tulugan o kung ano man gikadtuan, no? Kindly inform her kung wala gid man siya nagapamati subong or sa nga family, no? Kindly inform her nga winner siya nato, no? And she has only 6 hours to claim her prizes. Okay? Sa liwat, congratulations, Maria Teresa Halikhik sa barangay Purok Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City. Ginawag ko ang imo siningangalan alas 2:15 sa sininga hapon. You have only 6 hours no sa pag-claim sa imo sini nga premyo. Botsiligon mga kabombo, mga alas 8:15, no? Alas 8:15. On or before 8:15 tonight, no? Kinahanglan makuha mo ng imo sini nga premyo. Early pa subong, alas 2:18 pa lang kinahanglan kadto ka na diri agud nga wala sang problema base traffic or base may kadtuan ikaw ya karon naman iya no antes pa man ang gabi, so kinahanglan subong, no? Sa kay Ma'am Maria Teresa Halikhik, come on down. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2 mga kabombo. So pabalik na kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Yari anay ho ang aton si pambukas nga ambahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki ang aton si ginapabugal. Produkto sa Bombo Music Festival 2020. Ang ambahanon ginatiguluhan. Sabi ko naman sa iyo no? I told you so. Sabi ko naman sa iyo. Gin-compose ni na day Ernie John Flores and Glenn Bawa. Kag ang nag-interpret si Mr. Julian Christopher Macalindol. Here it is, mga kabombo. Let's watch and listen to this beautiful song, Sabi Ko Naman Sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, ako ang lyricist. At ako po naman po yung gumawa ng melody at arrangement. Nagsimula po yung awitin namin sa idea namin nung wedding speech. Wedding speech ko sa kasal na hindi ko nabasa during reception. So, after some time, napag-usapan namin ni EJS. Gawin natin kanta yung letter. Pagtagpiin natin yung letra. So, ako yung mainly lyricist. Natapos ko yung lyrics. Then, tapos, ginawa ko naman ng arrangement para kung iminatch ko dun sa mismong kwento ng kanta. So, yun. So, primarily, of course, para sa asawa ko yun. Pero niniwala kami na applicable yun sa mga every kind of relationship. Sa mga mag-asawa especially. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin, na ihahayag ang ating mga damdamin. At sa harap ng dambana, sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, wala na lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo.
siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una hindi mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang di bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas. Sa taknang las 2 mga kabombo, amuyan to aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Nautod ang aton si Facebook Live, pero sige lang, kaibalik naton ina mga kabombo. Magabuya kita na sa pila ka mga panumdom, magabalik aton si palatuntunan kahapon lamang, pagkatapos gid lamang sini. Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog nga pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers ni, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kangay isang mga leftover foods.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa taknang 2:00 sa hapon.
pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad si Miss Jazz. Kag by the way, sa nasiling ko na, we have only 24 days to go before Christmas. Standby ka mo mga kabombo, no? Kay mangin very special naman ang aton sibunan sa Disyembre, no? Diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Kay mga wala labot sa aton sing ginakalangkagan nga mga programa, ang aton sining pagserbisyo sa inyo pinaagi sa mga promos naton. Sa nasiling na mayara kita sang isa kamilyonaryo nga paghihimuon naman mga kabombo, no? Sa aton sining nga 1, 2, panalo promo. Part 21 na ni mga kabombo, no? Imagine, 21 years of giving big cash prizes kag mayara kita sang ginahimo syempre nga mga milyonaryo, no? Ang sa sining nga tuig 2022 antes man sa Christmas mga kabombo, no, mahimuon kita iya nga millionaire. Kay out of 6 million pesos worth sa sining iga panghatag naton during and within the duration sa aton siya promo, mga kabombo, amo ini ang true to life story naton diri sa Bombo Radio Bacolod nga sa 6 milyones mahimuon kita nga isa ka milyonaryo. Butsilingon may 1 million pesos na diri igahatag sa mangin grand prize winner naton mga kabombo, no? So ano pang inyo sini nga ginahulat da man? Aber, magpadala na kamo sa inyo sini iya nga mga madamo nga mga prizes, no? Kay aton sini nga mga papremyo, damo gid jang aton si mga papremyo mga kabombo, no? Ang aton sini nga premyo ang aton singa premyo sa nasiling ko na nagabalor 6 milyones. No? Pero may ara na diri isa ka milyon nga aton iniiya igahatag sa isa lamang ka tawo agod magmangin milyonaryo. Mangin kabahin siya sa Millionaires Club sa Bombo Radio Philippines, no? So sa aton si mga kabombo kag ka Star Nation, ari na ang aton si 1-2 panalo part 21 promo. So nagasugod na kita, no, sa pagpanagtag sa madamo nga mga papremyo. In fact, this afternoon around 2:15 ginawag ko ang aton si nga daily winner, second daily winner for today, December 1. Entrada gid sa bulan sa Disyembre diri sa kahapon lamang program, may tagdao kita dayon, no? Ginlawag ko mga 2:15 in this afternoon kag may ara siya sa 6 ka oras sa pag-claim sa sining nga premyo. Again, congratulations sa kay Maria Teresa Halikik sang Puro Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City, no? I-claim mo na ang imo sining nga premyo. So wala labot sina mga kabombo sa aton sining nga daily winners. May ara pagkikitaya ti kadamo pagid pila pa ka semana ini mga kabombo. That is why gina-encourage ka mo, no, padayon sa paghimo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning and to become a millionaire. So ang aton sining gina-remind diri sa inyo, aton sining iyang proof of purchase, no? Aton sining proof of purchase ginaisa-isa naton diri sa atong palatuntunan kahapon lamang agod nga ti may tiyempo kita kay pikiti kita sa panahon mga kabombo, no, para nga diri sa aton sini nga audience sa kahapon lamang program ma-remind ka mo, no, kung paano ang aton sini mechanics agod nga 100% dapat ang paghimo sa aton sini mga mechanics mga kabombo agod nga mag-ano kita mangin 100% na kulawagon ang aton sini nga ngalan, hindi kita ma-disqualify, no? Sa liwat 6 million pesos kashiyahan ang total prizes nationwide mga kabombo. So sa aton siniiya nga proofs of purchase, natapos ko na isa-isa ang angot sa Ladies Choice Mayonnaise Mac Reunion now with my one and only love, ang aton si Ladies Choice Mayonnaise. Kapon gin isa-isa ko naman ang aton sining proof of purchase nga Nescafe, no? Nescafe ang coffee bala, no? Bango na with Nescafe, gin isa-isa ko naman. And today mga kabombo, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang ang aton siniiya nga isa-isa sa inyo, no, nga proof of purchase naton, no, ang aton siniiya nga pag pa-intsyende sa inyo nga kinanglan mangin mahinalungon kita sa himo sa aton sina proof of purchase, no? This time mga kabombo, isa pagid ka mahimo naton mangin proof of purchase amo ang Orocan. As always, sa Orocan maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase naton diri sa Orocan amo ni isa ka product sticker or coupon
nga may nakasulat, no, bearing all Bombo promo titles, may nakasulat nga mga promo, tigulo sa mga titles sa mga promo sa Bombo Radio Philippines, pwede na ina nga mangin proof of purchase. Only one product sticker or coupon bearing all Bombo promo titles is equivalent na ina sa isa ka entry. Okay? So, damuon ninyo bakal sang Orocan. Kay tagsa nga may product sticker or coupon, equivalent na ina sa isa ka entry. So, damuon, buy all products of Orocan. Kag kwaon nyo gid, maitaon nyo gid ang product sticker or coupon, agod himuon ninyo nga mangin liave ninyo. Base amo ining liave kaysa sa Orocan nga mga mga cabinet na mga kabombo, di ba may mga liave na may mga keys, no, ang aton sini nga Orocan. Ti amo na liave ninyo nga base kamo ang magmangin milyonaryo, no? Ang promisa na diri may himuon nga isa ka millionaire mo nga may kabahin sang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. So bakal na kamo sa tanan nga mga proof of purchase, ang tanang mga produkto nato na gamiton nga proof of purchase, agod nga manginliave sa inyo sini nga pagmangin milyonaryo. Ang katapusan na nimo, last promo of the year, every year sa Bombo Radio Philippines, katapusan last with a bang, no? Last promo with a bang kay mahimuon kita iya nga milyonaryo, no? Sa aton sini nga promo. 1, 2, panalo part 21 na. Wala labot sang Orocan, ti syempre isa-isaw naton buwas. Ang sabahin naman iya sang isa paginaton ka product, no, mangin proof of purchase naton mga kabombo. Wala labot sang Ladies Choice Mayonnaise, klaro na to. Ang Nescafe, ang Orocan, bago gid lamang buwas isa-isahon ta naman kung paano gamiton bilang proof of purchase ang Silver Swan, sukang puti, sarap, asim, mga kabombo. Yari anay ho ang aton sini kahapon lamang today in history. Tuman basta entrada gani isa bulan sa Disyembre every year mga kabombo. Hindi gina naton malipatan. Daw ako ya gani nalipatan ko nga dapat ang bayo ko subong red, no, pula, no. Kay amo ini ang color nga nagasimbolo sang karon nga hilikoton mga kabombo. Sang subong nga activity, hindi lamang diri sa aton sa Pilipinas, kundi sa bugos sa kalibutan. This is worldwide celebration, mga kabombo. Kay subong adlaw, tagsa ka entrada, no, sa bulan sang Disyembre, sa aton sini mga pinalangga nga matagpalamati sa aton si Masuki, once nga mag-entrada na ang bulan sa Disyembre, no, ang tanan nagaisa, we have our kausa, and that is to protect us from the so-called ang ginalinan abis ng kamatayon, madamo ang kamatayon sa bugos sa kalibutan, ang AIDS, mga kabombo. No? So, subong adlaw, it's World AIDS Day, mga kabombo. Ang bugos sa kalibutan, naga-isa ka naga-celebrate for today is World AIDS Day. That is why may ara kita dapat ginasuksok nga ribbon nga pula. When we say red ribbon, no, pula nga ribbon, no, amo ini ang globe. Subong nga tuig ang tema is equalize, no? Equalize ang tema. No, tagsa ka Disyembre 1, isa ka annual celebration mga kabombo ginsuguran sa tong 1988. Although ang pagdihon sili, no, ginsuguran isa ka tuig sang 1988. No, subong silingon, that was 1987 sang gindihon ini. Pero ginsuguran ang official celebration sa World AIDS Day the next year, 1988. So silingon, kung aton isipon, the same day today, December 1 of 1988, we are celebrating the 34th World AIDS Day today. Kung maghambal kita World AIDS Day, no, gin-designate ini every December 1 of every year since 1988, no, isa ini ka international day nga gina-dedicate sa pagpalapnag, no, pagpasaka, no, sang awareness sa bugos nga kalibutan angot sa ginatawag nga AIDS pandemic, mga kabombo, autoimmune disease, mga kabombo, no. Ang aton siniiya nga pag-celebrate sini naka-focus gid syempre, no, sa balatian, mga kabombo, nga nag-utas sa madamo na iyang kabuhi sa sini nga kalibutan.
ang AIDS mga kabombo, no? Hindi lamang AIDS kundi ang ginasuguran gid ini nga HIV. Human immunodeficiency virus mga kabombo. Ang AIDS, Acquired Immunodeficiency Syndrome o kon AIDS, isa ka chronic, potentially life-threatening condition ang ginadulot sang human immunodeficiency virus o kon HIV. Kag ini ang nagadamage once nga may HIV ka, ginadamage na sini, ginaguba niyang imo sini nga immune system. Ginapaluya kag ginapaguba ang iya sini nga immune system sa tagsa ka tawo, no? HIV interferes with your body's ability to fight infection and disease. So kinahanglan amo ni nga ipalapnag gid, no, ang balatian nga ni nga dapat kita magkalikaw, no, sa HIV AIDS. Ang Human Immunodeficiency Virus, HIV, o kon ang Acquired Immunodeficiency Syndrome, o kon ang AIDS, kay subong nga adlaw World AIDS Day mga kabombo. Amo ini ko nga ang red ribbon, ang pula nga ribbon, isa ini ka global symbol para nga mag-isa kita kag agud nga maghugpong, no, agud nga mapalapnag ang awareness, agud nga ti matapna, no, ang ining sadto nangin pandemic sa bugos sa kalibutan mga kabombo, kaangay sang karon nga virus nga nag-utas man sa madamo nga kabuhi mga kabombo. So this day is dedicated to raising awareness of the AIDS pandemic caused by the spread of HIV infection and mourning those who have died of the disease. Ang World AIDS Day mga kabombo, isa ini sa 11 tanan ka mga opisyal nga ginapamunuan gid sa aton sini nga World Health Organization nga mga activities every year. Worldwide nga activities. Kalakip na diri ang sabahin bala sa mga global public health campaigns sang World Health Organization sukon WHO. Kaangay sang World AIDS Day today, December 1, yara man ang World Health Day, mga kabombo, World Blood Donor Day, ang World Immunization Week, ang World Tuberculosis Day, mga kabombo, no? May ara man ang World Tuberculosis Day, World No Tobacco Day, World Malaria Day, World Hepatitis Day, World Antimicrobial Awareness Week, ang World Patient Safety Day, kag World Chagas Disease Day. No, isa ini sa 11 ka mga opisyal nga mga selebrasyon nga gina-spearhead gid ginapamunuan sang aton sing World Health Organization ang World AIDS Day kabahin na diri mga kabombo tagsa kapet sa 1 sang Desyembre. Di kun aton lang tawon bala makabombo, no, sumahin sang aton siniya nga statistics sa bugos nga kalibutan, no, base sa datos man sang World Health Organization. As of 2020 lang ni ha, no, mga 2 years ago pa ni nga statistics, pero ang AIDS diri mga kabombo, no, nakapatay na sang 36.3 million. Imagine. As of 2020, AIDS has killed 36.3 million between 27.2 million and 47.8 million people worldwide. Kalikip na kita diri sa pungsod Pilipinas. Kagin estimate man nga may 37.7 million people ang nagapangabuhi karon nga may HIV, no? Ang intro na siya sang pag kung maglala na ni gani amo na ni
ang AIDS mga kabombo, ang HIV, no? So mga Bob Pertino, that was only 2020 ha. Plus 2 years pa nga daan. Mga kabombo, sang 2020 ang statistics nagapakita nga may 37.7 million people all over the world ang nagaantos karon sang HIV, making it one of the most important global public health issues in recorded history. Pasalamat kita sa bag-o karon iya nga good news mga kabombo, no? Nga naga-improve ang access naton sa ginatawag nga antiretroviral treatment sa naglain-lain sa madamo nga mariyon sa bugos nga kalibutan. At least, no, sa pagpanguna sa aton sining World Health Organization, damo na ya ang maka-benefit o kung maka-benepisyo sa sining antiretroviral treatment nga available na, no, makalabot na sa naglain-lain nga riyon sa bugos nga kalibutan, kag ang death rate from AIDS epidemic ang nagnubo bangod sining access sa bulong, no, sining antiretroviral treatment bangod sang access sang bulong sa bugos sa kalibutan. Ang death rate, no, ang nagkalamatay bangod sang AIDS o kung mahimo mapatay sang AIDS epidemic ang nagnubo sa 64% mga kabombo. Umanin sa pinaka-peak sini sa itong 2004 or 1.9 million sa itong 2004 kung ikumpara sa 680,000 sa itong 2020 mga kabombo. So ang tema karon nga tuig, no, ang tema sang subong adlaw, the same date today mga kabombo, no, ang tema equalize, no, ang karon nga tema or the theme of the celebration is equalize mga kabombo. To end inequalities, end AIDS, end pandemics, ending the HIV epidemic, equitable access, everyone's voice. Buot silingon, kinanglan wala sang may ginapaboran nga pungsod nga makaangkon sa sining pagbulong sang treatment mga kabombo, kundi equal ang tanan no nga makaangkon sa sini nga bulong, agud nga matap na ang pagduging naman sang sadto nangin pandemic nga AIDS mga kabombo. At least today, no, let us always remember every first of the month of December ni pertin siya ka importante ang World AIDS Day. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari anay hua. Antes kita magpadayon to continue sang True to Life story ni Lola Aurora, 74 years old sang Banwa sa Ilog. Yari anay aton siniiya nga Afternoon Delight. Ang aton siniiya nga special, very special, one of a kind nga video para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki to give us bala sang ginatawag nga pampa good vibes, no? Kung paano kita mag-celebrate sa Pilipinas sang Pasko, no? Ang aton siniiya nga pamaskong handog musika mga kabombo sa Bombo Radio Philippines. Yari aton lang tawon together, no? Nga mangin inspirasyon naton sa pagpangabuhi sa sini nga kalibutan, no? One of a kind nga video presentation sa Bombo Radio Philippines with the very special song entitled Oh Pasko Na. Take it away, Bombolito. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa pag
Paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! There you have it, mga kabombo, ang aton sininga pang afternoon delight, no? Ka-heartwarming, gid bala. O Pasko na, ang aton sininga one-of-a-kind video presentation nga nagapakita, naga-reflect, no, sang aton sininga mga values bilang mga Filipinos. We are close-knit kind of families, no, mga kabombo. Every Filipino, no, bisan diin pa sa bugos sa kalibutan, basta Pinoy, laingid ang pag-celebrate sang Pasko, no? Ang aton sininga Christmas is uniquely celebrated by all Filipinos around the world, mga kabombo. That is why, sa maabot nga Disyembre, may ara kita sang
Christmas around the world, no? Ang aton sining pang special delight man sa inyo, no? Aton ibaluon na naman sa aton sining mga segments, no? Every day from December 10 until December 25. Mga kabombo, aton ibaluon sa bugos sa kalibutan kung paano mag-celebrate sang Christmas aton sa mga kauturan, hindi lamang sa mga Pinoy, kundi sa nagkalinlain nga rasa, mga kabombo. Ining positibo ang ginadala sang Christmas. Bala, nag-celebrate sila sa Christmas o kung wala. Depende sa kultura, depende sa pagtuluhan, mga kabombo, no? So, standby ka mo sina. Kung sinuda gusto, o kapanawagan kita diri, si Ms. Just kapanawagan sa tanan nga mga overseas Filipino workers sa bugos na kalibutan, diin man kamo nga hilit-hilit sa bugos na kalibutan, gusto ninyo mag-share kung paano mag-celebrate ang inyo sining pungsod nga ginaistaran subong, no? Like for example, sa pungsod, ang pungsod ni Messi, mga kabombo, no? Ang pungsod ni Ronaldo, ang mga famous nga footballers subong sa aton sining 2022 FIFA World Cup, no, mga kapungsuran sang Argentina, sang Portugal, no, sang Brazil, no, ang mga famous nga footballers, the late Maradona, kag si Pele, no, mga taga Brazil, taga Argentina, mga kabombo, kag Portugal, tanan na. Kung ara ka mo dira, no, sampulan na, no, kung gusto ninyo nga mag-share kung paano mag-celebrate sang Pasko or Christmas o holiday season ang mga nakalinlain nga mga rasa sa bugos sa kalibutan, give me a ring, give me a message, kay interviewon ka mo namon live via Zoom. Hindi gani pinaagi sa video call naton sa special communication naton, kag makitaan ka mo sa bugos nga Pilipinas, sa bugos na kalibutan kung paano ninyo i-share ini, no, ang mga culture kung paano mag-celebrate ng Christmas ang mga katauhan sa bugos na kalibutan. Pag may special treat kami da sa inyo, no, we'll allow you to greet sa punta na, no, we will allow you to greet your families nga nabilin diri, families and friends, no, diri sa Pilipinas. What about that, no? Maka-greet ka mo, bisan layo ka mo, maka-greet ka mo sa inyo sining mga kaparentihan, pamilya, kag mga abyan nga nabilin diri sa Pilipinas, kon magpaambit ka mo sa inyo siniya nga mga sa inyo sining observation, no? Ang inyong experiences kung paano mag-celebrate sa Christmas ang mga kapungsuran sa naglain-lain nga mga rasa sa bugos nga kalibutan. Okay, mensahe inyo lang kami diri. Give us a message here kag agud nga ma-accommodate kamo namon, no? Kung hindi alang-alang kamo sa Christmas around the world, mayara kita sang New Year around the world together with our Bombo International News correspondents. Di amo ni hubag ulan nato nakita, no, ang ambahanon nga o Pasko na, mga kabombo, no, kay katahom gid sa iya sining nga mensahe. O Pasko na, today is December 1. Oh, anong saya ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Tahom, no? Ate, sige Without much ado, mga kabombo, yari na ho ang inyo siniya nga ginahulat sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, aton siniya nga last part, no, sa kasaysayan, no, or pwede man nga kung alang-alang kay kalawig sini ang kasaysayan ni Manang Aurora, no, ang aton siniya nga letter sender from Ilog, Negros Occidental, mga kabombo, no. Ang aton siningal letter sender si Ma'am Aurora, 74 years old, sang Banwa sang Ilog. Yari na ang iya siningal suspense nga true to life story. Iya iniga ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Dito na kita, no, ang pagsugod gid sang love story ni Lola Aurora kag ni Lolo Ezekiel.
Miss Jazz, pagkalipas sang malawig nga mga binulan, matapos natabo to ang pagsulod sang amon balay sang grupo sa mga lalaki agud kuntani mangawat, maayo lang kay nabulabog sila. So, wala natabo ang ila sini kuntani nga pagpanguha sa mga valuable items sa amon sini nga balay, Miss Jazz. Apisar sadto, Miss Jazz, ti bangon kay gusto ni Mama nga malimtan ato namon, gina-encourage kami tanan kay ti apat kami puros babae sa sulod sang balay, 3 kami ka magululutod nga mga puros babae ang Tres Marias ni sang amon sini iya nga mga ginikanan sadto. So Miss Jazz, nagpadayon man kami sa amon sa pagpangabuhi sa grasya man sang Ginoo kay ti ang amon na lamang kini iniyang taming ang amon sa pagpangamuyo. Although, sa nasiling ko na Miss Jazz, yara to sa gyapon sa amon balay. Ginpaista ng amon tiyo nga laon. Ang utod sa amon nagtaliwan nga amay, bangon na hadlok si Mama namon sa natabo sa amon. Isog ang amon siniya nga iloy, Miss Jazz, pero abim nimo sang natabo tong pagpangawat pagsulod sa amon si balay, no didto naging kulbaan ang amon siniya nga iloy. Isa sadto ka best, Miss Jazz, may yara sang fiesta sa amon nga lugar. Kay ti sa uma, di bala kalabanan, Miss Jazz, sa uma kung may fiesta, halos tanan niya ang naghahanda, no? Ang handa sa tiun sang Paskwaya o sang fiesta, Miss Jazz, may ara gid sa gani iya nga lugar nga kon fiesta ya, pwede ka gid kasulod-sulod tag sa kabalay kay may preparado gid sila sa pagluto sa mga manamit nga mga pagkaon. So, amo man ini amon, Miss Jazz, kung may fiesta, halos tanan man nga nagahanda kag nagahimos sang pagkaon agod sa pag-abi-abi sa mga bisita, kaangay abi sa amon nga damo gid kami paryente nga nagapamiesta sa amon kada tuig, no? Si Manang Aurora, she's from Ilog. Kay Ilog, noted na Bombolito, no? Sa Kisi-Kisi Festival, no? Kag Lubi-Lubi Festival, am I right? No? So, Miss Jazz, nag-abot ang adlaw kung sa diin fiesta na sa amon sini nga lugar. Sadto nga adlaw, may nagdayana pa. Ay sa unay, Miss Jazz, ang fiesta ya hindi kompleto kung wala sila ya nagapatukar sa aga pa. No, may nagakaagahon pa lamang sadto, masadya na ang tanan. Kay ti ginpukaw sang naglibot nga dayana. No, ang banda nga nagtukar sa masadya kag madasig nga mga ambahanon nga fiesta na gid sa amon lugar. Pero antes pa man yan, ibuluan na namon nga may extra, no, nga pag hinampanganay sang basketball. Dito, Miss Jazz, may basketball league. Amo nang rason ko nga ang nagpreparar man kami sa bahin sa amon siniiya nga mga kabaranggayan nga mahilig sa mga lalaki nga mahilig maghampang sang basketball. Dito, Miss Jazz, nagpreparar na kami. Kag sa amo tong adlaw, may first game gid kay ang basketball court lapit man lamang sa amon sini nga balay. Although nga ti sadto nga panahon di gid amo na kanami ang amon sini basketball court. Pero sa amon sini sadto, Miss Jazz, ang amon sini basketball court amo na yung pinaka nami to sa amon sini iya nga lugar dito sa Ilog. So dito gid sa amon gen gimpatigayon ang basketball league, no, liga-liga sa amon sini iya nga barangay. Ti amo to, Miss Jazz, kalabanan kay ti 39 anyos na ko gani Miss Jazz. Manog 40 na ti wala na kuya sang ganay maghuluampang or maglululantaw na abi. Ang ako na ginaupdan ko si nanay ko sa amo si negosyo sa Tiangge. Pero sa amo to nga panahon kay antes pa man nag-alalabot ang akon si mga cousins sa both mother's side and father's side. Ting akon si mga pakaisa, Miss Jazz, mahilig na iya sa hampang nga basketball. Amo nang rason ko nga angati nahagaran ako sa amo to nga adlaw nga maglantaw agud mag-cheer sa amon siniya basketball team. Diba, Miss Jazz, grabe gid ang hinugyaw labi na gid sa mga kabataan kag mga huben pa nga mga kababaynhan. Kay kadamo sa mga nagpangayaw sa amon lugar, Miss Jazz, sa paghampang sang basketball. Rason man ko nga nakilala ko ning ulihi. Nakilala ko ining lalaki nga nagpangaluyag sa akon. Kag amo na ini subong nga akon si Bana nga si Ezekiel. Kaya balan mo, Miss Jazz, ang amon siniiya nga grupo sa basketball team namon, hindi man sa pagpabugal, nangin
kampiyon kami. Bangod man siguro sang home court advantage bala sa amon sini iyang lugar, Miss Jazz. Tinangin home court advantage namon, nakahatag kami sang home court advantage sa amon sini iyang basketball team. Kag amo ni sila ang nangin sang ulihi, nangin kampiyon. Pero antas pa man sa amo to nga adlaw may ang nagkontrahanay ang amon sini nga basketball team kag ang isa ka basketball team nga noted man kay bangod sa ila sini nga mga players wala labot sang katag-as ka mga bukod, Miss Jazz, ka mga gwapo, gid. Ako ya, Miss Jazz, sa amo to nga panahon sa 39 anyos ko yung nga edad, daw wala naman ang ako abiya sang may paglantaw bala sa mga lalaki, kaya hindi ko Miss Jazz pag ihimuteg, may ara ako sang hindi man amo nga experience sa patag sang pagigugma, rason man nga ti sa edad ko 39 anyos, daw wala naman ako ya gana abi iya nga magpamana pa. Ay plus pa nga ang amon sini nga amay nagtaliwan, ti ako nga magulang damo ko responsibilidad. Labi na gid sa amon sini gamay nga negosyo kag sa amon sini iya nga nanay. Kaya mo to i-proof sang naglantaw ako Miss Just doging kilig man ko. Kay ang kontra sa amon si basketball team sa isa ka syudad diri sa Negros, may ara sila nagpangayaw sila sa amon sini iya nga lugar. Ay ila sini iya nga mga basketball players Miss Just ka mga gwapo gid. Mga taas kag bukod. Kaya mo to Miss Just grabe ang paghinugyaw sa mga kabataan, mga teenagers labi na gid sa mga kababaynhan. Ti ako ya, syempre may edad na kami ya. Ang amon to yati para lang gid nga makapamahaw sila, hagaro namon sila makapamahaw sa amon sina Tiangge, ti kundi dugang pa yang dugang pa yang makabulig sa amon sini nga Tiangge nga lapit man lang Miss Jazz. Although nga ti damo-damo gina de bakal sa amon sini Tiangge, kay modesty aside dako na nang amon si Tiangge, no amo to nga isang antes nga natabo ang pagsulod sa makawatan sa amon balay. Ging kapoy gito si mama ko, bangod kay ti siya gito yung nagpanguna sa pag-extend kag sa pagpabakod pagin sa amon sini iyang Tiangge, nga ti nagdamo naging Miss Jazz ang amon si Baligya. Almost na kompleto na ang amon sini iyang Baligya. Ti amo to Miss Jazz sang ulihi sang may nagpamahaw sa amon sini iyang Tiangge. Kay una ako nagpauli kay naluoy ko balat sa kay mama ko nga sako sa amon sini nga Tiangge. Sang naghulo hapon na Miss Jazz, may grupo sa mga kalalakinhan, mga basketball players nga amo ni sila ang grupo sang isa ka team nga nagpangayo dira sa amon sa isa gikan na isa Miss Jazz sa isa ka city o kung isa ka syudad diri sa probinsya nga nagpangayaw sa amon, hindi ko lang paghambal. Pero ako do nakibot ako kay ti amo ni sila ang gikakiligan gid sa mga estudyante that time, mga hubines sa amon sini nga lugar. Dito sila Miss Jazz nagpamahaw sa amon sini nga Tiangge, kay sa amon si Tiangge sa kilid sa amon si balay may ara kami dayang ginakan-an gid. Although open space po katawhay, dito sila Miss Jazz nagpunsok. Samtang ako naman niya, nagabulig sa kay mama, since ni mama ko, ikaw to amuma sa mga basketball players. So, kay kadamo sa ila, tisiling ko ikaw lang. Ang iloy ko naman niya, doon ang lamho man, gitulok niya ko, but silingon, amo na kay laun-launon ka, kay ang imo siniiya nga batasan, laun-launon man. Kay gusto ko Miss Jazz, ako lang ya bala sa sulod, ako lang ya maduhol kay mama, o kung ako ang makashare, si mama lang to ya ang magapakadto pa kari sa mga basketball players ka nagpamahaw sa amon, kay tinahuya ako gani Miss Jazz. Sang ulihi sa manugtapos na, may nakitaan gid ko nga isa ka basketball player, gwapo na siya Miss Jazz. Nagatulok-tulok sa akon. Although madamo sa mga babae man nga naglabay kang nagpulong pamahaw, although ti mga young people ginakilig man na iya ti pawala man lang sila. May nadakpan gid ako yang grabe dugay-dugay sa tulok sa akon. Kag daw ang iya pagtulok dala yuhom kay may ara siya sang ang iya bala sini iya nga mata Miss Jazz ginatawag bala nga smiling eyes. Ti ako mismo Miss Jazz sa edad ko nga 39 anyos kay ti isa man lang ang hindi ko malipatan experience sa pagigugma ti amo lang na Miss Jazz kulang pa ko sa ginatawag bala exposure sa ginatawag nga love.
Di na pala mo, lagi ko Miss Jazz, kay dugay-dugay ako tulog, kag nagayuhum-yuhum ang yasining nga mga mata. Baw nagkuba-kuba mo Miss Jazz ang akong singa dughan. Kaya amo man ni siya nakitaan ko sa nagalanta pa kami sa basketball. Nakitaan ko ni siya nga grabe gid Miss Jazz ka nami gid siya maghampang sa basketball. Kag dito ko gaya naghambal ko daw ging kilig man ko. Pero ti nagpuli ko ya gani temprano kay hindi ko na ano ya kay si mama ko ya naluoy ako. Kaya mo to Miss Jazz, singko daw amo maniginaya ang nakitaan ko man iya abi nga abilidaran nga basketball player. Kaya mo to Miss Jazz katulok-tulok gid siya sa akon. Duman ko naman ang hambal sa si JJ Casas sa Padilla, Vergara Padilla sila na Miss Jazz, it's not afraid to look ano na galing ginatawag nga gatulok pero nahadlok gatulok pero nahadlok ka kaya muna ang ginatawag nga ano na gani bombulito afraid to look ay hindi nanamian magtulok but afraid to talk. Do mo amo na bala. Tunduman ko si JJ Casas mamansay naman na siya subong karon dugay-dugay mo sa aton sining message no. Ti amo na siya Miss Jazz ang basketball player nga to nga nagkuba-kubagi na ako singa dughan. Ano natabo? Nakatangla naman ako. 12 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 3. Diri na. Nagsugod na gidman. Ang love story ni Nanay Aurora kag ni Tatay Ezekiel buwas aton ina nga padayunon diri sa aton sa palatuntunan kahapon lamang no. Ang pagkilig nyo da sa mga young people daho no buwas naman medyo bitin naman gid anay si Miss Jazz sa inyo kay pikiti nagikita sa aton siniiya nga panahon. Okay? Ang akon sini nga pag-invite man sa inyo, padala kamo sa inyo siniiya nga mga kasaysayan if you want with matching memorabilia sa inyo with matching photos, no, pictures. Kung gusto ninyo yung magpa-interview kamo via Zoom, makita gid ang inyo sini nga guya, why not, no? Give us a ring or give us a message, mga kabombo. Pwede man i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, pwede gin nga i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Okay, siling sa classmate ko ay si Sally. Hello Sally, siling niya, love to look, ashamed to talk. Atuod no, kaya nga akong siniging gamit, love to look, afraid to talk. Isa sa nag-text dayon si JJ, nga atong sinimangin Bombo International News Correspondent from Hong Kong. J, sakto ginang imo, kaya ako niya ginusar ko to ya, afraid. Ashamed gali no, Sally? Thank you so much, Sally Auke de Sousa. Lain gali niya nga Sally ang akong siya classmate, no? Sally, okay? Love to look, ashamed to talk. Thank you so much, Sally. Aton siniya nga mga tagpalamati kag mga viewers siya, ara na yung nagahulat. Kung kinanglan nga magpanawagan, di ara sila dayon no? Thank you again. Together with Ma'am Zoraida B. Nieves Faliorina. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Padala ka mo sa inyo siya sulat. Pwede man email again sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man ngo pinaagi sa pagsulat sa yellow pad, ipadala pinaagi sa aton sa post office, no? Kag i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Before we say bye-bye, by the way, congratulations sa aton si second winner for today, sa aton si 1-2 Panalo Part 21 promo with 6 million pesos worth of prizes iga panghatag kag may 1 milyon ka pesos nga aton himuon nga milyonaryo sa aton si grand draw. So padala kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Congratulations once again sa kay Maria Teresa Halikik sang Puro Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City. Ikaw ang aton siniiya nga second winner for today. We are giving you 6 hours. Basa ko unang imo siniiya nga ngalan. That was 2:15 in the afternoon. You have 6 hours to claim your prizes. Again, Maria Teresa Halikik, Sampuro Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City. Come on down, claim your prizes. Before we say bye-bye, ari-aning aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Mga kabombo, this is taken from the book of
Isaiah chapter 7 verse 14, mga kabombo. Aton sini nga mga Bible verses for the month of December. There are many Bible verses to focus on this December, on this Christmas, mga kabombo. Pero tiari ang isa sa aton sini nga mga special verses ang from the book of Isaiah chapter 7 verse 14. Dira nagasiling. Therefore, the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. No? Christmas story, ini mga kabombo, nga napagkit mismo sa balaan kasulatan sa Diyos, no? Sa Holy Scriptures of our God, nada, no? Ang senyales nga ti magabusong isa ka birhen nga si Maria, no, shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Si Jesus, no, when we say Jesus, ang yasin nga ngalan, isa man ka special ngalan niya, Emmanuel. Buot silingon, Emmanuel, God with us. Ang Dios nga yara sa aton. Emmanuel, meaning God with us. Advance Merry Christmas! We have only 24 days to go before Christmas. It's bye-bye time. Naini sa gyapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pang mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman. Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna alas 3 sa hapon. Bombo Flash Report.
Yari anay mga kabombo, antes kita pabati sa aton si matahong nga drama. Yari anay ho, ang pinaka-latest update mga kabombo sa enkwentro nga natabo kahapon sa may syudad sang Kabangkalan kung sa diin may duha ka mga membro sang mga rebelde o New People's Army, mga kabombo ang nagkalamatay. May mga ngalan na ang ining duha ka mga nagkalamatay nga mga membro sang New People's Army. Ara sa aton siniyang linya si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, come in. Yes, Bombo Jazz, nakilalaan na ang duwa ka mga grupo sa New People's Army nga nagkalamatay sa enkwentro nga nagluntad sa Kabangkalan sa tunga sang NPA kag 94th IB kag 47 IB kung sa diin mayara sing enkwentro nga nagluntad kahapon sa Sitio Makilo, Barangay Kamansi sa syudad sang Kabangkalan. So ini nga isa ka NPA nga napatay ginkilala nga si Erickson Acosta aka Rafi o kon Alfredo. So bali ini siya nga NPA isa ka top leader. So suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sa 303rd Infantry Brigade, ginpadala ini ako na asawa ini ni Erickson Acosta ang napatay man sang Lanligad tuig nga ginaluthang man ako napatay sa encounter man nga nagluntad sa Silay nga ginkilala nga si Kerima Tariman. So bali mag-asawahay ini sila Bombo Jazz. So ginpadala ini sila kuno last year sa national organ para supervise diri sa Negros Island kaya maglantaw man o kon sabat sa mga problema sa regarding sa financial nga ginaatubang sa mga grupo sang New People's Army diri sa Negros Island. So bali mag-asawa ini sila kagabuligan na ini sila nga makarecover ang Negros regarding sa mga New People's Army, Bombo Jazz. So kahapon lamang napatay ining si Erickson Acosta. So kaupod ini niya kun isa man sa manapatay si Joseph o si Albert Jimenez aka Tantan. So bali duwagi din sila kabilog no ang napatay kahapon sa enkwentro. So suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ining si Acosta ginakabig nga top leader sang NPA terrorist nga isa man o kung may designation ini sa bilang First Deputy Secretary sa Committee Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, kag Siquijor. So nagapamuno ini siya sa Political Unified Committee o kana PUC kag miyembro man ini sang pambansang kalihiman sang edukasyon. So bali suno kaya Brigadier Inocencio Pasaporte ining si Acosta ginatago lamang ini niya ang iyang matuod nga obra bilang isa ka head sang NPA sa Negros Island nga bali base sa statement nga ginpagwasang NDF isa ini siya ka poet, writer, peasant organizer, but ang pinakatutuod giniyaya nga obra sa likod sina, isa ini siya ka head, kagakompas sang activities ka mga New People's Army, especially diri sa Negros Island, Bombo Jazz. Samtang ining si Jimenez naman niya, nagapamuno sang extortion activities diri sa syudad sang Kabangkalan. So nagapatigayon man ini sang surveillance bilang sa kabahin sa mga plano bala nga mag-engkwentrohanay diri sa probinsya o kon sa mismo sa diri sa Negros Island, Bombo Jazz. So Bombo Jazz, siyari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade. Identify na ang na-confirm ang identification niya last night mga nag-feedback ang mga informants ang mga FR and nakilala nila ang tong isa sa napatay ay si Erickson Acosta. So yun doon sa declare sa NDF na si Erickson Acosta. Siling ko kahapon, aga pa lang ano na siyang NDF ito. Ang una nilang allegation yun, may arrest and then later on kung napatay no, but amo ni ang napatay, isa sa mga napatay dito kahapon siyang kaagahon sa enkwentro sa may Sitio Makilo, Barangay Kamansi, Kabangkalan City. So, sino ni si Akarapi.
na si Acosta. Ini sila asawa niya, kung nadumduman nyo last year, no, si Kirima Tariman, na napatay sa encounter sa Sulay City against sa Bentayan IB. Amon niya sila ang ginpadala sa national organ ka NPA para diri sa Negros, no, to supervise the operation at the same time ang maganda ka no, sa mga recovery dahil ang nakita ka national organ may mga problema ining diri sa ang grupo o ang organization KNP may problema diri sa Negros Island tungod sa mga financial opportunism, especially financial opportunism, no, ilang term, and some issue sexual opportunism sa ilang mga upod. So, amo naging padalain ang ining mag-asawa to somehow supervise makabulig sa recovery kag pag hugot sang partido sa CPP diri sa Isla Negros. So amo ni ang amo ni ang matuod nga trabaho nila diri bilang membro ka head ka mga terorista na NPA sa Negros Island. So si Acosta, kung tanaw nato, based statement, press release, NDF, gusto gid na i-project ini nga daw inosente, no? Isa ka poet, isa ka writer, isa ka peasant organizer, and accordingly, member ka NDF consultant. But otherwise, contrary, ang pinakatuod niya nga trabaho diri, gusto nila itago, gusto nila pangunahan, amo ni siya ang head, rino siya ang nagakumpas sang activities sa programa sa NPA Negros Island-wide. Bombo Cherry? So, Bombo Jazz, no, si Acosta, perti gini ako na top leader, gini siya sang NPA kaupod si Albert Jimenez. So, kaina, mayara man sila nga naduga nga na-recover, ining ang mga cellphone man, Bombo Jazz, kagiban pa nga kagamitan na ginapanagiya sang New People's Army, Bombo Jazz. Okay. Bombo Jazz, para sa Flash Report, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, mga kabombo. Amo yan to ang pinaka-latest update no, sa nagtaliliwan, no, nagkalamatay ng mga miyembro sa New People's Army ang ginkilala na. Dugang pagid nga mga update sina mga kabombo, mabatian sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Standby na kamo sa aton sinimatahom nga mga drama. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takta alas 3 mga kabombo. Unang adlaw sa Desyembre, padayon nga aton si pagparagtag sa mga papremyo sa ato nagapadayon nga 1, 2, panalo sa Star FM kag Bombo Radio nga promo. Part 21 na kita, without much ado. Yari mga kabombo, isa sa aton si mga winners ginlawag ko ni gani bag ulang ho. Mga sulusobra isa ka oras pa lang o manugduwa ka oras. Sa dalawagan ko yan sining ngalan, mga alas 2:15. Sining hapon sa kapon lamang. Ahay, ari na aton si winner. Mga kabombo sa pag-claim sa iya sining mga papremyo. Si Maria Teresa Halikik sa Barangay 10, Bacolod City. And without much ado, ara sa Studio B together with Bombo Cherry Lynn or Bombo Cherry Grace Santillan, mga kabombo. Upon sa aton si winner sa Studio B, Bombo Cherry. Come in! Yes, Bombo Jazz, live kita diri subong sa Studio B ko sa diin kaupod naton ang ikaduwa nga winner subong nga day 4 sa aton nga 1-2 panalo part 1. So kaupod naton subong si Maria Teresa Halikik sang Purok Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City. So iya nga proof of purchase, Bombo Jazz, is ang Nescafe. So sa tuban diri namon, Bombo Jazz, ang worth 1,000 pesos prizes, ka 500 pesos cash prize, kag 500 worth of gift pack, Bombo Jazz. So ma'am, paano mo nabalaan o kung na balaan nga ikaw ang nagdaog sa aton nga 1-2 panalo part 21? Dapat ako lang sa radyo mga ako ginayon nagdaog. So ma'am, kamusta subong ma'am? Nalitay ko hindi ako ginakadaog subong adlaw. So anong pangabuyan mo gani ma'am? Kacugit yan, gilang gamayan.
May banana kag bata? May banana, may bata. Pila ka bilog yung bata, ma'am? Isa lang kabilog. So, Mama Jazz, hindi na natin pagpadugayon. Ihatag na natin ang premyo kay Ma'am Maria Teresa. So, Ma'am, ready ka na? Ready na. Ready na. Unang hatag! 100. Ika-2! 200. Ika-3! 300. Ika-4! 400. Ika-5! 500. Bate may init-init gid Mama Jazz. Ara na sa kamot ni Mama ang 500 pesos cash prize niya, Mama Jazz. So, ari pagid Mama Jazz, igahatag man naton kay Ma'am ang 500 pesos worth of gift pack. So, may ari diri sa ana ni Ma'am, te ano na niya, nang sure na ni nga may sudana sa panyapo na si Ma'am karon sa gabi. So, Ma'am, anhon mo ang premyo mga nabatunan sa 1 to Panalo Part 21. Iba kaliwat sa Nescafe para makadagdag liwat sa aton nga promo. Kaganon pagid, Ma'am? Idugang-dugang balon sa bata. Te, Mama Jazz natin mabaklon pagid yan ni Ma'am sang idugang niya nga igahulog sa aton nga mga kahon nga ara dira sa atubang sa aton nga studio, Bomba Jazz. So, Okay, Ma'am, pasalamat mo sa Bombo Radio Bacolod kag invitasyon mo man sa iba nga mag-intra man kag magdaog diri pareho sa imo sa aton nga 1 to Panalo Part 21. Magintra na kamo diri sa Bombo Radio kay para kamo naman masulod pareho sa akon. Basta Bombo number 1. Basta radio? Bombo number 1. Te, Ma'am, salamat gid Ma'am na kay congratulations kay ikaw nagdaog sang ika-2 nga tagdaog sang day 4 sang 1 to Panalo Part 21 of Bomba Jazz. Okay, thank you so much. Bomba Jazz, live diri sa Studio B, ini si Bomba Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, mga kabombo, dira sa Studio B. Ang aton si second winner sa pag-award na sa iya siniiya nga mga papremyo. Si Ma'am Teresa Halikik sa Barangay 10, Bacolod City. Kabuman, padala sa madamang entries. For the more entries, you send the more chances of becoming a millionaire sa aton sini nga grand draw. Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna nga alas 3 sa hapon. Mag-prepara na kita. Rin ang aton sinimatahom nga drama. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ba? Lolo Morris? May lalaki nga nagapakadto diri sa Tiangge, ho? Amo matuod, kagwapo sa iya, no? Sinuayhan ini? Mayong adlaw. Mayong adlaw man. May baklon ka? Ay, wala. Pintor ako. Ako si Leonardo. Da Vinci? Hindi
Si Leonardo Dapoy. Nagpalapit la ako kay nakita ko ikaw. Ako? Oo. Pwede ba lang nga mahimo ko ikaw nga modelo? Ay, modelo! Si Huling! Aba, huo! Huo! Ano klase sang modelo? Ikaw ang buhaton ko nga modelo sa nga akong bag-o nga obra maestra. Ay, aba, Huling! Amo na ning chance nga magsikat ka! Kagbayaran ko ikaw sa kabudlay mo. Ay, bisan wala bayad. Sugot na si Huling! Ano? Oh, Chutagoy. Nangin modelo si Huling sang pintor nga halin sa Manila. Taga Manila? Heh, taga Borluloy guro. Ano nga Borloloy, Chutagoy man? Dra bala sa mga pintor nga nag-exhibit sang ila pinta nga wala dire, wala didto. Pero Chutagoy, siling ni Lolo Morris, dalon ko no sa Manila ang retrato ni Huling. Dalon sa Manila para ano? Ipamahog sa ilaga? Lolo Morris, hindi ayan makahuluya ining ginasuksok ko. Doon sa Marayna ako sa Flores de Mayo. Ay, hindi Kinanglan na mo ginang suksukon mo Huling. Gown. Kaginangalahas nga ina, hindi man na matawag nga fancy, kay ti nagaingat man na. Lolo Morris, nga may bulak pagid ako sa ulo, haw. Siling ni Albina, amo ina ang simbolo sang pagkaputli. Hindi ka magulag. Steady ka lang sa amo sila nga posisyon. Daw pusing bala ni Mona Lisa? Abi mo Huling, sa tanan nga ginpaint ko, ikaw lang ang may kabuhi. Nga sinong napinta mo, haw? Damo na. Nakapinta na ako sang basket nga puno sang utan. May flower base man nga may nagatungtong nga saging kag isa ka basket sang itlog. Matuod ka, Pilipon? Uti, anong imo ambisyon? Ang ambisyon ko yan ay nga mangin artista ako. Ano? Mangin artista ka? Sa dagway mo nga ina, mangin artista?
Di nga ang iban dyan, hindi mo nagwapo tayo nga ang artista manaw. Oh. Ay, kulapo. Gusto man si Pilimon, ah? Mas madamo pa gani nga mas malaw ay pada sa iya nga artista, ah? Katayog masang ambisyon mo ba? Mangin artista? Ay, Filimon, mahuya ka? Gusto ka bala kadlawan ka sa mga tao? Tilainan ko ngalan ko tayo eh. Kaganong iilis mo? Anong nga ngalan? Si Charles Esteban. Gago, kagit bala Filimon mo. Nga ngalainon mo ngalan mo? Sa ano ka na makilala sa mga tao nga bata ko ikaw kung lainon mo ngalan mo? Atan, updi ako. Nga, nugnugaw, din ka kanto? Sa manughiwit. Sino hiwitan mo? Ang akong rival, ginagaw niya sa ako ng ako nubya. Amo gina amo gina mahimo kagid sang kalinanaw. Basi siya guro nahigugman ni Almaye? Hindi ginagaw niya sa ako ng ako nubya. Ano abi kay gwapo siya nga lalaki mo. Kag may kwarta pa siya. Kag kung hindi ko man lang maangkon si Alma, dapat hindi man niya maangkon ini. Lain kuya nga klase sang manoghiwit. Kinahanglan sa lawas mo paagyon ang pagbalo sa imo nga kontra. Ano? Anong buot mo silingon? Amo iniho. Halimbawa, kung tuslukon ko ikaw, makabatyag ka sang sakit. Apang ang kasakit nga mabatyagan mo, doble sang batyagon sang imo nga kontra. Kung gusto mo, tilawan ta. Bibi, tilawibi? Ari ang dagom. Ituslo ko ini sa imo. Agoy! Agoy! Ano to? Amo ato ang tingog sang kontra mo. Hindi ang iya kasakitan, hindi bala? Bro, nga nga mabatian kung tingog aw? Di kay magic mo? Subong, ano karon ang gusto mo? Padayuno no pabala ang pagbalos sa kontra mo? Ano ang gusto mo nga pasakit sa iya? Gusto ko nga hindi na siya mapuslan ni Alma.
Kag sa ano nga paagi? Pusa ang isa ko kaitlog. Boy, ginpatawag ko ikaw anay, kay may nag-akusar dire sa imo nga isa ka kano. Nga kaphaw, anong ginakusarya sa akon? Wala man ko sang sala sa iya. Suno sa iya, ginhando mo kuno siya nga patyon. Wala ko yan nagandom nga magpatay sa iya kapya. Di mo na silingin dire sa akon, patyon mo siya kuno? Nga kapatyon ko siya, kaya ako man lang kuya nga barber. Tembot si mo, anong sili mo sa iya haw? Sang matapos ko na siya guntingan, nagsiling ako sa iya. Hey Joe, this is your end. Busilingon kap, tapos ko na siya gunteng. Lulit, ma-date ka naman karon sa gabi? Oo, Tring-Tring. Kadama ang isang boyfriend ko. Kay balo ka, Lulit. Wala ako iyaga pahilabot sa imo nga love life. Pero, para man ini sa kaayuhan mo. Kadamo sang boyfriend mo. Kag, pirmi ka lang maagahan sa pagpauli. Basi isa ka adlaw, maghabok ang tiyan mo. Ay, hindi na niya matabo. Kay man, sigurista ako. Sigurista? Nga nagaano ka haw? Wise, Kuya Tring-Tring. Bisan ano ang ilang nga pagpilit sa akon, wala ko yan nagapasugot. Di, kung mapilitan gid man ako, bahala na Samson, maligo ta. Hindi ko galing makaibalo maglangoy unano. Dito ka lang yan sa Manabaw eh. Ate, sige. Dali sa suba. Dali Una lang sa suba ha. Kay mailis lang ko di Ate, sige Hindi lang kuya mag-uba kay bason ko lang nga kung bayo. Ate, oo Sunod ka tayong Samson ha. Oo Ato na siya Kadasig maglakat sa unano nga to ay. Madali-dali ko ubadre. Wala makaibalong unano nga to. Nga hindi kuya maluyag nga makita niyang lawas ko kay nagauba ko. Kay balok ha, may katol ko sa buli.
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabwa, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka parit sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, nanginbahin sang Provincial Jail, sa diin ang 4 kapamusod sang pader, nanginlulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga nanginsaksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga na mga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail.
Bahin sang nagligad. Ginambalan ako ni Paul nga makadto siya sa Bacolod. Agod buligan si Jojo kag Suset sang ila negosyo nga isa ka asalan. Gani nag-upod ako sa bana ko. Sang dito na kami, may nakita ako nga babae nga naga-istar sa atubang sang ilabalay. Kag natalupangdan ko nga daw kalain sang iya panulok sa amon. Gani ginambalan ko si Suset nga maghalong sa iya mga kasilingan. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Oy, Suset, sino inang sa atubang sang inyo nga balay? Hindi ko pa sila kilala, ma. Pero nakita ko nga mag-asawa man ang nag-i-star dira. Nga nakapamangkot ka man, Mahaw. Nakita ko ang babae. Nagatulok diri. Do kakilas ang yamata. Do sa traidura. Si Mama man. Hindi ka maghambal sa amo sina sa mga tao diri, ma. Wala pa gani naton sila makilala. Kay amo ina ang nakita ko. Amo gani nga nagmunugid ako. Oy, Suset, mag-andam ka sa mga kaingod mo diri, ha? Pangilalahon mo gid sila sang maayo. Oo, ma. Babay ilang. Kay mangin abyan ko gid ina sila tanan. Miss friendship nga daan ang anak mo. Kanamit sang gintimpla ko sang potato salad. Yay! Mait na ta sang potato salad, Lola. Yes, girls. Wash your hands na, ha? Oo, we wash our hands na, Lola. Ay, dadali na. Excited ka sila ba? Ma. Hatagan naton sang ginluto mong kaingod naton, ha? Ha? Oo, ma. Gusto ko sila nga mangin abyan, eh. Patod nga manamitan gid sila sina. Tungod amoy ng specialty mo. Sige. Kuha to sang bulutangan. Kay hatagan ta sila. Inang nami gid nga suludlan, ha? Tagbalay! Tagbalay! Uy, wala sila doorbell? Wala, ma. Lapit mo na ang puertahan sang ilabalay sa gate, eh. Kabati na siya sang panawag ta. Oh, ara. May nagbukas ang ila bintana. Oh, ang babae nga nakita ko kaina. Maayong adlaw! Oh, gintakop niyang bintana. Ara. Nagbukas ang pertahan. Nagwa siya. Uy! Kaputot gali ni nga babae. Hello! Mayong adlaw. Madali lang, ha? Kay buksan kong gate. Kami galing nag-a-star sa balay sa atubang ninyo. Ako si Suset. Upod kong akon Iloy. Ay, amo bala. Hello sa inyo nga duha. Nice to meet you. Ako gali si Pinky. Hello Pinky. Ay, para inigali sa imo, ho? Uy, matuod? Salamat, ha? Welcome. Ay, oo, gali. Kung gusto ka nga magkadto sa amon, you're welcome anytime. Pero, pasensyahon mo lang, ha? Kay may duha ko ka mga makulit nga kabataan. May anak ka na bala? Wala pa yun sa plano namon sang bana ko. Ay, sorry, ha?
Madamo man ako sa ambiyan nga mag-asawa, pero wala man sang anak. Kwan, gusto nila nga Oy, Suset. Nagapanawag ng mga anak mo. Dali na. Ha? Pinky, sige ha. Nice to meet you again. Amo na kami. Bye. Okay. Ma, daw wala man ko kabati nga nanawag ang mga bata. Akon-akon lang to. Para nga makahalin ta sa babae nga to. Ha? Nga ahaw. Hindi ko siya type. Ano? Nga man haw. Kabugat ang dugo ko sa iya. Daw wala batasan. Nabatyagan ko gid ang kainit niya sang pamangkot mo siya. Kung may anak siya o kung wala. Guro, baog ang murak nga to. Ano nga murat ang ginahambal mo, maman? Kaga nga naghambal ka nga baog. Hindi man pagtamaya ang tawo, ay? Na, amo ina, mantamaan sa imo kabuot. Oy, pamati ka sa akon. Hindi ka sagad pangamiga sa iya, kay hindi siya nami nga babaye. Putot pa sa iya ang iya nga shorts. Ha, dumagwa ng buli iya sa kadubo sang ginasuksok niya. Naatubang ko gid ang kasilingan na Suset. Sang magdulong kami sang pagkaon nga ginluto ko. Kag sa nakita ko, ginsugiran ko ang akon anak nga wala ko nagustuhan ang batasan sang amo nga babayi. Sa pagpadayon ko pagid. Ma, tulog na. Gabi na. Sige lang, Jojo. Ginahulat ko pa nga matulugan ang akon mga apo. Nagkakatulog na sila, ma. Sige na, magtulog ka na. Malayan sa imo magpulaw. Katimprano pagani sini. 9:00 pa lang sang gabi, Nagahulat na si Papa Puldo sa piyak na kwarto. Ako na lang mahulid diri sa mga bata. Ay, bilog nga gabi. Nagahulid kami sina. Dili ako ya mahulid sa mga apo ko. Kamuya dito hulid nga duha. Sigurado ka, ma? Nagalahog ko, haw. Lakat na to. Kay matulog ko di, Ate, sige, ma. Ito ginatuyo man ako, man. Matulog na gani ako. Ano naman? Sino ang nagapatukar? Anay ka, mabangon ako. Ay, ibaw ho. Katunog ito. Pati dingding sa kwarto namon, nagabagrong Sino man nga wala sang batasan nga nagapatukar sini nga gabi na ini yaman? Nagbugtaw si Bibay. Bibay, apo, tulog tulog. Tulog na. Ay, salamat. Natulugan sa liwat. Magwa ako Pangitaon ko kuntiin ang nagapatukan. Arin ako sa kwa.
Jojo? Ari ka man diri sa sagwa? Oo, ma. Nagabugtaw ka man gali. Ay, oo. Katunog kaayos ang papatukar. Amo na gani nga nagwa ko, kinakibot ko, ma. Pero, daw wala naman. Ara naman, ho? Sa piyak, balay nagahalin, ma. Ay, hindi niya pwede. Kantuan naton sila kag sawayon. Disturbo ang ginahimo nila ngayon na. Ma, hindi na lang, ma. Ano nga hindi? Disturbance niya. Hindi pwede nga pabayaan sila. Oho, alas 12 na sa rinoko. Magwa ko. Ma. Mahula tanay. Ma! Tagbalay! Tagbalay! Hoy! Di man. Naghinay. Nabatian ako nila. Ma, hindi ka magpangakig, ha? Tungkol hindi natin kilalang tagbalay. Ha? Yes? Bah, agi ipang tuntoy ako. Hello? Ato, palihog lang ha. Pahinaya man ninyo ang inyo pagpatukar. Kay nakabugtaw baya kami. Katulog isang pagpatukar ninyo. Ay, hala! Ay, sorry, ma'am, ha? Abi ko, wala gid siya tawad, da. May nag-occupar na gali? Ay! Wala ka kakita nga nagasiga ang suga kaila sa balay? Halin pa sa alas 6 ang gabi? Kabalo to? May layi bala kita. Nga hindi ka makapagusto patukar kun gabi kay disturbance ina sa ibang nga tawo. Ay, sorry, gid, ma'am, ha? Ay, gabi na, abi akong nakapauli halin sa work. Kag wala ako makalipara nga, may tao na galit dira sa pihak balay. Eh, kamo na galing nagbakal? Salamat nga. Napahinay mo ng music mo, Miga. Sige, mahalin na kami, ha. Pasensya ka man, ha. Okay lang. Ay, sino gani? Ako galing si Jojo. Siya naman si Mama, oh. Ay, I'm Bulit. Jojo, dali na. Matulong na kita. Base ko nagbugtaw ng mga bata. Nga nagasagad kayo mo pangayos ng pasensya sa agi nga to man. Wala kasang dapat pangayuan sa pasensya. Siya ang nagdisturbo sa aton. Dumuya man gani ko, ma. Nga gulpi lang kita nga nagsurong sa iya nga balay. Ay, natural lang. Kaginbulabog nilang katulugon ta. Ay, ambot. Nano man nga lugar iningin sa iluhan ninyo man? Damo sa lawayon. Ano? Hindi ka pa mag-upol pa uli sa akon sa Pontevedra? Hindi. Mapabilin ko diri anay. Ay, nag-ano-ano ka man imo yaman? Mapagutok-gutok ka de? Pagipos puldo Kinahangalan ma-establisar ko anay ang sitwasyon sang akon mga apo diri. Buo. Do nagsaka kinagdugo ko kagabi. Ay, nagpangaway ka naman? Mayo kay imo ya, kay wala ka makabugtaw sa katunog sang papatokar sang agi sa piyak nga balay. Man, daw mantika ka patulugon? Kung sa tubang naman sa balay, traidura nga putot. Sa kilid naman sa balay, may agi nga iskandalusa. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi,
diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
gipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Naga-promote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Diary, ako si Nene. Kag parehos ang iban, may kasaysayan man ako nga nasulat sa akon diary. Kag amo inasubong ang akon handurawon. Nagapanoigon pala ako sadto sang 22 anyos. Nagaobra ako sadto sa isa ka construction firm sa Makati. Isa ka besi na, nagpasibong akon amo. Gani isa ka simana nga wala ako sang trabaho. Naghagaray kami sang akon hinablos nga maboting kami. Agod mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Ay, Lynn, good news! Nagpasibong akon boss, kag wala ako sang obra sa sulod sa isa ka simana. Ay, wow! Kuda mo,
Makapagusto naman ta sinilagaw eh. Nagaplano ako nga mabakasyon sa Cebu sa isa ka semana. Oh, ate sige ah. Mas maayo pagid nga didto kita sa Cebu malagaw. Ano sa inyo kung mabuting na lang kita? Uy, matuod Ate Carmi? Oo. Mabuting kita? Oo. May bangka man nga pwede naton arkilahan. Ate, sige mabuting kita Ate, kung amo sina. Hambala na ninyong mga kaupo ninyo, ha? Ate Carmi, anom kita nga mabuting. Si Linda, ako, si Pearly, kag duha ka lalaki nga abyan manamon. Ate, sige Ako nang mahibalo sang balo naton. Excited na gid ako kaayo nga magbuting mo. Kalayo na sa aton sa unasan ni. Basi kung anuro na kita karon sini sa China. Nerbyusa ka bala, Linda mo? Hindi ko ya bala nga daan kabalo maglangoy. Akong mahibalo sa imo Kabalo ko ya maglangoy no. Lin, tanawa bala ho? Katinaw sang tubig. Kitaon ang mga corals kag mga isda. Ni, dali na pala. Mapauli na kita. Kay malayo na kita kaayo, ho. Silingan nga akong mahibalo sa imo. Relax lang. Ay! Hindi! Nadalag mo sa balon. Ang bangka! Makalabot! Ay! Ay! Naman! Naman! Hindi ako makibalo maglangoy! Naman! Ala, si Linda! Nagapunga-punga siya! Nagupon ko siya! Lin! Lumasan ka ikaw! Alangoy ko! Ano siya? Lin ako! Natingnan ko siya! Hindi! Hindi! Hindi ako magkakasal! Papatay na pala ako! Papatay na ako! Lin! Uwi ako! Hindi ako magkakasal! Ikaw kitang ng walumos! Uy, hindi! Nasakyan niya ako! Nagamatarurot na ikaw pa italog! Alubos kami! Alubos kami! May nagakulog nga bangka sa malayo. May nagkakapaka nga sumalakay, May harap pa rin hindi makibalo maglangoy. Dali! Padasigan pa padalagan sang paprot. Buligan natin sila. Oo! Oo! Ay! Doc, kamusta na si Nini? Luwas na siya. Apang kinahanglan nga mabilin siya diri sa ospital samtang wala pa siya mag-ayo. Ay, salamat. Mayo gani kay ginhimo ninyo ang mouth-to-mouth resuscitation. Kagamoy na nga nakalabot pa sa diri sa ospital. Ari ka sa ospital ni? Ha?
ospital? Ano natabo, Ate Carmi? Nalumos ka. Kag maayo lang kay nasagop ka. Si Linda. Ay, okay na siya ah. Ginbuligan siya sang inyong mga kaupod ng mga lalaki. Kag ikaw gid siyang natamaan eh. Oo man. Ginsakyan abi ako ni Linda eh. Nagpanik siya. Amo atong natandaan ko lang, Ate Carmi. Ay, maayo lang. Kay may nakasagop pa sa inyo. Sino nagsagop sa amon, Ate Carmi? Sila ni Engineer Ambi. Nagtisting sila sang ilab motorboat. Kag naagyan kamo nila. Gindala kamo nila sa hunasan. Kag ikaw iya, grabe gid ang imo kahimtangan. Gani nga ikaw ya, gin-mouth to mouth resuscitation ka. May sino nag-mouth to mouth sa akon? Si Engineer Ambi. Ay, amo gali. Ay, Diyos ko, magkahuluya. Wala ka gid abi maumpawi mo. Hasta nga nakaabot ka sa ospital. Amo gali, Ate Carmi. Ambot magkahuluya ang natabo sa akon. Magpasalamat ka na lang gani kay nabuhi ka pa. Utang mo sa iyang kabuhi mo. Nagkulob ang bangka nga ginsakyan namon. Nakita ko nga malumos si Linda, gani ginbuligan ko siya. Apang ginhawiran niya ako. Gani duha kaming nalumos. Kag sa maayo nga palad, naagyan kami ni Engineer Ambi. Gin-mouth to mouth niya ako, kag gindala sa ospital. Sa pagpadayon ko pagit. Ate Carmi, diri lang ana ako mapungko sa tupad mo Samtang nagabantay ka sang kaha. Oo Mayo man gani nga may kaupod ako diri. Madamo galing suki ninyo sa inyo restaurant, no? Oo. Medyo madamo man Ba? May lalaki nga nagsulod, Ate Carmi? Basi man yapon ina siya? Ay, ara na siya, Mayong gabi. Kamusta ka na? Ne. Amo ni si Engineer Ambi. Sila ni ang nagdala sa inyo sa ospital. Ano? Siya? Oo. Wala. Siya gali. Tumanago ko sa dalom lamisa ba? Ate, kakuan. Salamat gid sa imo, ha? Wala sing kaso, Nakuyagin ko sa iya, Labi pa kung madumduman ko. Ngagin mouth-to-mouth resuscitation niya ako. Never been kissed pa, Kuya Pro. Siya iya, nagapataka lang. Hindi ko diri, Mapauli, Kuya. Possible ako magbalik pa atong tao nga atuhaw. Magkahuluya. Mapauli ka? Ay, pila ka palang gani kadlaw diri. Ay, oo, Ate Carmi. Manugabot ang akong boss halin sa Cebu mo. Kinahanglan nga ato na ako sa opisina kung mag-abot siya. Kay base bala kong pangitaon niya ako, haw. Ate, sige Pero hindi ka pa man maayos ang lubos.
Maayo na ako, ah. Okay na ako. Ate Carmi, mabalik lang kami diri liwat, ah. Maayo kay wala pa sang tawo. Matapos ko na ining payroll namon. Mayong adlaw. Maayong adlaw man. Ari si arkitek? Ay, wala pa siya. Ato pa siya sa Cebu. Magpungko ka, anay, ah. Salamat. Hala. Wala siya magpungko sa pulungkuan sa mga bisita. Dili siya nagpungko sa atubang ko. Pabayaan ko na lang siya dira, ah. Nagasako, kuya. Kamusta ka na? Maayo man, ah. Nakabalik ka na sa Puerto Princesa? Aha? Ano nga? Ikaw? Ikaw itong nagluwas sa akon sang malumos ako, no? Ako matuod. Yala, siya gali. Wala ako makatulupangot nga siyang nagasugilanon sa akon. Ay, oh, Diyos ko. Kung asin lang ko, natunaw na ako sini sa kahuya mo. Wala gid ako yung makadumdum ka. Nga siya ini. Kis ako lang siya makita mo. Kagdasoon, gabi pa. Siling ko, nakabalik ka na bala dito? Kakan. Wala na, ah. Madali lang, ah. Ay, aba, Diyos ko. Kakalain sa pamatsyag ko. Doon sa malipong ko. Ay, masulod ko anay sa CR, ah. Kalain gid, ah. Daw masuka gid ko. Apang wala man sa nagagawa. Nabalaga do sa mapatay kuya sa kahuya man. Tagsa nga madumduman kong ginhimo sa akon sang tawo nga ato. Kalain gid, ah. Nagasulab gid ang akon nga sulok-sulok. Pero nakalambot siya yaman. Kilala bala niyang akon, boss? Sorry ha. Kung ayawan ka sang paghulat sa akon, may ginhimo na ako sa sulod, ah. Wala sang kaso, ah. Mabalik na ako kung mag-abot si arkitek. Isa pa do, hindi mayong pamatyag mo, eh. Mag-inom ka na isang bulong, ha? Kang magpuhuay ka na, eh. Sige. Malakat na ako. Ato na siya. Ay, ano natabo sa akon man? Buisit. Buisit kinang tao nga to, huo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gig nga salamat. Basta Radio Bumbum.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man Viente då.
Sa ato sa nga Christmas countdown, 24 dias lang ang nabilin na Pasko na. Kakaroon dito na kita sa ato sa nga mga headlines. Isa sa duwa ka miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro sa syudad sa Kabankalan kahapon. Konfirmado nga consultant sa National Democratic Front sunod sa Philippine Army. 3 patay, siyang pilason sa 3 kasiparadong aksidente sa dalan nga nagluntad sa syudad Sambago kagabi. Auto nga nagbaliskad gid matapos makabunggo sa barrier sa dalan sa katatlong aksidente sa syudad sang Bago kagabi. Local Market Committee sa syudad sa Bacolod magaistorya pa kung ipasirado na ang mga stall sa Manukan Country nga gina-occupy sa mga tenants nga wala nagabayad sang arrears. Kaso sang kolera sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental nagsaka na sa 62. Mga kabombol, ito na kita sa madetalye kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagako naman si Bombo Pon si Espino ginkonfirmar sang pinuno sa 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army consultant sang National Democratic Front nga si Erickson Acosta, isa sa duha ka maginalgar nga miyembro sa New People's Army nga napatay sa nagluntad nga enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag 47th IB sa Philippine Army kag Marbelde sa sitio Makilo sa Barangay Kamansi, Kabankalan City, Negros Occidental sa Martes. Antes ni una na nga nagpagawas ang statement ang National Democratic Front Negros nga si Acosta, isa sa mga miyembro sa ilang grupo ang napatay sa enkwentro. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang duha ka mga nagkaramatay mo sa Erickson Acosta alias Rafi alias Fredo 50 anyos kag Joseph Jimenez alias Tantan. Suno kay Pasaporte ang asawa ni Acosta amo si Kirama Tariman nga napatay man sa talikdan nga tuig sa enkwentro batok sa militar sa Sly City. Sunod nila pisar nga si Acosta ang kilala bilang isa ka point na writer kag peasant organizer kag consultant sang NDF. Ang matuntun sa nga trabaho amo ang top leader sang NPA sa Negros. Siya ang first deputy secretary sang Committing Region Negros sa Cebu, Bohol, kag Sikihor, kag pinuno man sa Political Unified Committee, kag miyembro sang pambansang kalihiman sa edukasyon. Suno sa iya si Acosta kag Tariman ang gipadala sa National Urban agud nga mag-supervise sa pagsabat sa problema sa financial sang New People's Army sa Negros Island. Samtang suno kay Pasaporte si Minis naman amo ang nagapamuno sa extortion activities sa syudad sang Kabankalan. Nagapanawagan ini sa may makilala nga sa grupo sang hublag nga inganyihon nga magbalik sa sabak sa gobyerno kag mag-avail sa enhanced comprehensive local integration program o kon ICLIP agod nga makaumpisa sa maayo kag malinong nga pagpangabuhi kag makaupod ang pamilya Elebina nga nagalapit na ang adlaw sang Pasko. Si Acosta, kung tanaw nato, based sa statement, press release, NDF, gusto din na i-project nga daw inosente, no? Isa ka poet, isa ka writer, isa ka peasant organizer, and accordingly, member ka NDF consultant. But otherwise, contrary, ang pinakatuod niya nga trabaho dire, gusto nila itago, gusto nila pangunahan, amo ni siya ang head, rino siya ang nagakumpa ang activities sa program sa NPA Negros Island-wide. Ang kabayan sa pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang Commander sa 3rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Samtang 3 ang patay, kag siyam ang pilason sa 3 man kaseparadong aksidente sa dalan nga nagluntad sa syudad Sambago kagabi. Alas 6:20 kagabi nagluntad ang unang aksidente sa National Highway sa Purok Rosas, Barangay Kalumangan, Bago City. Suno kay Police Staff Sergeant Ronald Javier, Traffic Investigator sa Bago City Police Station, nagamaneho sa motorsiklo si Philmark Francisco, 39 anyos, kasado kag residente sang Purok Mainuswagon, Barangay Sagwa, Banwa sang Valladolid, Negros Occidental. Halin si Francisco sa sur nga direksyon kag padulong sa norte, sang nakabunggo sa Mitsubishi Strada nga nagikan sa norte nga direksyon padulong sa sur, kag ginamaneho ni Carji Saliba, 35 anyos, residente sa Purok Masinulundon, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Matapos ang pagbunggoan ay nagdiretso sa piyak nga lane sang dalan si Francisco kag nagbunggo pagid sa isa ka motorsiklo nga ginamaneho ni Charlie Estampa kag nagabiyahe nagikan sa norte padulong sa sur nga direksyon. Bangod sa impact napatay si Francisco, samtang pilaso naman
si Estampa nga residente sang Purok Mainuswagon, Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, Negros Occidental, kag ang backrider sini nga si Raxel Bergante, 39 anyos, kag residente sang Barangay Ilang-Ilang, Bacolod City. Napilasan man ang sakay sa Estrada kasanday Precious Grace Saliba, 33 anyos, John May Malana, 24 anyos, kag duha ka mga bata ni Saliba nga lunsay pa minor de edad, nga lunsay mga residente sang Purok Masinulundon, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Alas 20 isang kagabi, naglantad sa aksidente sa Purok Rosas, Barangay Kalumangan, Bago City, Negros Occidental. Ang involved is Suzuki Raider 150, Kawasaki Badja 125, kag saka Mitsubishi Strada pickup. Nabatian si Police Staff Sergeant Ronald Javier, ang traffic investigator sa Bago City Police Station. Alas 6:40 kagabi sa pagid ka aksidente ang nagluntad sa National Highway sa Purok Rosas, Barangay Kalumangan, Bago City, kung sa din imbolbado ang isa ka ambulansya nga magaresponde kung tani sa naunang aksidente. Suno kay Police Staff Sergeant Ronald Javier, nagpundo ang Zuzu truck nga ginamaneho ni Rolly Luang kag nagakarga sang tubo bangod sa naunang aksidente. Nagbunggo sa likod sining ambulansya sang syudad nga ginamaneho ni Ranel Dumara bangod na dulaan ini sang kontrol sa salakyan. Bangusin ni nag-agom sang injury sa Rolly Luang, 47 anyos, residente sang Purok Lokdo, Barangay 1A Manapla, kag ang mga emergency responders nga sanday Mariam Tidings Dormido, 34 anyos, residente sang Purok Palayan, Barangay Sampinit, Bago City, Carl Jorani Lirazan, 32 anyos, residente sang Purok Greenshield, Barangay Canmoros, Binalbaga, Negros Occidental, kag Remar Hamyas, 29 anyos, kag residente sang Purok Pili, Barangay Mailom, Bago City. Ang mga pilason ang gindala sa Bago City Hospital para sa medical treatment, samtang naguba naman ang ambulansya ang ginamaneho ni Ranel Dumaraog, 55 anyos, kag residente sa Purok Mainuswagon 2, Barangay Lagasan, Bago City. Dali ka moving ang take trap, galing si Panguta may saundan, may aksidente. So bali, nag-slow down sila, nag-temporary stop. Ay ang sakyak lang alin ang nagago, sila ginpa-stop ang diriyan ay nga linyada nga go, sila kabakulod. Nabatian liwat si Police Staff Sergeant Ronald Javier. Alas 10:40 kagabi may na aksidente pagid sa National Highway sa Purok Proper South, Barangay Talok, Bago City. Suno kay Police Staff Sergeant Ronald Javier, ang Honda City nga ginamaneho ni Jesse Delgado Jr., residente sang Sitio Biante, Recreo, Pontevedra. Ang sidana nagikan sa sur padulong sa norte nga direksyon sang ini ang naglapaw sa kurbadahon nga dalan kag nagbunggo sa concrete barrier sa tabok sang dalan. Nagdiretso pagid ang auto sa semento nga kanal antes nagbaliskad. Bangod sang kabaskugon sang impact, ginbawian sang kabuhi ang driver nga si Jesse Delgado kag ang iya kaupod nga si Jason Pangkaliwagan nga residente sang Kumintang, Ilaya, Batangas. Pilaso naman si Geraldine Gamos, residente sang Barangay Bayanan, San Pascual, Batangas. Pag-approaching sang ating sa ito sa incident, ang driving vehicle nila mang nag-swerve ni sa pa-opposite lane. Tapos nagbunggo niya sa ating na concrete barrier. Tapos na continue pa ni dalagan, nadagdag niya sa ating sa cemented canal pa. Nabatian si Police Staff Sergeant Ronald Javier. Mag-istora pa ang Local Market Committee sa siyudad sa Bacolod kung ipasarado na ang mastol sa Morocan Country nga gina-occupy sa batanan sa wala nagbayad sang arrears kag bulanan nga renta sa City Government. Suno kay City Councilor Sia Flor and Chairman o Concerned Person sa Committee on Markets sa sangko na panglungsod, hindi pa masiling nga maayo ang collection sang renta sa Morocan Country bangod madamong hindi makabayad sang kantidad nga ginatalana nga bayaran. Suno kay Flor, nagabayad ang batanan sa apang ibandary ang hindi makabayad sang full. Suno sa konsyal, 20,000 pesos ang dapat nga bayaran sa maintenance nga may mga arrears pagluwas ng sa updated na pagbayad. Nangin maayo naman ang pagbayad sa mga vendors sa tatlo ka merkado sa Central Market. Nagsaka sa 1.5 million pesos ang koleksyon, samtang nagsaka man ang koleksyon sa Libertad Public Market kag Burgos Public Market. Suro sa konsehal nga nagahawat-hawat man ang City Government officials bagod mahimo nga saraduhan ang maining. Buwas nga daw bagasapol ang Local Market Committee ago desisyonan kung ano himuon sa mawala na kabayad. Bagod sa nagahinyo si Flor sa maintenance nga tubanaw ng ilang obligasyon sa City Government nga amo ang pagbayad. Kung ang tawon ang compromise agreement naghinyo ang maintenance nga magbabayad tubtob sa bulan sa Disyembre apang sobra pa diri ang ginhatag sa ilang plazo. Suno kay Flor, 20,000 pesos ang dapat nga bayaran sang tenants nga may arrears kada bulan kag ang regular nga arkila sa
stall. Tido gahawat-hawat man sila, hawat-hawat man kita. Ako mismo gahawat-hawat kay basi manira kita. Hindi na nga naibuas, kaya meeting pa kami sa Friday sang local market committee, kag dira naton desisyonan. Pero ti amo na sa subong nagahingyo nako sa aton nga mga stall owners sang aton nga mga dira sa Manukan nga please lang gid. Kung gusto naton nga hindi kita masirhan, bayad. Si City Councilor Celia Flor ang chairperson sa Committee on Markets sa Slaughterhouse sa sangguniang panlungsod. Nagsaka na sa 62 ang numero sang kaso sang kolera sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental kag duha diri ang napatay. Santo sa datos sang ipagwa sang Provincial Health Office, ang 62 ka mga kaso ang na-record sa Talisay City, Silay City, Ibi Magalona, Victoria City, Manapla kag Cadiz City. Nagapanguna ang Talisay sa may pinakamadamo nga kaso nga nagadangat sa 22, Silay nga may 21 kag isa ka fatality, Ibi Magalona nga may 12 kag isa ang napatay, Victoria kag Cadiz nga may tag-3 ka kaso kag Banua sang Manapla nga may isa ka kaso sang kolera. Umalin sa naka-record sang kaso sang kolera sa probinsya, isa lang ka kaso sa Ibi Magalona ang nakumpirmar paagi sa laboratory test nga nakuha ang bakterya sa tubig nga iya gininom gani mahimo nga nakuha nila ini sa pagkaon. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumibang, dapat ma-regulate sang maayo ang mga water refilling stations nga nagasupply sang tubig sa mga pumuluyo kag dapat i-inspect man ang mga bubon nga ginakuhaan sang tawo sang tubig. With regard sa mga deep well kag mga poso, definitely ang aton SIO sanitary inspector, ang aton health should double time sa ilang effort, more especially during this time sa mga barangay nga kasakang cases sa kolera. Amo na siya, I think, but again, ginaduso na nga kinahanglan i-anugid ang monitoring and surveillance should be very, very strong para makita again kung nga ang sige-sige ang isa ka LGU pagsaka isang kolera. Nabatian si Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Aminado si former Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Japit Masculino nga kinahanglan nga isubsidize sa gobyerno ang presyo sa bugas sagod nga mangin 20 pesos na lang ang kada kilo sini. Kahapon ginpahayag ni President Bongbong Marcos nga wala inisang liwan nga regalo sa mga Pilipino subong nga Christmas season kundi handom nga mangin 20 pesos na lang kada kilo sang bugas. Sa interview sa Bombo Radio kay Masculino, suportado sini ang damgo ni Marcos nga mangin 20 pesos ang kilo sa bugas bagod luyag sang mga konsumidor. Ngayon ang barato. Suno kay Masculino, imposible nga mag 20 pesos ang kada kilo sa bugas sa subong nga sitwasyon bago 17 pesos ang pamakal sang humaya bago doble sang gate price ang market price ang bugas. Mahimo ini nga 34 pesos pasaka pagabot sa merkado tubto o kon 22 pesos tubto 24 pesos naman ang kilo sa imported nga dungangan sang taripa gani 30 pesos ang gasto sa imported nga bugas. Bangod may gusto o kon may gasto ang importer sa transport kag hauling nagalapaw sa 40 pesos ang presyo sa imported rice. Kung i-subsidize sa gobyernong bugas, kinahanglan nga mag-subsidize ini sang 15 pesos tubto 20 pesos kada kilo agud nga mangin 20 pesos na lang ang gastuhon sang konsumidor apang magakinahanglan naman ini sang dako nga pondo gikan sa kaban sang gobyerno. Sa karon 13 tubto 14 pesos ang production cost sa kada kilo sang humay gani tuman kagamay ang ginansya o kon halos wala gid sila sang ginansya. Suno kay Masculino, mas maayo pagid kung i-subsidize ang gobyerno ang farm inputs bagod tuman ini kamahal kaangay sa abono, pestisidyo kag binhi. Mas makabulig man kung dako ng pondo sang National Food Authority agud makabakal ini sang mas maramo nga humay sa presyo nga 18 pesos kada kilo. Kung ibaligya naton sa 20 pesos per kilo ang bugas, it would be highly subsidized. But silingon, siguro ang isubsidize sa gobyerno sa kada kilo, madalagan siya mga 20, mga 10 to 15 pesos. Per kilo ang subsidy. Ang kabayan sa pagpahag ni former Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Japit Masculino. Nagapati si former Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Japit Masculino nga bintaha gid kung may kaugalingon nga tiglikom ang Department of Agriculture sang sauyatan ini sang presidente. Kahapon ginpahayag ni President Bongbong Marcos nga amo man ang nagapungko bilang concurrent secretary sang DA nga hindi pa ini makabutang sang bag-o nga secretary sang Agriculture Department bangod may mga butang pa ini nga himuon kag nagakambyo-kambyo pa ang yara sa listahan. Sa interview sa Bombo Radio kay Masculino, may makahimo gilayon sang tikang angod
tungod sa problema sa ahensya. Aminado si Masculino nga okay man kon si Marcos ang DA Secretary, apang bangod tuman kadamo sa iyang trabaho, hindi niya mahapan ang mga responsibilidad sa ahensya bisan may point person ini, nga ginbutang bangod limitado man ang hulag sini kag nakahulat sang directive sang concurrent secretary. Suno sa former provincial agriculturist, ang 2023 budget ang pinakadako nga pondo sang DA, gani nagalaom ini nga matupa sa intended beneficiaries kag mas madasig ang implementasyon sa mga programa sang ahensya. Ang bintaha kung may ara gidya Agriculture Secretary Bubo Erlin, nga ti may ara gidya blasing may maka-action dayon sang problema sang agency. I think okay man no nga si President Bongbong ang nagasuon nga secretary, no. Pero galing sa kadako sang iyang responsibilidad bilang presidente pa. Hindi yan matatapan, hindi yan mahapan tanan, although nga siguro may point man da siya. Nabatian si former Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Japhet Masculino. Mayara na sang 4 ka person sa veteran sa makaprisan angot sa isa ka shooting incident nga nagluntad sa Prok Palopay, Barangay Magsaysay, Sudad sang Cadiz, kung sa riin wala na sang kabuy ang isa ka mangunguma sa gining nasapuan sa imay mata. Ang biktima gikilala kay Cornelio Solibio, 58 anyos, kag residente sa resabit nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Gina Fernandez, sa Deputy Chief sa Cadiz City Police Station, bata mismo sa biktima ang nakasapo kay Solibio. Ginantaw nga rason sa pagpatay kay Solibio amo ang personal nga kaakig ang isa sa mga person of interest sa biktima. Ginaligar nga gintiro ang biktima kung sa diin nag-aagom ini sang igo sa nawala nga bahin sang lawas. Sa karon under investigation ang 4 ka maginalgar nga isa diri ang nagtiro sa biktima. Ang iyang bata na discover nilang iyang father nga lifeless allegedly victim ng shooting incident. Actually, Ma'am, sa left side of his back, possible ni may mga personal ni sila nga away sa aton mga persons of interest. So, may kita, Ma'am, 4 ka persons of interest nga under investigation at this time. Si Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief sa Cadiz City Police Station. Kag sa katapusan nga balita sa atong news, isa ka estudyante ang maswerte nga nadaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM kagabi, gani tuman ang iya pasalamat bangod may gamito na ini sa eskwelahan. Ang daily winner amo si Russell Pacto, 19 anyos, kag residente sang Barangay Talok, Syudad Sambago. Ginpauli ni Pacto ang premyo sini nga 500 pesos cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Ginpasalamatan ni Pacto ang Bombo Radio Bacolod, ang Star FM ka mga sponsors ng promo. Nagpadulong ini sa estasyon, apisar nga suno sa iya, mayara ini sa exam subong nga hapon. Sa BMA, subong may klase wala? May ara po, exam. Una nga hatag! 100 pesos. Ikaduha nga hatag. 200 pesos. Ikatatlo. Ika-4. Kaglas na lang. 500 pesos. Nabatian si Russell Pacto ang daily draw winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Tuman man ang kalipay ni Bernadette Hiponia sang Alunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City, matapos nagdaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Si Hiponia ang naggamit sang Ladies Choice Mayonnaise bilang proof of purchase. Sunod diri ginagamit nila ang Ladies Choice Mayonnaise sa paghimo sang salad nga ginabaligya sang iya bata agud nga maka-income. Suno kay Hiponia ang 500 pesos cash nga iya nabaton ang dako nga grasya sa entrada mismo sang bulan sang Disyembre. Sunod diri ginabantayan giniya ang mga promo sang Bombo Radio kag Star FM bangod dako ang bulig sini sa ilang kinahanglanon sa sulod sang balay. Una hatag! 100! Ikaduha! 200! Ikatatlo! 300! Ika-4! 400! Na ikalima! 500 naman. Ari! Ay kanom, ang balde sang orokan. Kaya pasalamat din kami sa mga promo kay damo din sila may mabuligan na pareho sako na permi nagabang sang ila promo. Si Bernadette Hiponia ang daily draw winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, mga kabombo, inyo nabatian. Ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Webes, entrada nga daw sa bulan sang Disyembre tuig 2022.
Kag sa to sa ring nga Christmas countdown may nabilin 24 dias lang Pasko na. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa pagpupunta pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa ring nga Bombo News Analysis. Agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, tagalumapaw ang presyo. Aha. Ano ang natabo? Mga nanay karon kung magluto nagapisngo. Ang iban luha nagatulo, dala palalambiton, abi mo nabigo. Halin sa tiyenda, diretso sa kusina. Halos di na madrawing ang guya. Bilog nga adlaw, nagapasingit na. Jutay tingki, ikaw, masangtan pa. Asus, sibuyas Bombay gali ang dahilan. 400 pesos sa tag sa kakilo nga presyo, ginakabalakan. Kumo diri kumo dito, sarang babatian. Sweldo ni tatay, kulang na kulang. Signs of times na bala ang nagakatabo. Presyo sang lamas, ikaw matumbo. Economic inflation, ginatudlo, kabangdanan sang tanan, gani masubo. Presidente Bongbong, wala may mahimo. Agriculture Secretary pa naman, pero anhon mo. Umisa nga aahon tayo, daw pakulo. Ang ending, tanan, super bakho. May bukas pa kaya, waiting sa isa-isa. Kung presyo sa tanan, wala untat ang saka. Bugas, karne, manok, utan, isda, daw kita ginatorture, kahalimbawa. Everyday na lang pangamuyo. Hard knock sa buhay may ending na po. Bangod kon hindi. Mental stress gid, matabo. Kibot ka lang, nagasipa lata si Tuto. Ang ini nga panguna-una nga pananaawa naging padala ni Erwin Ambo Dililan sang syudad sang Bacolod. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
mo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko